share sa aton iya nga YouTube account, no? Para anytime maka-monitor ka mo sa aton driya sa Bombo Radyo. Do damo ng mga kauturan tao nagapariser aga pa. Hindi ko man tanan ka mo maisa-isa pero salamat gid ha. No, salamat gid kay kabalo ko gusto nyo lang gid no mangin updated sa mga balita naman naton just like today no Luidlaw kita sa Bacolod no kundi nang imong hometown niya normal gid na ya ara gid nang imong heart bla lain gid nang imo sa nga nabatsyag no nga basta yang maski ato ka na sa layo ka na, sa luwasang pungsod ka na, o wala ka na nag-stay sa imo sa nga lugar, des Bacolod, sa Negros, kina gusto mo gid na iya balikan. No? That's a very, very normal nga aton iya nga mabatsyagan. Anyway, parang hindi ka mo gid hidlawon. Kamusta ang aton nga paribot? Medyo maulano na yung tiyempo naton subong. Baw ka Desyembre na gid, no? Pag mata mo, tapos nablang ga ulan-ulan, nagapulo pa nili, tapos katugnaw, susdo ka na, may lang gid balik barikutot, di ba? Sa mga kauturan naton dira sa bungho, do nagapangapi, no? Nagadigamo aga pa, pero tiyanon ta kay kinanglan ta magmata aga pa, di ba? Temprano pa. Karon hibaloon ta man ang pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing nga lakat sa panahon. Anyway, kamusta subong ato nga palibot sa siyudad sa Bacolod sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May, Defensor. Bombo Carla, good morning. Good morning nga Bomboan no. Sa ari kita diri subong sa Dalan Lacson na Bomboan kaga sa subong maka-eksperyensya kita sa nga pag-ulan-ulan sa subong nga kaagahon do wala giniuntat nga ulan na Duga Bomboan. binabayi no? Yes, binabayi nga ulan no ti do hindi gid maka ano nga mag untat subong ang ulan Bomboan ti halin pa ini kagabi nga amo ini ang pag-ulan-ulan binabayi Bomboan magsin binabayi dito kay posible gid nga mag hulaw Bomboan no mahulaw man gid pero pagkadugay-dugay ano naman madama bubo naman ang ulan na Bomboan ti sa aton sini nga mga kauturan ti amo gini ang nagapasugod trangkaso bala Bomboan so mas maayo nga mag dala kita sa nga panaming sa aton sini nga lawas sa Bomboan di imagine gagmay lang pero madugayan ka nga gatindog sa gwa mabasa kagid iniya sa Masupot. nga pag yes Bomboan na pag ulan-ulan sa subong nga aga Bomboan. Kagamuning delikado gani Bombo Carla makatrangkaso gid nga mo ning isang pag-ulan. Yes, amo gid Bomboan no amo gid nituod ang rason kung maka gumikaw sa sipon o kun hilanat o kun iubo o Bomboan no subong pala nga daan daw medyo matugnaw sa subong mga tinion Bomboan ti amo gid ang uyon sa trangkaso. So amo na lang gid naton sining himuon mag ano lang kita magdala kita sa panaming sa aton sining lawas sa Bomboan kay sa aton man mga kauturan nga mga drivers Bomboan ti dapat maghinay-hinay ini sila ti imagine diri sa may Dalan Lacson makita naton nga madanlog gid ang dalanon so dapat hinay-hinay lang gid sa pagpadalagan sang ila sini nga mga salakyan motorsiklo kun na tricycle Bomboan no kadanlog daan sang dalanon so dapat maghinay-hinay lang gid sa pagpadalagan Bomboan. Gid amo gid Bombo Carla no kay ti basta amo ni gani ang panyempo subong no. Ano ni gani pagtawag man ano gid danlog ang aton dalanon kag Yes. ano ni siya ang kabudlay gid no. Ang balko na Yes. gani kung matalitihan kani sa ammonia kung hina-hina lang ti trangkasong gwa. Sakto gid Bomboan ako mahina ka lang at ti trangkaso gid ang imo sini nga gwa ti hindi lang man isa kadlaw imo sini nga trangkaso ti kung mas weak ka pa gid ya ti maglabot gid sang ligid lang isa ka semana Bomboan ti subong nga daan na do ma-enjoy gini nga ton sini nga mga kauturan bangon nga malapit na ang Pasko Bomboan. So ang iban diri alantaw gid no sa mga lights on Bomboan ti kagabi nag-lights on sa area sang Silay City basta ulan-ulan Bomboan basta maka alantaw man sang matahuman nga design no Bomboan sang nagkalinlain pa gid nga mga suga o mga Christmas lights Bomboan.
Amo gani. Mandamo na lights on ceremony ha sa Yes. Capitulagun sa kanaglain-lain nga mga banwa kag syudad riya sa aton sa probinsya. Yes, Bongbong, madamo na sa nagkalain-lain nga mga lights on Bongbong, no? Ti ang una gini nag-lights on amo ang NGC Bongbong. So amo to no, madamo gid sa mga kauturan nato nang nagpadulong didto kagang mga kabataan naga-enjoy gid ang mga kabataan pero galing bilang isa ka iloyo kon amay parents Bongbong. So dapat mangin aware gid kita nga kung dalo nato nang aton sini nga mga kabataan sa kadamuan Bongbong, dapat ipa-observe tagid sila sa nga minimum health protocol Bongbong. Kiti ara sa gihapon si COVID-19 naga-wave sa gihapon Bongbong. Amo na lang ginahaton sa namin mo mag-observe gid sa minimum health protocol kay mas maayo pa gid ya nga pabakuna Bongbong. Amo gani man. Oo. So subong bawti nagakuan gid no. Ano ni siya Bombo Carla as in nagapulo panalithi no kita ta kahawan gid sa aton nga dalanon subong. Yes, Bongbong, na madamol nga pag panalithi ang aton sining gaka-experiensyahan subong nga kagahon mo consider na napan as ulan na gid sa Bongbong, no? Ti amo na aton sini nga mga kauturan nga mga drivers diri subong sa mga PUJ at ginhawa man nga pagdagdag sang ila sini nga mga trapal para at least nga hindi man mabasa ang ila sini nga mga pasahero Bongbong. So sa subong sa diri sa dalan na Lacson Bongbong na medyo laka pang aton sini nga makita nga mga PUJ at ibangod man siguro sa pag-ulan-ulan kag di syempre nga aton sini nga mga kauturan mabudlayan gid basta kung nagaulan mabudlay gid magiho Bongbong. Amo gani man. Subong apisar sa aton niya nga sitwasyon ti syempre lights on duga amat as in ma-feel na nato no kita naton maintindihan tagid mga kauturan ta Bombo Carla inablang sa mag lights on ceremony so sa pagkadamo sang tawo although ti ginapahanumdom kita kay alert level 2 kita abot ang balon ti dapat naga social distancing nagaamo sina no nagahaptungman kita sa protocol pero ang excitement bisang tawo no Bombo Carla bao hindi mo gid mapunggan kay nahidlaw gid mo kay last Christmas do ay kita naka-enjoy. Sakto gid na Bongbong, no? Ti last year wala kita naka-enjoy. Gusto lang kita magalantaw sa mga videos Bongbong. May mga nagligad tuig meron kita nga gid share sa aton sini nga mga kabombo nga mga videos Bongbong regarding sa mga lights on sa nagkalain-lain nga mga city kag municipality diri sa Negros Occidental Bongbong. Ti subong kay tungod nga alert level 2 pwede na makagwa Bongbong. Ting ining iba na enjoy gid nila ang pag-open kag sila gid mismo ang nakakita sa nga lights on Bongbong. So diri ta subong Bongbong no sa may area sang public plaza diri Bongbong do mayara diri sang do may Christmas lights man diri Bongbong no ti chikaron din naton kung wala pa Bongbong naka lights on diri sa may area sa plaza Bongbong no. So amo na diri subong ang sitwasyon ti ari man diri sa gihapon ang mga nagapamaligya ngaton nga mga kauturan ti diri kada adlaw ti amo man ang baligya diri ti dagsa diri ang tawo ang San Sebastian Cathedral man Bongbong ti naga lights on naman ini sila ya may-ari man ini sila ya suga man sa ila sini nga atubang sa nga simbahan Bongbong. Ti speaking of Paskwa Bongbong ti nakabaton niya sa pamaskwa ag 300 ka mga pumuluyo dala na dira ang mga kabataan sa area sang Barangay Tabo sityo balik-balik Bongbong. Ti amo ini sila ya ang okon amo ni nga area ang naluntaran sang encounter nagdilikad lang bulan Bongbong kung sa diin mayara sa mga fatality nga mga NPA Bongbong. Ti ini may mga kabataan diri tinakabati gid ini sila ya sang pagnilupok Bongbong no ti kaga ang area da medyo nabukid na nga bahin sa nga area sa nga ilog Bongbong. Ti amo ni no muning ginhimo sa mga kapulisan ambag-ambag ini sila kung nag-amot-amot ini sila bangod kay mayara man ini sila ya sang agrasya man nga nabaton Bongbong. Ti amo na no ginsira nila ang ila sini nga mga
kauturan man sa area sa nga Barangay Tabo, Sitio Balik-Balik, Bombo, at nalipay gid ang mga kabataan kagang ila sini nga mga ginikanan tungod nga abaton ini sila sa nga grasya, Bombo, at nalipay man ang katapos sa nga 6th Special Action Battalion, Bombo, ang kiti sila gid ni ang nagpasimuno sa paghatag no sa nga mga isang grasya sa pumuluyo sa nga Sitio Balik-Balik, Bomboan kag may araman ini sila mga stakeholders man nga sponsor, Bomboan. So Bomboan na iupod ko na lang gid ni Danay no ang area sa nga public plaza. So mayari diri sa makitaan man nga mga tahom nga mga suga diri, Bomboan, o kon Christmas lights. So Bomboan, but before that, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo. Yung nagtulong-tulong po no yung ating mga kapulisan na nag-contribute ng kaunting blessings po namin dahil nagkaroon po naman kami ng bonus. Na-contribute po natin yun. Tapos may mga stakeholders naman po na aware doon sa ating pong ginagawa at nung inas natin sa kanila o in-inform natin sila, they volunteered to contribute also. Yun po no, nagbunga po na nakapag-produce tayo ng iba't ibang klaseng goods po at yun po yung ating pinamahagi doon sa mga residente ng Sitio Balik-Balik, Barangay Tabo. Yung doon, mga households na mga 300 yung nabigyan po natin. But ibang ori ng benefits kasi iba rin po yung sa pambata, parang 120 plus yon. Yung sa kanilang hygiene kit, 100 plus din yon. Tapos yung gift nila, all in all, mga 300 plus. Actually, very emotional sila, no? Kasi hudyat na rin kasi yun ng pagdahan-daman namin yung pag-alis doon sa sitio kasi siyempre mag-observe na rin kami ng aming mga Christmas duties namin. So, tinanggal na rin po natin yung temporarily yung ating deployment doon. Nakita po natin yung despite na nagbigay tayo ng mga iba-ibang goods, nagramdam po namin yung kanilang lungkot dahil doon sa pag-alis po ng ating mga tropa ng kapulisan. Sa mga tumulong po na stakeholders po, maraming salamat po sa inyo at dahil sa mga tulong niyo, nakapaghatid tayo ng ngiti at saya doon sa mga bata, especially mga bata at matanda po ng Sitio Balik-Balik. At sa inyo pong naging tulong ay naramdaman po nila may nagmamahal po sa kanila at naramdaman po nila ang totoong diwa ng Pasko. Bombo Carla. So Bomboan mo to no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo regarding sa paghahatag nila pamasko no, sa pumuluyo sang Barangay Tabo, Sitio Balik-Balik, Bomboan, sa Ilog, Bomboan. Subong ang public plaza ti officially wala pa ka lights on pero ginabantayan na dira ang tunnel of lights no at least do ma-feel gid yang at least amo na mga kauturan naton ma-feel naton la ang spirit sang Christmas nga ginatawag. Kita mo subong gani Bombo Carla do kalabanan sa mga panimalaya sino yung mga Christmas lights amo na mga Christmas trees. Although last Christmas, amo ning ginambal naton nga daw wala gid kita syado naka-enjoy kay syempre last Christmas Bombo Carla sang 2020 yaga himugasa ang kaso mo sang COVID-19. Amo kita Bombo ti ang ila sini nga magipanggamit last 2019 nga mga Christmas decorations sa Bomboan, tigin decorate iniliwat Bomboan sa ila sini nga mga panimalay Bomboan no ti stod naka-celebrate man kita sa nga Christmas last year Bomboan pero kumbaga may mahambal gini do kakulang pero at least Bomboan na enjoy no ang Christmas kag nakasaulog man sa nga bagong tuig Bomboan galing kiti ang bagong tuig ati ang area sang norte sang Negros Occidental Bomboan ti do amo gito ang daw masubo ang ila sini nga pagsaulog sa bagong tuig bangod nga nagbagyo Bomboan no baha sa north nga bahin sa Negros Occidental pero sige lang life must go on sa gihapon Bomboan ti sadya sa gihapon ang ila sini nga pag saulog o kung pag enter 2021 Bomboan. Gani man no. So importante subo nga makabangon-bangon kita sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo kita mo gani maski pa paano no maski ano ka
pigado abi because ang pandemic, no? Pero ginatinguan may mga bonuses sa gihapon, no? Bombo Carla, kita mo sa mga mall subong as in okay sama do ikaw na lang gid ya makahangawa kay nga balik na mga kauturan ta. Ano ni gani mga kauturan naton ano ni siya gani pagtawag Bombo Carla? Nagapamalaklo na maski Yes. mga kabataan nagabalik na sa malls. Kita mo hambal ko na gani earlier kundi intong may mga lights on ceremony sus dira man yang maski kabataan bit-biton mo. Amogin sakto ginaabang mo ti sa mga areas sang kung sa di nagapatigayon sang lights on ti ang mga bata aragid no makita gid naton ang pagdala sa mga kabataan kag makita ba naton bomboan nga nalipay gid ang mga kabataan bomboan kag sa mga malls pagid bomboan ti mansig pudyot man ang mga kabataan bomboan no ti imagine nga isa ka tuig nga wala ini sila katapak sa mall bomboan ti miyara to iban pero dapat kinahanglan gid nga mag-coordinate ka sa mall para makasulod ang imo sini nga bata no if in case nga mayara ikaw kinahanglan kung ano man gid ang kalutuon sa sulod sa nga mall bomboan ti nalipay gid ang mga kabataan nga nag open na ang mall para sa ila bomboan. Okay, sige. Anyway, sige pa ulan Bombo Carla. Yes, sa bomboan, sige sa gihapon ang pag-ulan diri no sa syudad sang Bacolod, bomboan. So, advice na sa mga kauturan ta, no? Pagwa ni mamayong gid. Yes, sakto gina bomboan no kung magwa sa panimalay, pamayong gid o kung magsuksok gid sang jacket bomboan kito medyo makabatsyagi kita sang matugnaw nga panyempo subong bomboan. Oo, so hindi kita magsulay ha, basta amo ning tiyempo nga daan kita subong tanan nagahalong kay di ta gusto ya magtrangkaso mo, no? That's why nga kung ba-notice naton mga kauturan naton do laka lang gid nagatrangkaso kay grabe kita ka conscious na sa aton nga ikayong lawas. Amo gid bomboan no, grabe kita tuod maka subong sa aton sini nga ako galingon na bomboan ti ang trangkaso nga daan ti isa na sa sintomas sa nga COVID-19 bomboan. Anyway, sige Bombo Carla, salamat gid. Yes, bomboan na may nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May, defensor sa unang hugnat sa balita gidaron sa aton subong yang aga. Diri sa aton iyang aparatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Anyway, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton iyang pagpangalagad, mangin kaupod na naton mga kabinan ang aton iyang Bombo correspondent direkta sa Israel kay ma-update kita sa Miss Universe 2021, no? Sa Miss Universe 2021 sa aton iyang mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo pati gayunon sa masunod na nga semana, no? Date sa Monday, December 13, 2021 sa Eilat, Israel, no? So, si Andrea Mesa sa Mexico, mamuni mo magakorona sinong isa iyang successor. So, ang kandidata tayan sa Pilipinas, no? Anong mga protocol? Kamusta dito subong? Anong sitwasyon? Sikero naton ha, sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil ang gida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! One, two, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Rosalinda Pritos, taga Barangay 16 Purok Boulevard. Nagdaog sa 500 pesos, kag 650 pesos worth of groceries. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio. Kaya bisan sini nga kapigadohon nakadaog ako. Pagagamiton ko sa sulod balay kag ibakal ko pang sudan. 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes.
Ako si Rosalinda Pritos, taga Barangay 16 Purok Boulevard. Nagdaog sa 500 pesos. Kag 650 pesos worth of groceries. Nagapasalamat ako sa Bombo Radyo. Kaya bisan sini nga kapigadohon nakadaog ako. Pagagamiton ko sa sulod balay kag ibakal ko pang sudan. Kag nagapasalamat ako sa mga staff sa Bombo Radyo. Kag bisan sa pandemya, ginapasalamatan ko ang Bombo Radyo kay ini makabuligid sa panimalay ko. Kag nagapangabda ako sa wala pa naga-intra na kamo. Nagapanilhig ako sa downtown, DPS, street cleaners, gabihan. Gapasalamat ako sa Bombo Radyo kag sa mga staff. Kag pangagdagid ako sa mga kaupdanan ko nga maga-intra na kamo kay bisan sa ini nga gamay lang nga makabuligid sa aton. Basta Radyo Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colony. Balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition Bombolito. Mangin kaupod naton no sa ato niya nga pagpangaragad sa subong iya nga aga. Ang aton man nga Bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa Israel si Ma'am Tonet Malaay Thomas no. Sa subong iya nga aga hibaloon naton. Kamusta ang Israel subong? Although di bala may era dito sang kaso sang Omicron variant. Ano ang dugang preparasyon no sang ila sining gobyerno, especially man no pagapatigayunon ang 70th Miss Universe competition na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no. So okay na kita bombo dito. Sa aton iya nga pagpangalagad sa subong iya nga aga no ining 70th nga Miss Universe competition ang aton nga kandidata diri sa Pilipinas si Beatrice Luigi Gomez. So do na front runners gid siya no do ano ni gani pagtawag man do, early favorite siya subong ha. Pero kabay pa nga ma-maintain na siya syempre magambalta kandidata sa Pilipinas ya pag Miss Universe hindi na imposible sa aton. Pila na ka mga Miss Universe, pila na ka mga corona ang naangkon sa Pilipinas sa Miss Universe, and pila na ka mga runner-ups, hindi na maisip. Umbaga sa aton, basta Miss Universe, wala kita kahulog sa top 5, top 10, no? Corona, gid gani ang nakuha, no? So, bantayan naton ini, no? Come Monday sa mga kabombo naton, kay ang ini nga competition sa aton iya nga mga kauturan ng Miss Universe competition 880 ni ka mga matahom nga mga kababainhan sa bugos nga universe na sa bugos nga universe
bugos iya mga kabinan nga kalibutan, no? Sa aton nga mga kabombo sa Eilat, Israel. Okay? So, si Steve Harvey gyapon ang presenter ha. Si Steve Harvey sa gihapon ning controversial nga si Steve Harvey, no? So, kahapon sa balita man, no? Sa ato niya nga monitor si isa sa mga judges dere sa patigaynon nga 70th Miss Universe. Imagine si isa sa mga sikat man nga actress diya sa aton sa Pilipinas, si Marian Rivera. Ha? Upod niya to si Dingdong Dantes, nagabot na siya sa Israel. Perti man kagahod ang kuha nga judge kay Marian Rivera, no? Ti kabalo ka, miyara gid na iya nga mga subong ya bala. Matsyag dami mga tao, gid nga ka mga negative nga supposedly kita mga Filipinos mangin proud kita nga siya nang isa sa mga judges iti hamakon mo na pansit. Kumbaga bla na notice siya nga okay ginaknali siya mangin judge siya. So pero iba niya mayara gid siya nga do mabutong gid gyapon padalom, no? Maski filo mo man bala nga mga Filipinos nga dapat mangin proud ka, pero because man sang kagahod subong, no, nga si Marian Rivera isa sa mga judges ti napansin man siya kumbaga sa Tagalog pa, no, nga sino si Marian Rivera? So isa siya sa mga judges sa Miss Universe competition dito iya mga kabinan sa Israel, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So ano ang mangin protocol, ano ang sitwasyon dito subong, no? Sa aton nga mga kauturan ti kabay pa, no? Ang aton nga pambato sa Pilipinas si Beatrice Luigi Gomez. Anong panagtanaw nyo sa mga kabombo naton? Makuha naton ang corona naman this time sa sining Miss Universe competition, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Ano ni gani pagtawag, no? Ang aton iyang pila na ka corona ang nakuha naton iya sa Pilipinas, no? Ang pinaka-latest sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ang subong magambal kaya nga Miss Universe, we have Gloria Diaz, Margie Moran, no, debla, Pia Wurtzbach, Catriona Gray, debla, ang aton nga mga Miss Universe. And syempre, hambal ko na gani, hindi na madula ya ang mga runner-ups, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So, tanawon tani, no, kay madamo ni siya, syempre suportahan gid nato ng aton iyang pambato sa Pilipinas subong ang si Miss Universe Philippines, no, sa aton nga mga kabombo Beatrice Luigi Gomez. Controversial man ni siya gani, debla, na driya sa aton sa Pilipinas siyang pagdaog ya nangin controversial man ni siya because admittedly kag publicly nag-admit siya nga mayara siya last time, no, sang karelasyon ti nabilong sila abi sa LGBTQ, no, sa community, no. Recently man it was announced nga nag-break up na sila sang iyang girlfriend, imagine, no. So amo ini sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, amo ning pinaka-latest. So tanawon tani subong sa subong naman nga 70th Miss Universe if makuha sang Pilipinas, no, ang corona. Kita ya nga mga grabe kay abilidad sa mga ang Filipina ya beauty and brains gid na mo. That is why nga hindi kita ya maulihi sa iban mga kabiyanan nga mga kapungsuran kun pagwapa-gwapa kag paalam-alam lang, debla? Damo na diya produkto ang Pilipinas nga mga matahom. Sa iban gani iya nga mga kapungsuran, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa iban gani iya nga mga kapungsuran inablang mga Venezuela, mga musnaya, bata pa lang niya gina-train na iya nga mag Miss Universe siya. Amo na tikita gani diriya sa Pilipinas, di ba? Kis ang mga na-discover, ya ulihin naman ang ma-discover gani, pero grabe ang abilidad. Hindi man niya imposible sa aton nga makuha naton ang corona.
sa ila to yaya miyara gid niya sang ginatawag nga ginakwan gid nila ya gina baby pa lang ya para ka sa Miss Universe or pareho ba sa Japan, bata ka pa lang niya para ka na sa Olympics na may mga amon sina. Kita yan diri sa Pilipinas, kita mong mga istorya sa mga beauty queens ang iban, ti wala man na gani ya ulihin na na discover pero hindi imposible nga makuha mong corona. Amo nang abilidad sa mga Filipino. So we are glad sa subong iya nga aga, hambala naton, mangin kaupod naton. Ang aton nga bombo correspondent direkta sa Israel. Ma'am Tonet Malay Tomas, ma'am, maayong aga sa imo. Maayong gabi, no? Dira subong sa Israel. Upod mo si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Hi, Bubuan. At good morning sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Okay. Ma'am, exactly, mga ano oda oras subong 11 p.m. na? 11:05 p.m. Okay. 11:05 p.m. Anong date subong dira sa inyo, ma'am? December 9 man. December 8 pa lang. December 8. So meaning by December ang Miss Universe pati gayunon dira it's December 12. December 12. Yes, Sunday sa inyo. December Sira, ano na, mga December 13. Oo, sa amon December 13 na. Oo. Sa amon December 13, 7:30 AM. Sa inyo December 12, ano oras, ma'am? Mag 7:30 a.m. Ano na siya, ma'am? Midnight dito sa, Okay. Israel. Oh. Like, 2 o'clock in the morning. Okay, No, sorry. 1 o'clock. 1:30 in the morning. Okay. Sige. Ma'am, kamusta? Like, di bala subong recently, may ara kamusang kaso sang Omicron variant dira sa Israel. Oo, may ara. Bali, may nakasulod na duha na infected from South Africa ng mga Israeli. And na-detect na nakasulod na sila sa Israel. So, ang ginhimo sang Israeli government, may ara sila very strict na quarantine measure para sa duwa nga nag-positive sa Omicron variant. Okay. Bali sa airport pa lang, ma'am, na-detect na ano na sila ya? Wala na sila nakagwa? Na-detect na. Okay. Oo, okay. Before ka magsulod sa sa airport, may ara na nga daan ang test, and after an hour magwa ang result kung either positive or negative ka. Okay. So, ma'am, kung ano ni gani pagtawag, so meaning wala na siya naglapta ining Omicron based sa contact tracing dira sa report dira sa inyo sa Israel? Wala, ma'am. Wala. Okay. So, may ara lang iban nga nakasulod man, mga Israeli na from Europe country, like sa France na nagbakasyon and going back diri sa sa Israel. Amo na iban nga na-infect man siya sa sa Omicron virus. Pero na siya subong, wali naka-quarantine, strictly quarantine measure sila, kaya siya, wala na gid ang pagkalat sang virus. okay. Pero ma'am, paano siya naapektuhan? I mean, dayon gid ang Miss Universe, no? Ano ang mangin sitwasyon base sa balita dira sa inyo? Anong mangin sitwasyon sa pagpatigayon sang 70 na ni nga Miss Universe or subong ang Miss Universe 2021 nga patigayon dira sa inyo sa Israel? May ara lang sila gihapon ni ginahimo, ma'am, based sa report diri sa sa Israel na sa venue gina-require gihapon ang green pass kinahanglan diri sa Israel, tanan nga mga
foreigner na like sa amon ng mga caregivers, kinahanglan gid siya vaccinated. Gina-required gid siya ipakita mo ang imong green pass before ka magsulod sa venue. Or sa ini nga sa bisan diin nga ano ma'am, bisan diin nga mga example sa mga mall o sa tanan nga mga closed nga area, kinahanglan gid ang ano, ipakita mo ang green pass nga ginatawag ara da nakabutang ang first, second, and third dose nga vaccine. Oo. So, So, na ang gina-allowed na nga pwede magsulod. meaning dapat naka-booster ka na. Oo. Anong gamit niyo dira nga vaccine, ma'am? Pfizer. Pfizer. Okay. So, ang mga pareho dira sa inyo, no? Kundi diriya sa aton sa Pilipinas, maghambal ka Miss Universe kung abi pati gayon no na diriya grabe na ya ka-excited ang mga tawo, amo na siya kagkita ya, di ba? Perte ang suporta naton sa aton nga mga kandidata. Ang mga Israeli, ma'am, amo man na siya. Ang gobyerno dira sa Same Israel. man, ma'am. Same. Oo, same. Pag very proud man ng mga Israeli diri kay diri agin ginhiwat ang Miss Universe sa bunga tuig. Ang innings Mula na ugaling kami nga mga caregivers ay may mga ano kami, may mga work kami sa TV na lang kami mag-ano. tanaw. We're not allowed to go out. Labi na mga tigulang ang among mga ginabantayan. Hindi kami pwedeng makagala. Pareho na subong ang imo nga trabaho kung ma'am caregiver ka, bali hindi ka makadali-dali gwa. Paano ka makagwa dira abi sa bala? Ano man stay in ka, ma'am? Oo, stay in. So hindi ka makadali-dali May gwa. example, hindi ma'am. Ang amon nga mga groceries ginapa-deliver lang, pero sa subong hindi gid man siya strict gid na ano na pwede ka man makagwa, pwede ka man makalakas sa gwa ang hindi mag-wear sang mask, pero basta kinahanglan lang gid siya mag-wear kami sang magsuksok sang mask kung ara kami sa madamo nga tawo, kag magsulod sa mga closed nga mga lugar, labi na sa mga restaurant, sa mga mall. Pero ginaano isang government nga kung pwede magstay lang ani sa balay para nga layo ang mahawaan. Malatnan. Gina-impose, ma'am, ang pagsuksok sang mask, gina-obligar gid ka mo nga suksokon yung inyo mask. Kung ara lang siya ma'am sa mga closed area like magsakay ka sa bus, magsulod ka sa mga mall, sa groceries, sa mga sa butika, basta sa mga closed nga mga lugar, ginaano gid siya nga mag-wear sa mask. Oo. Pero kung sa open area lang or sa gwa nga like nag-jogging or nagalakat ka lang sa gwa, hindi gid siya required nga isuksokon mo ang mask. Ang patigayunan subong sang Miss Universe 2021 sa may, ano ni mag-pronounce, ma'am, sa Eilat, Israel? Eilat, Israel. Sa Port of Eilat. Oo, Port of Eilat. Pwede mo mama describe sa amon kung ano ni siya ang Port of Eilat sa imo lang biya nga nakakadto ka na diri sa ini nga lugar. Wala pagid ko nakakadto sa ina nga lugar, pero based sa nakita ko diri sa sa TV gid siya kanami gid siya nga lugar kag kadamo gid sa mga kadamo sa mga tourist na nagakadto dito bisan mga Filipino nagakadto dito naga-overnight kadamo sang pwede mo like mga snorkeling, pati yung mga kayaking na iniara. Kanami gid na siya nga lugar dito kag on the way pakadto sa Eilat pwede ka sa canyon kaya nami gid siya nga lugar. Okay. Ano siya kalayo? Diin imo yang nga lugar sa Israel, ma'am? Ari ko subong ma'am sa Haifa, dali sa north part ng Israel. Halin diri sa Haifa pakadto sa Eilat 6 to 7 hours ang biyahe. Okay. Ang Haifa syudad na, ma'am?
Oo, Syudad. Ang Port of Ilatya. syudad siya. Syudad man. Okay. Oo. Oo. So, subong, based dira sa report sa inyo, bala sa local media nyo, dira sa TV, amo na sa radyo, paano ginapreparahan sang Port of Ilat ang Miss Universe? I mean, ginakontrol ang gwa sulod sang tawo, kung may mag-abot nga delegado, kahapon si Marian Rivera, nag-abot na dira sa Israel, ha? Para mag-judge, ma'am. Wala, ma'am, wala siyang ginakontrol ang pag-abot sa tao, wala. Bali, amo lang ang number one na ang vaccine certificate o diri sa Israel, pakita lang din ang green pass Oo. na certificate. Amo lang din na siya. Pero wala siya na kinahanglan control ang pag-abot sa tao o sa mga bisita, wala, ma'am. Oo. Bali, ang lang gid subong sang sa Israel, ma'am, na may ban lang ang mga arriving sang foreigners halin sa mga African countries and sa mga countryman nga madamo sang infected sang Omicron virus. Lang na siya ang may ban subong. Oo, hindi pwede. Do parewan blood risk sa previous kasi iban nga countries. Oo, kag bisan ang mga workers na diri nga daan sa Israel, like sa mga Filipino nga nagbakasyon, kay di ba nag-open na ang Pilipinas kag amo man diri sa nagligad nga mga semana, nagligad nga binulan. Bali na-postpone ang pagbalik kay tungod sang bag-o na variant. Bali hindi anay makasulod Amo man dira. na subong amo man na subong, ma'am, nga naapektuhan man ang madamo sa mga Pilipino nga gustong mabakasyon, bakasyon sa Pinas, pero tungod sang bag-o nga variant na naman, naapektuhan din siya. Hindi na sila makadali-dali gwa. Oo. Okay. Kag ang mabudlay, ma'am, ang magbalik. Kag magbalik dira sa inyo. Nga ma'am, ano na ang mangin protocol kung magbalik dira? Ang number one na protocol, kinahanglan mo siya, imo expense ang ma'am, ang quarantine. Imo ikaw mabayad sang pag-quarantine sa imo. Kag tapos kinahanglan mo magbayad man sang swab test. Kag di buenas na lang kung negative ang mga swab test. Kaya na niya pwede ka either magdiretso ka sa apartment mo or either sa balay sang amo mo nga kunduha lang kamo sang amo mo. Kung negative ang result. Oo. Okay, sige. So, amo na no. Because nilang gidya sang Omicron ni ma'am, no? Oo, no, naapektuhan. Bisan ako may plano naman dito tani nga magbakasyon kay 3 years na wala ako kabakasyon. Pero na-miss na ang mga pamilya, pero kay tungod sang bago naman sa bunga variant. Kabod na gid sang Oo. So, supposedly, sa nga December, mapauli ka, ma'am. Oo, may plan tani ng kaso budlay wag Kag isa pa kabudlay subong mangita sang sang kinahanglan sa reliever kay kadamo naman sa mga Pilipino nga ang mga wala visa nagbalik na sa Pilipinas for good. Okay. So, ma'am, ang kandidata nyo dira sa Israel, paano man siya ginasuportahan? Kundi sa aton niya sa Pilipinas, nakita ko man na mga Filipinos, grabe magsuporta basta Miss Universe or sa mga nagklainan ng mga pageant. Dira sa inyo, kamusta man, ma'am? Sinong kandidata nyo subong? Same man kung ang pagsuporta sa iban ng mga country sa kandidata diri sa Israel, same man kung paano maghanda ang mga Israeli.
Oo. And ang kamo nga mga Filipinos, kundi may mga kamo dira, may mga Filipino community kamo sa Israel. Mayara man kamo sang mga ma'am, do ginahanda nga suporta kay Miss Universe naton 2021 Luigi Gomez, Beatrice Luigi Gomez, ma'am. Yes, ma'am. Like sa pag ano pa lang niya sa airport, may mga Filipino man nga sa iya. Kumbaga, Sugat. sugat sa iya. Mm. Oo. Amo man sa kay Marian, Mm. siyempre, kapwa natin mga Filipino. Mm. Tapos may mga nakaano man yung mga Filipino community, especially sa Jerusalem kay dito ya more gidya ang sa mga Filipino dito. Oo. May ara sila, may tutulong sila nga either live na coverage sa Oo. sa Okay. pageant. Ano kalayo ang Haifa or ang Port of Eilat sa Jerusalem, ma'am? 5 hours. Mm. And from Haifa going to Jerusalem is 2 hours, ma'am. Okay, mas lapit-lapit ang imo dira Haifa sa Jerusalem. Oo. So from Jerusalem to Port of Eilat, ano siya kalayo? 5 hours. 5 to hours. 6 hours. Okay. Hati magambal kita ya Israel ya ti sa Jerusalem no? Amo gid nang isa sa pinaka tourist spot or destination ninyo, ma'am? Oo. Okay. Sige. Anyway, dire sa nakitaan ko sa pinaka-latest, no in-person attendance, no? Tanaw sang Miss Universe, ma'am? Sa venue? Sa Subong, Oo. Anong balita dara sa inyo, Subong, Sorry, pinaka-latest? for surgery, ano di siya, ma'am, hindi siya, ano di siya like, parehas sa aton kung dira sa aton ang venue sang sa Miss Universe. Hindi siya nakafocus, ang tanan nga news, ma'am, hindi siya nakafocus sa sa like sa amin sa pageant, hindi siya nakafocus kay ang number one na ginaasubong ang news dire tungod sa kabalo ka naman sa terrorism dire sa sa Israel. Amo na ang Focus. kumbaga ang report dire, ma'am, ano lang siya flash lang siya kumbaga. Local Hindi siya limited. nakatutok sa Oo. Local limited. sang ko sa news. Limited pag abot sa pareho na sa Miss Universe, pero ang tutok, Oo, ang sa terroristic activity dira, kamusta man, ma'am Haw? Kamusta Subong ang sitwasyon nyo dira? Sa Subong, ma'am, medyo na siya, medyo kalinong na, pero may ara pa gihapon, especially sa Jerusalem, may ara gid gihapon kay tungod nga tuparay lang gid ang Palestine kag ang Jerusalem, amo na nga border to border siya. May ara nga may ara nga bag-o lang ang news nga minor buno niya ang isaman ka Israeli citizen. Amo na nga hindi gid siya gid sang news Subong about sa mga terrorism. Okay. Sige. Anyway, ma'am, thank you so much for sharing sa amon, no, sa mga nahibaluan mo dira nga impormasyon dira mismo sa Israel, no, Mama Tonet Malaay Thomas. Ma'am, lastly, kay medyo na-cancel mo pagpauli, no? Supposedly nga pauli ka, pero postpone naman for basi kaloyan sa masunod nga tuig, ma'am. Anong mensahe mo sa imo pamilya diri sa Negros, sa Bacolod, gid, ma'am? Anong mensahe mo? Sa mama kag sa papa ko o sa mga utod ko, I miss you all. Salamat, ma'am, sa opportunity. Okay. Although na hindi man kumpleto ang Oo. Okay, gid, si Ma'am Tonet, lapit lang niya sa amon sa Bombo sa 26th Street, no? Barangay 1, ma'am, no? Oo. Barangay 1. Okay, sige. Ma'am, salamat gid. Salamat gid sa imo.
halong dira. Thank you, ma'am. Thank you. Okay. Sige, no. Salamat. Salamat. Maayong aga. Direkta iya sa Haifa Israel si Mama Tonet Malaay Thomas, no? Taga diri sa aton sa Barangay 1, Siyudad San Bacolod. Medyo layo-layo ang iya area kay ang patigayonan sa Miss Universe 7 hours away sa Haifa, no? Ang patigayonan sa Miss Universe 2021 sa Port of Eilat, no? Sa aton nga mga kabombo. So nahambalda na gani nagabot na to kapon si Marian Rivera. Sila nga mga OFWs may mga salubong ko sa Tagalog. Pag ginasugalaw, Manila ang pareho ni, syempre, suportado. Kita yung yung mga Filipinos. Amo kita yan magsuporta sa mga pariho naton, no? Ng mga Filipinos, like ini mga Miss Universe. So, excited man yung mga OFWs, no? Even amo ning sitwasyon. So, hindi ka man to kadali-dali magsulod sa Israel unless subong ha, fully vaccinated ka, amo na ang sitwasyon. And then, sila nga mga Filipinos, supposedly, schedule man tani, no? Mga OFWs na magpauli, cancel ka-killjoy ginibilas ang Omicron variant nga ini mo. So, sa aton nga mga kabombo, hambal na natin gani, si Marian Rivera, puwerte, no? Si Marian Rivera, we must be proud, no? Dapat proud kita nga, isa sa mga judges naton, si Marian Rivera, nakahilera ni siya sa susperte ka mga, ni gani, pagtawag man, ka mga sikat nga mga judges nagikan sa mga nagkalain-lain nga lugar sa bugos nga universe. Tiyamakon mo na. Imagine na, bala? Tapos proud kita, no? Grabe. Nga mapilian, isa sa mga judges sa aton, si Marian Rivera, no? So, nakahilera to siya sa iban pa nga mga judges para sa aton iyang pagpatigayon iyang mga kabinan sining Miss Universe sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. So, grabe man kita ka-proud imagine na sa aton nga mga kauturan ho ining mga empowered tanan ni nga mga judges sa aton iya nga pinaka latest nga information are all women. Wow, mga kababainhan, initanan ng mga judges naton sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo. Ang aton nga pambato nga si Beatrice Luigi Gomez, kabay pa, kay isa man ni siya sa mga ginasugilanunan, no? Isa iya mga kabinan sang mga early favorites, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kaga sa aton iya nga mga kabombo, no? So, isa man ni siya sa mga early favorites sa karon. So, we'll see ha. We'll see. Anhon gid naton ini siya. Pangamuyuan naton ini siya sa aton nga mga kabombo ang ining aton nga kandidata, no? Halin mismo diri iya mga kabinan sa Pilipinas. Kay puwerte man magsuporta ang mga Filipinos, no, na hanungod sini sa aton nga mga kabombo. So, we'll see and of course, no, kabay pa, syempre, ipangamuyo gid naton sa aton nga mga kauturan ang ining ang ining mga ang ining pagpatigayon sa Miss Universe nga syempre safe lang, no, para man sa mga kandidata kay despite sining COVID ginadayon gid ini, no, gindayon gid ini iya mga kabinan ang ining gindayon gid ini sa aton nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo ining pageant nga ini. So safe lang ang tanan, so sige. Hibaloon lang gid naton sa aton nga mga kabombo ang dugang pa nga mga development kaga dugang pa nga mga update ni sining pagpatigayon naton sa Miss Universe 2021 sa aton nga mga kauturan kaga sa aton nga mga kabombo. Dugay-dugay, yari naman ang mga kabinan ng aton iya nga mga sister stations, no, Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga patigayon sang region-wide tie-up sa subong iya nga aga. So, ang aton iyang flagship station, no, ang Bombo Radio Iloilo, subong man, aton iyang mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo.
Okay, sige. Balo naton ha sa aton man nga mga kabombo. Okay, sige. Dugay-dugay ang diriya sa aton gani nga habal ko na gani no earlier sa aton iya nga mga kauturan bala. By the way, may ano nyo dira radyo nyo no basi may ara dira bala nga gaugtas ka kati subong ni monitor ka sa aton sa Facebook, ga monitor ka sa aton sa YouTube, kaya ang radyo mo nakalansang no, may nakalansang dira sa isa ka istasyon pero remember ha, AM station na sa aton nga mga kauturan. So kung may nakalansang ka dira nga radyo sa AM station like RMN or Action Radyo, hindi FM ha, AM, kadal address Bombo Radyo, no? Bit-bit ta kagdala sa Bombo kay bayluhan ta sining pareho ni sa radyo sa akon nga wala or sa akon nga left side ining mapag-on nga radyo nga may flashlight, may LED light, ang pwede de kuryente, pwede battery, no? So kung wag ga pahilayo lang like mga bagyo bala ko na no, maka-monitor kag gyapon kay pwede baklan mo battery. And of course, syempre mayong balita pag idira miyara kasang 3,000 pesos nga cash pamaskwa sa Bombo Radyo. So until ini siya sa adlaw sang Pasko sa December 25. So hingagaw na ha. Kadto diri sa istasyon sa Bombo Radyo kay paybayluhan tana no ang maghatag nga radyong Bombo way na iya lansang no. Mo na iya ka confident ang Bombo Radyo kay di basta radyo Bombo mo mati ika mo na gyapon sa Bombo no. So sa mga balita, mga impormasyon, sa mga drama no. So kadal adria kay may radyo ka na mayara ka pa iya mga kabinansang 3,000 pesos, no? 3,000 pesos sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. 3,000 pesos nga cash, okay? Sige, yari na ang aton iya nga mga sister stations, ang Bombo Radyo Western Visayas na sa aton nga pagpatigan sa Region Right ay absubong yang aga Bombo Radyo Iloilo. Welcome and good morning! Isla sang Boracay. Una kita diri sa probinsya namon sang Aklan na pabutyag diri no, nagmando ang amon diri nga provincial government ilabi na sa ini nga mga empleyado sang amon nga Aklan provincial government nga magapatuman sang sini nga no vaccine no work policy o ang ini nga mandatory vaccination para sa mga empleyado sang amon diri nga gobyerno probinsyal. Ini sa ginpagawa nga memorandum number 85 nga ginpagawa ginpirmahan ni Aklan Governor Florencio Miraflores ginamanduan sini ang tanan nga mga empleyado sa provincial government halin sa job orders, contract of service employees kag permanent workers nga magpabakuna kontra COVID-19. Iniman sandig sa resolution number 148-B kag 149 sa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o ang IATF sa idalom sang direktiba ni Presidente Duterte. Ang buot silingon Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, hindi pwede nga magsulod ang sa trabaho ang hindi nga mga empleyado kung wala sila nabakunahan kontra COVID-19. Pwede sila makasulod sa ilang trabaho kung sila makapakita sa negative RT-PCR test result Bombolinsi nga kinahanglan nila nga igasumiter every 2 weeks no kag sila gid ang magabayad sang nasambitan nga test. Samtang dugang pagidnamon diri nga balita didto man sa may isla sang Boracay, Bombo Radio Western Visayas, ginalauman sa amon diri nga Malay Tourism Office nga ang mas magabuhos pagid ang mga turista sa isla sang Boracay sa nagahilapit nga Paskwa kag bag-ong dagon inigin pahayag sa amon diri nga Malay Tourism Office matapos nga nakalista sang dako nga mga tourist arrival no mayara nga 15,601 ang tourist arrival from December 1 to December 5 2021. So, kung nag-average daily ang mga nagakantong mga domestic tourists sa isla sang Boracay, mayara 2,500 to 3,600 everyday Bombo Radio Western Visayas. Kag diri ginapabutyag pagid nga exclusive lang Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang ini nga mga water sports activities sa may amon nga isla sang Boracay sa mga fully vaccinated.
buot silingon ang mga water sports activities dito sa isla sang Boracay. Kung ikaw fully vaccinated, pwede ka to makapatigayon abi bombolinsis ang mga water sports activities like scuba diving, helmet diving, banana boat, kag madamo pa nga ibang mga aktibidades. Samtang sa dugang pagidnamon diri nga balita diri sa probinsya sa Aklan, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, may bago man kami diri nga butang nga acting provincial director sa amon diri nga Aklan Police Provincial Office matapos nga magretiro na ang amon nga provincial director kay Police Colonel Ramer Perdito Perlas. Ini siya ginbuslan ni acting provincial director Police Colonel Cresalio Tolentino. Kag ini pasiguro niya sa ginpatigayon nga press conference nga pagapadayunon sini ang mga naumpisahan nga mga proyekto sa iya nga ginbuslan nga provincial director. Kag of course, syempre ang iya gid nga goal ang ini nga mapabilin ang peace and order kag seguridad diri sa probinsya sang Aklan. Amo ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gig na salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radyo Kalibo. Sa ilo naman kita, sa bahin sa Bombo Radyo Rojas. Welcome. O kung sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga talupang doon sa nga balita sa sulod sa Rojas Kabugos nga probinsya sang Capiz. Una kita diri no, ang kayman may maayong balita kahapon nga adlaw ang amon diri nga gobernador sang Capiz nga si Capiz Governor Steven Evan Nonoy Contreras nga sunod sa iya next week Bombo Radio Western Visayas magapadulong diri ang presidente sa probinsya sang Capiz, particular na sa sulod sa Rojas, agod personal no nga magatambong sa groundbreaking ceremony sa sining igapatukod nga 5,000 seater ka convention center diri sa amon iya nga probinsya. Kung dito magsalati muna siya ang pinakadako nga convention center diri sa Western Visayas. Sa ginagani nagpahuo to no suno kay Governor Contreras kahapon nga adlaw nagpahuo si President Duterte nga magatambong personal sa groundbreaking ceremony nga igapatigayon sa Madason nga semana diri sa amon nga syudad. Mga bonus diri sa amon empleyado sa Kapitolyo ho dayon na gid man kag magkanta gini sila sang Our Mameri gini ang ila iyang Christmas sila pagabatunon nga bonus. Sa dugang namon diri nga balita pang Radio Western Visayas ang amon nga kapiestahan no ni Immaculada Concepcion patrona sang Rojas City kung sa rin kagabo kahapon gani no nagtapos man ay as expected why man gid sang madamo nga mga kaangay aktibidad last year or mangniligad nga mga tinuig sang wala pa sang pandemic kay man ginbuhinan lang unlike pareho dabi sang fireworks nga traditional na kada fiesta kada diri pagsaulog sang fiesta ti wala na kay man agod nga hindi bala magdugok gid ang tawo pero sa gihapon ba gindugukan gid ang gihapon sa mga tawo ang plaza. Kag mensahe diri ni Mayor Ronnie Dativas sa mga tumulong Kristiyanong Katoliko nga padayon ilgon ang pumilito kahapon kay man ang celebrante sang High Mass diri kahapon Bombo Radio Western Visayas si Archbishop si Most Reverend Jose Romeo Lazo sang Archbishop sang Haro Metropolitan Cathedral. Kag sunod diri kay Mayor Ronnie Dativas nga sandig sa homilya ni Archbishop Lazo nga sundon manginihemplo ang pamilya ni Jose sa ilang pagpangabuhi kag padayon nga magpakabakod sa pandemic nga ginaagyan sa karon sang aton iya nga kalibutan. Nagsunod sa iya, why naman siya sa sa pihak nga bahin, why naman may nahimo na sunod kay Mayor Dativas
ang ulubrahon sa mga otoridad agdod ma-maintainer ang social distancing, pero ang tao gid siya ang wala makita gid naton iya nga wala sa disiplina ang mga tawo nga daw kaangay ba duway na bala COVID how no lakat-lakat na maglagaw-lagaw bala dala ang ilang mga kabataan daw wala na gid sang COVID diri sa Rojas City. Tag dito sa may bahin sang Panay, liwat. Ang problema dabi diri sa may banwa sang Panay, Bombo Radio, Western Visayas, ang ila basura, no? Kay man wala na sila sang ila kaugalingon yang halabuyan bala sang basura ti nagantos ang pila ka mga residente, especially ginareklamo na naman dira sa may bahin sa National Housing Authority sa poblasyon Ilaya sa banwa sang Panay kung sadiin duha na ya ka semana no nga way makuha ang ila basura kag tinumpok-tumpok nga sinako ka mga basura ti apektado ilay kayong lawas halin na pamahaw sa panyapon bisan ano kanami suno sa ilang sudan ay sa gihapon basura ang ilaya nga masimhotana. So para mo na madalagpuan nga mabalita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo. Madamo gid ka salamat Bombo Radyo Rojas. Sa ilo naman kita sa Bombo Radyo Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombo Lensi, Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, dead on arrival no ang asawa sa hospital samtang pirason naman ang bana sini matapos maaksidente samtang sakay ni sa motorsiklo sa Sitio Hilis sa Purok 16 Barangay Inayawan, banwasang Kawayan diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental. Tigin kilala ining napatay kay Richel Robles, 36 anyos pa lang ni siya. No, samtang pilason naman ang ginkilala kay Benedicto Robles, no, 35 anyos. Mga residente ni sila sang Upper Kawas, Barangay Kanlamay, Banwa sang Ilog. Kag sumuman sa dugang namon diri iyang balita ti diri sa amon sa Bacolod, sa Negros, amat-amat na may mga lights on ceremony na Bombo Lensi, Bombo Radyo Western Visayas ti kadungan sang lights on ceremony sa provincial capital sa December 13 sa Monday. Iga-anunsyo naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson kung pila ang ilang mga kaayuhan o kung Christmas incentives, mga mabaton sa mga empleyado. Kay alas 6 ang gabi ni pati yun ang sa Lunes ang lights on ceremony sa provincial capital Lagun kag ini ang pagatambungan sa mga opisyales kag mga empleyado sa probinsya. Kabalo ka mag-lights on ceremony last time gani sa government center so sa mga tao ti di mo gid mapunggan no. Damo gid ang gusto maglantaw Bombo Lensi ti amo ni sa Monday Capital Lagun sang kagabi dito naman sa Silay or sa tinalikdan sa iban man nga mga banwa kag mga syudad ug amat-amat na diriya sa amon man no mga kauturan naton do gina-enjoy ang Christmas ti amo lang na. Pero ginapanumdom diri gihapon sa mga opisyales nga ti may COVID pagidya no. So kinahanglan relax lang kita anay as much as possible. Bago laman gid kami nakapagigangot sa amon diri nga Bombo correspondent direkta dito iya sa Israel, si Ma'am Tonet Malaay Tomas kung sa dinti patigayonon ang 70th Miss Universe. Ngati ang syempre kandidata naton diri sa Pilipinas nga ginapangamuyuan ta makuha niya ang corona kay do ka early favorite ni siya si Beatrice Luigi Gomez. So dito kabalo ka sa Israel subong since may kaso duha ka kaso abi sang COVID-19 or rather Omicron variant no bago nga variant ti medyo stricto naman wat sila gani nga mga OFW so may mga schedule ni tanis sila mapauli diri sa Pilipinas ti kanselado because kung magbalik ka dito naman liwat sa Israel kung magpauli ka tamaan ka budlay no may mga quarantine amo sinati paiway lang gid anay so and then ti kinahanglan may green card ka amo na dapat naka booster shot ka kung mag dine in ka so amo ni ang sitwasyon dito subong iya sa Israel pero sila yati mga FW suporta sa gyapon sa aton kandidata may mga nagsulugat sa airport kahapon nag-aboto si Marian Rivera to pilaman ka mga Filipino sa Filipino community sa Israel nagsugat man sa airport. Amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sang Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid ka salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod sa Mondarian nga mga nagapanguna nga balita. Patay ang mag-utod sa may barangay Pili Ahoy Iloilo matapos naging luthang
sang isa ka negosyante nga political aspirant sa amo nga Banwa. Ang ining suspect amo si Ronald Causing, 50 anyos, negosyante ini siya, residente man sa amo nga lugar kag nagapadalagan sa pagka-SB member sa amo nga Banwa para sa 2022 elections. Sandigan ni sa inisyal nga investigasyon, tihubog nga nagpadulong ang mga biktima sa atubang sampuluyan sa suspek kag may kumprontahanay nga natabo. Kay wala na punggan sa nga sining suspek na impito siguro na gingamit niya ang iyang 45 caliber pistola kagin lothang ang ining mag-utod. Sa subong, wala pa yan nakitaan ang ining suspect na nagapadalagan sa pagka-SB member matapos nga nalagyo, matapos ang nasambit nga krimen. Dari naman niya sa bahin sa Santa Barbara Municipal Police Station, kay may nanaya dito yung pulis. Isa ka pulis ang nanaya sa isa ka driver sa CBL bus. Apang subong, wala pa ya sang nakapasaka sang kaso. Sang driver sang CBL nga nagreklamo nga gintayaan siya sang pusil sang sining pulis nga si Police Senior Master Sergeant Marlon Aison nga miyembro sang Aviation Security Unit. Kagsabahin naman niya sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB Region 6 bangod nga ti kahapon nagareklamo ang mga drivers nga madamo sa ila ang nakabaton sang pantawid fuel cash card nga dapat kuntani may unod ini nga fuel subsidy nga worth 7,200 pesos apang ang iban sa ila nakabaton gid man sang cash card pero wala sang unod. Tigin promesa man niya kuno sang LTFRB Region 6 nga tios si saon ang reklamo sang mga drivers. Kagti sa bahin naman niya sa dari sa amon sa vaccination abi sa probinsya sang Iloilo, nakahanda ya ang province of Iloilo sa mangin masunod nga national vaccination drive sa Desyembre 15, 16 kag 17. Ti ang target dari namo naman nga mabakunahan amuya ang mga high school students. Didaraya sa may Bombo Radyo Bacolod, nag-commit man bala ang inyong local government unit nga ti magpatigayon man sang ikaduhang nga hugnat sang bayanihan bakunahan, Bomboan? Yes, correct na, Bombo Lindsay. Amo man adriya sa amon sa Bacolod. Actually, ang ginabantayan, ongoing gidya ang vaccination, no? Diri sa amon sa Bacolod, as time to ganit, tinalabot ang target. So, before ni sang Christmas, ang ginatanaw pag diri, especially may mass vaccination naman nga patigeno nationwide, malabot na ginamon ang herd immunity. Medyo na una-una lang kamudira, no? Kami sa pinaka-latest ng 2 days ago, sang gin-check namon, lapit na gid kami sa 70% kay 68 or lapit sa 69%. So, sobra 1%, malabot na mo ng herd immunity. So, plus magbayanihan, bakunahan pa. So, malabot na gid na namon Bombo Lindsay. Kiti, halo sa mga kautura namon, very excited nang idaan nga maginuwa mo, Bombo Lindsay. Amogit, diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo, nagapanguna ya Bomboan ang Banwa sang Gimbala nga nakalapaw na ya sa 70% total population sang mga nabakunahan. Dira sa bahin sang Rojas City, pila na ya inyo Bomborita ka porsyento sa mga nabakunahan dira sa Rojas City as well as sa Capiz? So far, dari sa amon Bombolinsino, padayon sila dari nga nagapatigayon sang vaccination. Kag mo ganito nagligad ginhambal man dari sa amon yang gobernador nga bastante na kami dari sa amon iya nga bakuna. Kag so far sa pinakaulihi no nga datos sang amon diri nga Capiz Provincial Health Office, ang amon diri nga nabakunahan na ara na sa 67.6%. Lapit na lang, no? Lapit na lang sa 70% man. Kaga nagalaom nga sa pagabot. Sa December 20, matapos ining December 2021, malabot man namon diri ang herd immunity. Wala man diri nagadula ang paglaom sa ngamon diri nga mga medical frontliners sa Bombo Lindsay. Aha. Tisa kalibo, Bombo ninyo, kamusta diri ang pagbaton sa mga pumuloyo sang bakuna mayara pabala sa mga hesitant nga na magpabakuna sa gihapon, Bombo ninyo?
Diri sa amon Bombolinse, Bombo Radio Western Visayas, sa amon diri nga probinsya, diri sa probinsya sa Aklan, wala naman gid halos mayara pa mga pipilan na lang gid tong mga nag-hesitate pa nga magpabakuna kag mayara pagid kita Bombolinse bala nga mga nagapili pagid no, pili pagid sang brand sang bakuna nga gusto nila nga ibakuna sa ila. Di ang manami subong, syempre, balan man naton mayara na walk-in kaga syempre ang amon diri nga provincial government, provincial health office nga apisar nga natapos na atong 3 days bala nga vaccination drive sa nga national government kabulig ang mga local government units kaga mga provincial health offices diri sa amon right after sadto mayara pagid diri diretso Bombo Radio Western Visayas ang vaccination rollout diri sa amon malapit na lang man gid namon maabot ang target herd immunity diri sa amon sa probinsya sa Aklan kag gina-expectar gani mga end sang December makuha na namon ang ining target nga mga nabakunahan diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Bombolinse. Amo gini na ganing ginalauman nato hindi lamang dariya sa lokal nga bahin kundi manginya sa national government nga nagalaom man ngati pagkatapos o kulantes magtakop ang ining tuig 2021 malabot na yasa nga Pilipinas ang herd immunity. Tido alang-alang na gid ang akon nga tiyempo. Hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Why naman kita mga kabinamin na bilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka ba
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Kabala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. To greet you, a Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, impunto, lasing, saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Webes, Disyembre 9, tuig 2021. Kagkaroon sa tunang mga pangulong dinalaan na kita sa top story of the day. Summit for Democracy nga iga-host ni US President Joe Biden. Subong adlaw magasentro sa tatlo ka mga tema. Sa mga nagapangulo nga balita lokal, Mayor Bing Leonardia nagapoint sang bagong District Director sa Bacolod City Water District. Incentives nga batunon sa mga empleyado sang Kapitolyo subong nga tuig. Iga-anunsyo sang gobernador sa December 13. Security guard sa Binalbagan nakuhaan sang masobra 200,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa drug buy bust operation. Mrs. Patay ba napilasod matapos makabunggo sa puno sang kahoy ang motorsiklo nga ilagi nasakyan sa banwa sa Kawayan. Manila Zoo kag Cebu Safari magapartner para sa palabutan nga wildlife exchanges. Sa mga nagapangunan nga balita, National Caravana de Bongbong Marcos kag Sara Duterte sa Quezon City nagtugas ang tuman kagutok nga trapiko. Comelec nagpaandam sa mga aspirants nga nagapahayag nga sarang nila ma-manipulate ang eleksyon. France ginakip na sa Pilipinas sa red list countries. Sa mga nagapangulo nga balita international, defense chief sang India patay matapos magugpaas ang chopper nga ginasakyan kahapon. Pfizer nagpahayag nga epektibo batok sa Omicron variant ang ilang booster shot. Balita sa negosyo, Pilipinas magautang sang 300 billion pesos sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa masunod nga tuig. Balita sa inampang, Philippine Ascals pierde sa unang hampang sa AFF Suzuki Cup sa Singapore. Balita sa entertainment, Philippine candidate Tracy Maureen Perez talakip sa hot picks para sa Miss World 2021. Balita espesyal, isa ka pamilya sa Germany may 444 ka Christmas trees sa sulod sing ilang nga balay. Paano nila napaigo ang 444 ka Christmas trees? Bantayan mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos lang nakaligad sa taklang resizaga. Nga mo na pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radyo kag subuman. Sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. O nakita sa top story of the day. Magasugod na subong adlaw ang Summit for Democracy nga i-host sang Estados Unidos kag tambungan ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Duterte magaupod sa masobra isa kagatos ka mga participants sa Summit for Democracy suno sa Malacañang santo sa
report na gikan sa palasyo. Ginbaton sa presidente ang imbitasyon sa US President bagod gina-welcome sila ang oportunidad nga makapaambit sa democratic experience sa Pilipinas kag commitment sa democratic values kag nation building. Iga-convene ni Biden ang mga world leaders na gikan sa government, civil society kag private sector sa isa ka virtual summit. Magasentro ang pagsinapol sa 3 ka tema: pagpabakod sa demokrasya, pagbato sa authoritarianism, pagbato sa korupsyon kag pag-promote sa respeto sa human rights. Santo sa payag sa US Department of State sa ilang website. Wala naman ginimbitar ang China sa mga event. Apang ginimbitar naman ang Taiwan sa Summit for Democracy. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos nang nakaligad sa taknang alas-6. Sailo kita sa mga detalye na sa mga nakapangunang balita lokal. Ginapoint ni Mayor Evilio Bing Leonardia si Rich Ann Zayco bilang bagong District Director sa Bacolod City Water District kag ginbustan si Dr. Chris Sorongon. Sunod kay Basiwa Board of Director Secretary Mona Dia Hardin, nag-take oath si Zayco kahapon bilang bagong miyembro sa Board of Directors matapos nag-resign si Sorongon bagod magkapapili ini bilang konsehal sang syudad sang Bacolod. Sunod kay Hardin, nag-solicit sila sa mga city-oriented organizations kag mayroon sa 3 ka mga nominees kay sang Lunes ginapoint sa alkalde si Zayco. Sunod siya, santo sa Presidential Decree 918, kompleto ang 5 ka mga Board of Directors. Sunod diri, nagpabilin bilang chairman sa BOD si Atty. Lorendo Dilaga sang Education Sector, Vice Chairman si Lorenza Villanueva kag Treasurer si Rebecca Pilasol. Gindugang man sini nga magaupod na si Zayco sa ila sa masunod nga board meeting. Nag-solicit kita from civic-oriented organization. And usually, there are 3 nominees na nag-submit ng ilang nomination. And sa Monday, nag-appoint si Mayor Bing sang replacement ni Dr. Chris Sorongon. Ang kabahin sa pagpahayag ni Basiwa BOD Secretary Mona Dia Hardin. Kadungan sang lights on ceremony sa provincial capital sa December 13. Iganunsyon man ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson kung pila ang ilang kaayuhan o kung Christmas incentives nga mabaton. Sa interview sang Bombo Radio kay Lacson, alas 6 sang gabi patigayunon sa masunod nga Lunes ang lights on ceremony sa provincial capital Laguna. Kagini ang pagatambungan sa mga opisyalis kag empleyado sa probinsya. Sunod sa iya, diri niya iga-anunsyar kung pila ang mabaton nga incentives sa mga empleyado sa Kapitolyo. Nagpasalig gini nga mayara agid sila sang mabaton sini nga Pasko kag hulaton na lang ang formal nga anunsyo sa Lunes. Ginugang man sini nga kung ano ang masarangan sa provincial government ilagid ini ihatag. 248 ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOC PPO ang na-promote sa mas mataas nga mga ranggo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay NOC PPO Provincial Director Police Colonel Romy Palge, sa 248 ka mga personnel, 4 din ang na-promote bilang Police Major nagikan sa Police Captain. Gin-congratulate ni Palge ang mga personnel kay kinatagan sa pinasay nga buot silingon ang PNP. So sila ang na-promote bangod sila ang pulis ng Panginoon kag mayroon sang pag-ibig ng Panginoon. Gani ila ginasunod ang plano ng Panginoon kag ila nabato ng pabor kag proteksyon sang Ginoo. Ang mga pulis naman sa siya nga wala nagasunod sa plano sang Dios ang makaagom sang palo ng Panginoon. Nagpanugid ini nga magpadayon lamang sa pagsunod sa plano sang Ginoo agod makaagom sang iya nga grasya. Meron po tayong na-promote na 248 na galing dito sa Negros Occidental or assigned dito sa Negros Occidental. Or 4 na na-promote from captain to major. Sa 248 na yan. Kinukongratulate ko sila sa PNP. Ibig sabihin, promotion ng Panginoon. Kaya PNP ang nandyan nakatatak sa kanila kasi promotion ng Panginoon. Si NOC PPO Provincial Director Police Colonel Romy Palge. Ginathag sang commander sang 3rd Infantry Division sa Philippine Army ang pagpasanyog sa puwersa sa militar ang agud maproteksyonan ang mga soldado hindi lang agud supugo ng kontra. Sunod kay Major General Benedict Arevalo, madamo sa mga nagakapatay ng mga soldado bangod nagagamit ang mga rebuilding ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP, NPA sa mga landmines at iyon sang ilang enkwentro. Sunod naman sa CCPP NPA ang sobra-sobra nga paggamit sa puwersa sa mga militar sa pagatubang sa pipilalang katapo sang rebuilding nga grupo ang makabig bayulasyon sa international humanitarian law. Paig ni Arevalo nga daw kaangay nga mas maalam pang ini nga may kaangtanan sa international humanitarian law.
Patag naman sang Army Commander nga ginapakita nga pwersa sa militar ang kulang pa kay may ara pasang idugang. Sunod diriya, hindi nila luwig nga hulaton pa nga mapatay ang mga soldado mangod sa landmines sa mga nagahari-harian nga mga NPA sa kabukiran. Patahag ni Arevalo nga wala nagabayular ang militar sa international humanitarian law. Bangod may ginasunod ang mga ini nga tatlo ka prinsipyo nga ginalikpan sang distinction precaution kag proportionality. Sunod diriya, nakaibalo ang mga ini nga maglantaw kung sino ang kontra kag kung sino ang sibilyan. Ginasiguro nga wala sa sibilyan nga maulamin kag ginasigurado o sa mga ini. Samtang ang proportionality naman ang gina-question sang CPP-NPA nga santo sa mga ini nga sobra-sobra nga pwersa ang ginagamit sang militar. Bisan nga jutay lang ang kasubo nga miyembro sa makawala nga grupo. Proportionality. Ito yung kina-question nila eh. Sobra-sobra daw ang ginamit ng Armed Force para sugpuin yung grupo na yun. Hindi naman daw kalakasan. Nagbibiro ba sila? Maski 10 lang yan, kung talagang plastada sila, maganda ang pwesto nila, napapaligiran sila ng landmine, we are willing to use all our might to subdue them to protect our force. Yan talaga ang doktrina ng Armed Forces. Nabatian si Major General Benedict Arevalo. 10 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa iban pang balita lokal. Ginabanta, ginagabugat sang 35 gramos kag nagabalor sang 238,000 pesos. Anak ko piskal ng illegal nga droga nga ginparigayon sa ukon sa ginparigayon nga drug buy-bust operation sa Proc Gumamela, Barangay Enclaro, Banwas ang Binalbagan, Negros Occidental. Arestado ang subject nga si John Mark Villanueva, 36 anyos, soltero kag pumuloy sa nasambit nga lugar matapos sini nakuan sang 8 tanan ka plastic sachet sang nagaunod sa suspected shabu, lakip na ang buy-bust item, isa ka plastic sachet nga nagaunod sang dried marijuana leaves, isa ka 1,000 ka pesos nga buy-bust money, belt bag kag coin purse. Sa interview kay Police Major Eliende Rebusquillo, ang hepe sa Binalbagan Municipal Police Station, gimpayag sini nga ang buy-bust operation, ang joint operation ang giparigayon sang Special Operation Unit 6 PNP Drug Enforcement Unit kag Binalbagan Municipal Police Station. Suno kay Rebusquillo, madugay na nila nga ginabantayan si Villanueva, tubtob nga may nabato din nga report nga may bagong stock nga nagabot, gani gindiho nila ang pagparigayon sa buy-bust operation paagi sa ila poacher buyer kag datigan nga badtak panini. Suno sa hepe, si Villanueva ang yera na sa ila listahan kay nagatrabaho ini bilang security guard kaso kapag lapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ay pasaka batok sa sospet. Salo. May report nga may mga bagong stock na nagabot. Gin-comments namon ang amon na operasyon sa pagkandak ng buy-bust paagi man sa amon alpha o sa aking poacher buyer. Kaya dito nakuha natin si John Mark Villanueva, Villaruel sa sinaman nga lugar sa ila puloy-an man. Balik si John Mark man may mga pananin sa lakason, may mga ngalan. Nagatrabaho siya bilang isa ka security guard. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Eliende Rebusquillo, ang hepe sa Binalbagan Municipal Police Station. Dead on arrival ang asawa sa ospital samtang pilaso naman ang bana siniya matapos maaksidente samtang sakay sa motorsiklo sa Sitio Hilis, Barangay 16, Barangay Inawayan, Banwas sa Cabancalan, Negros Occidental. Ginkilalang napatay kay Richel Robles, 36 anyos, samtang ang pilason ang ginkilala kay Benedicto Robles, 35 anyos, residente sang Upper Cawas, Barangay Canlamay, Banwas ang Ilog. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Corporal Bon Rivera, ang traffic investigators ng Kawayan Municipal Police Station. Ginpaig sini nga magapadulong kuntani sa Barangay Bulata sa Banwas sa Kawayan ang mag-asawa samtang nagasakay sa motorsiklo sang hinali nagtabok sa highway ang tricycle yung ginamaneho ni Ignacio Gayola III, 65 years old, pumuloy sa Sitio Campo, Barangay Inawayan, Banwas sa Kawayan. Apang kasunod sang paglikaw sini sa tricycle, ginlikawan man nga nakabug o kung ginlikawan nga nakabunggo man ini sa kahoy. Nagagumsang malala nga kapilasan sa ulo ang asawang Robles, samtang kapilasan sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ng ginagom sa bana siniya. Pareho nga wala sa lisensya ang duha ka driver kag mahimo nga wala ma-renew ang rehistro sang motorsiklo. May bangga dira nga barangay road bala mo. Kaya sang Talapnisan Road, ma'am. May tricycle nga nagwa sa may ina nga bangga, nagrikta pa naman pa proper inayawan. Tapos nag-ining kuan ang motor sang ginlikaw niya sa tricycle. Tapos nagtungtong sa gutter kag nagbunggo sa gamay bala nga stall, ma'am, sa kilid sang dalan. Tapos nag-swerve ang motor kag nagbunggo naman sa punuan sang kahoy nga ipilipil.
Nabatian si Police Corporal Bon Rivera, ang traffic investigators ng Cauayan Municipal Police Station. Ginpayag sa Station Commander sa Bacolod Police Station 3 nga nakarecover ang inisang CCTV footage sa paglutang sa may kurista sa computer shop sa Purok Riverside Zone 2, Barangay Banago sang nagdigad gagabi. Suno kay Police Major Richard Fajarito, santos sa footage, nakita sa mga ini nga nagagamit sa computer ang biktima nga si Alma de la Cruz, 41 anyos, samtang nagahampang naman sa likod sini ang duha ka mga bata nga babae kag lalaki nga nagayedad 5 kag 7 anyos. Makita naman sa footage santo diri ang hinali nagsunod ang lalaki nga nakasuksok pa sang helmet, naka-yellow nga t-shirt, nakasuksok sang shorts kag nakatsinelas. Ginayon sa suspetsado nga gintutok ang arma sa tangkugon ni De La Cruz kag dito na ini ginluthang. Nakabalikid na lang ang duha ka kabataan sang maglupok ang caliber 45 nga armas nga sang suspetsado kag ila nakita nga nagahamyangon na ang hamyangon na nga lawas ang biktima. Ang suspetsadong kaliyon man nga nagwa sa computer shop kag nagsakay sa motorsiklo kag nagpalagyo. Ang duha ka mga minor de edad ang nagsala naman sa pagpalagyo pagod sa nasaksihan nga krimen kung sa dinibis nga magpauli sa ilang mga puloy-an nga katupad lang sang komputeran. Nagdiretso pa mga sa highway bangod sa Kakulba. Sa karon wala pa sa person of interest sa mga otoridad bangod hindi man makita ang itsura sa suspect o kung suspetsado tugas ang helmet. Ang suspetsado ang may medium belt nga panglawason na wala pa man matumod sa kapulisan kung matod nga asset sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA ang manicurista. Sa piyak nga bahin ni payagman sang hepe nga may mga aligasyon nga nagaduso sang illegal nga droga si De La Cruz. So nakita sa may CCTV nga ang suspetsado nagasopsok sa helmet, na yellow nga color sang bayo niya, naka-short, naka-chinelas, no? Medyo siya sa medium belt, hindi magitama ka niwang, hindi man tambok itama. Medium belt siya. Ang kabayan sa papahayag ni Police Major Richard Fajarito, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Arestadong isa ka persona matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga sexual abuse kag naaktuhan man nga nagagamit sang ilegal nga droga sa Purok Nara, Barangay San Teodoro, Binalbagan, Negros Occidental. Gikilalang suspetsado kay Larry Benicio, single, 35 anyos kag residente sa Purok Nara, Barangay San Teodoro, Binalbagan, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Elendiri Busquillo, hepe sang Binalbaga Municipal Police Station, kinpaig sini nga ang suspetsadong makapila na mga beses nga napriso kang nakagwa sa kaso nga paglapas sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kaupod sa Binalbaga Municipal Police Station. Sa pagserbis ng warrant of arrest, batok sa suspetsado ang warrant kag sa Buena Personnel, Intelligence Operatives, Alert Team Personnel kag CIDG Negros Occidental, ang ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel. Nakuha sa paginakop sini ang isa ka hit cell transparent plastic sachet nga may unod sang suspected shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Nakaulong na ini sa karon sa Binalbaga Municipal Police Station para sa nagkakaigo nga disposisyon. Man kita mga isa ka persona nga may warrant of arrest sa pagbayar sa other sexual abuse o RE 369 na ginisyo sa Regional Trial Court sa Branch 56 sa Mamaylan City. Ang ini nga mga ma'am sang bag-o lamang nagligato sa buwan sa warrant dated na November 10, 2021. Nabatian si Police Major Elendiri Busquillo, ang hepe sa Binalbaga Municipal Police Station. Kag sa katapusan ng balita lokal, sa good news naman kita, nasabat ang pangamuyo sang tagpasakop sa 1-2 Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radio kag Star FM sang Malawagan Gidman ng iyangalan bilang daily winner. Tuman ang kalipay ni Susana Vivero, single kag residente sang Zone 5, Barangay Andumanan, Bacolod City. Pagod madugay na ini nagapasakop sa mga promos sang Bombo Radio apang madugay naman nga wala nakadaog. Nagapati si Vivero sa quitter never wins and winner never quit. Gani wala ni naguntat sa paghulog sang iyang mga entries. Gindugangan pa sini sang pagpangamuyo nga gilin man nga ginsabata. Dako ang pagpasalamat sini nga ginbato ng 500 pesos nga cash kag balor 650 pesos nga grocery goods. Payag sang tagdaog nga ang kwarta ang liwat niya nga ibakal sang kag ihulog nga mga entries kag pang bakal ba nini sang bulong sa nagahubag
nga ngipon. Si Vivero nagabaligas ang peanut butter kaganay nagatudlo man sini sa livelihood training sang alternative learning system kon ALS. Bangod sa paghubag sang unto, nakatulog naman ini sang temprano kag siyang nakabugtaw na lang sang may nagtawag sa iya god magpahibalo nga siya ang nagdaog sa promo. Kasunod sini nagtawag man ang iya nga utod kag siya ginpahimos na agud kuhaon ang iya nga premyo. Gani bisan nagahubag ang iya ngipon, nagingawgaw man ang tagdaog padulong sa istasyon. Ginapasalamatan sini nga ang promo sang Bombo Radyo makabuligid sa iya ilabi na karon nga may COVID-19 pandemic. Pagahubag ang ako nga ngipon, daw natulugan ko. Kaya dayon may nanawag sa ako niya, manang. Ambalya, nagdaog ka bala sa bumbulin ko ay tuod. Panawag pa gid ang utod ko. Ambalya, dalian na, nagdaog ka sa bumbo. Katuin na to. Kaya mo to dali-dali ko lakat. Ibisan gaubag ako. Bali, bakal ko naman iduga nga entry para sa bumbo. At tapos, ibakal ko ang jutay sa ako nga para sa untong nga nagaubag. Basta radyo, Bombo! Number 1 ang Bombo Radyo. Ang daily winner nga si Susana Viviro. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 zaga. Ang aton man nga pagpanumdum sa aton tagdaw kagabi, ginlawag sa Zona Libre Program, la 7:58, taga Sitio Casa, Barangay Concepcion, Talisay City, Leticia Ripe, magkanto na, diri sa estasyon sa Bombo Radio, antes las 8 subong nga aga, dalang duha ka mga valid IDs, nga napafotocopy, duha man ka kopya, agod gilian mo, nga mabaton, ang imo premyo, nga nagahulat na sa imo. Yari na, ang 1,150 pesos worth of prizes, 500 pesos nga cash, 650 pesos worth of grocery goods nga nagahulat sa imo. Kabahin sa 6 million pesos cash nga ginaokon 6 million pesos prizes, total prizes nga ginapalagtag sang Bombo Radio Philippines nationwide. Gani sakay Leticia Ripe sang Concepcion, Talisay. Kadto na diri antes las 8 subong nga aga. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanubalik sa Bombo News and Views of Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguno nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio number 1. Ang 3,000 pesos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Umpisahan na sang City Government sang Manila ang partnership sa Cebu Safari and Adventure Park para sa palabutan nga pagbago sa mga wildlife and animal medicine suno kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso samtang gin-wrap up sini ang 3-day Cebu listening tour. Gidupdan si Moreno ni Deputy Speaker kag Cebu 3rd District Congressman Pablo John Garcia nga nagbisita sa Cebu Safari kag and Adventure Park sang Domingo bilang kabahin sang itinerary sa tion sang ikatato sini nga pagbisita sa Cebu Province sa sulod sang 6 ka semana. Mainit man yung baton ni Cebu Safari Vice President kag
Chief Operation Officer Edward Loop C. Domagoso. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligid sa atak ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Nagpangisang pasaylo ang kampo niya ni Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos nga magtugas ang mabugat nga trapiko kasunod sa motorcade sa presidential aspirant sa Quezon City. Kaupo ng running mate sininga si Davao City Mayor Daizara Duterte Carpio. Nagpangisang pasaylo ang kampo San Marcos matapos ginabisuhan sa Quezon City government ang mga motorista nga likawan ng Commonwealth Avenue, Elliptical Road, kag Quezon Avenue bangod sa motorcade. Nagpangayos ang pasaylo ang BBM Sara Unit Team sa mga motorista, biyahero sa city government, kabisan sa MMDA bangod ang Unity Caravan ang nagtuga sang traffic congestion. Nagsulat ang mga supporters kag nagtipon sa mga naghulat ang mga supporters kag nagtipon sa mga mayor nga mga dalanon sa Quezon City agud nga magupod sa motorcade sang Bongbong Inday Sara Tandem. Ginpantaban sa Commission on Elections o COMELEC ang mga aspirants sa 2022 elections. Angon sa mga individual nga nagapayag nga mahimo sa mga ining manipulahon ang resulta kag magdala sang kadalagan sa mga luyag magbayad. Santo sa report, ginpayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez ang individual nga magapakuno-kuno ng mga service providers kag opisyales ng election body. Suno kay Jimenez, yung mga manugtunto ini bangod ginatinguan nila nga intuon ang mga desperadong mga kandidato sa pagbayad sang kwarta kabaylo sang ilang mga kadalagan. Una na nga nabaton sa COMELEC ang kumpleto nga software nga pagagamiton sa Automate the 2022 polls nga ang source code ang deposition sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kagini pati gayunon sa escrow Santos sa mandato sang maidalom sang automation law. Ginbutang sang Interagency Task Force sang Pilipinas sa Red List ang France. Epektibo Desyembre 10 tubtob 15 sa tunga sang pamahog sang Omicron variant sang COVID-19. Sulo kay acting presidential spokesperson Carlo Nograles. Nagwang balita isa kadlaw matapos ang ipahayag sang DOH nga magpasugot ang IATF nga hindi na magdugang sa mga pungsod ngayon sa Red List. Sa karon, ang France ay ika-15 nga pungsod ngayon sa Red List sa gilakipan sa mga pungsod kung saliin ang Omicron variant ang nadetecta. Salto sa payag ni Nograles ng escalation sa France sa Red List. Ang mga epektibo las 12:01 sa kagaon sa Desyembre 10. Ang bihero nga nagkapadulong sa France na nakaligid nga 14 kadlaw nga mag-abot sa Desyembre 10 sabto 12. Ang kinahanglan nga magpaidalom sa facility-based quarantine sa sulod sang 14 kadlaw. Kag magpaidalom sa RT-PCR test sa kapitong adlaw. Umalin las 12:01 sang kagaon sa Desyembre 13 tubtob Desyembre 15. Ang pagsulod sa bisan ano nga port sa Pilipinas ang hindi pagpahanugutan para sa mga biyahero nga magikan ukon nakapadulong sa France sa sulod sang 14 kadlaw at isang arrival sa Pilipinas bisan ano pa ang vaccination status. Para sa katapusan nga balita nasyonal, kabugusan nga 1,082,250 doses sa Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine ang ginbakal sa gobyerno sa Pilipinas kagabi. Ang dugang nga supply sa bakuna ang nagabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 pasado las 8 sa gabi. Masobra sa 38 million individuals ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Humalin sang ang Pilipinas ang opisyal nga nag-roll out sa vaccination program sa March 1, subong nga tuig. Nakabakuna na ang pungsod sa kabugusan nga 92,752,986 doses. Ang ikaduwa nga phase ng mass vaccination drive sang gobyerno ang mag-umpisa sa December 15 to 17. Sa tion sang 3-day period, ginalauman sa gobyerno nga magadangat na sa 7 million ka mga tao ang makabaton sang second dose sang bakuna. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Silent naman kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Kadto kita sa India. Napatay ang pinuno sa defense ng India nga si General Bipin Rawat. Kalaki pangasawa si kag 11 kay banpas ang nagugpas ang helicopter kahapon sunod sa Indian Air Force. Si Rawat, ang labing unang pinuno sa defense staff sang India, ang posisyon ni gintukod sang India sang 2019 kag nakita nga suod kay Prime Minister Narendra Modi. Ang 63 anyos nga pinuno ang nagbiyahe para kaupod sa asawa si kag 12 kay banpas sakay sa Russian-made Mi-17 chopper kag aksidente malapit sa Cunor, Tamil Nadu. Makita sa footage sa lugar sa aksidente nga madamos ang taong ginatinguan nga patyo na nagadabadaba nga kalayo sa binalde nga tubig samtang ang grupo sa mga soldado ang gindala sa ang isa ka pasahero gamit ang improvised stretcher. Pito ka mga bangkay na recover sa kay Tamil Nadu. Forest Minister K. Ramachandran nagikan sa crash site. Sa New York, USA,
Arestadong isa ka lalaki matapos nga ginsindihan ng Christmas tree sang Fox News sa ilang headquarters sa New York City. Gikilalang suspek kay Craig Tamanaha ang naaresto matapos ang insidente. Sa investigasyon sa mga otoridad, ginsakas ng suspek ang 50 o 50 kapanalgan nga Christmas tree nga makita sa 48th Street antesining nga sunugon. Ginprepara na sa mga otoridad ang kaso nga criminal mischief, reckless endangerment kag arson. Madasig naman nga napalong sa mga nagresponde nga bumbero ang sunog. Kag sa katapusan na nga balita international, ginpahayag sa BioNTech kag Pfizer nga ang 3-shot course ang ilang COVID-19 vaccine ang mahimo mag-neutralize ang bagong Omicron variant sa laboratory test. Kag mahimo sila nga mag-deliver sang Omicron-based vaccine sa March o kon Marso tuig 2022 kung kinahanglanon. Sa unang opisyal nga pahayag nagikan sa vaccine manufacturers ang sa efficacy sang ilang bakuna batok sa Omicron, ginpahayag sang BioNTech kag Pfizer ang duha ka vaccine doses ang nagresulta sa significantly lower neutralizing antibodies apang sa third dose ang ila bakuna nagsaka ang neutralizing antibodies by a factor of 25. Para sa aton nga business news, ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga ang gobyerno magautang sang 300 billion pesos sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa masunod nga tuig. Ginpahayag man ni Dominguez nga ang national government ang liwat nga bayaran sa outstanding 540 billion pesos loan sini nagikan sa BSP subong nga semana antes ng January 12, 2022. Ang maturity date. Ang mga utang nga nagumpisa sang 2020 ang ginungod agod nga makabangon ng gobyerno sa financial markets kag ang predictable nga tugas ang pandemya. Ang pagpalawig sang isa ka bag-o nga 300 billion pesos provisional advances ang makasiguro sa nagakaigo nga resources para sa gobyerno agud nga mahalungan. Ini ang promising apang ang mahuyang nga recovery. Ang bago nga 300 billion pesos loan ang zero interest kagang 3-month maturity kalakip na ang 3-month extension. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 37 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 36 pesos and 80 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 46 centavos. Ang isa ka euro may baylong 56 pesos and 86 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 43 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 54 pesos and 5 centavos, tugtog 58 pesos and 5 centavos. Ang premium nagabalor sa 55 pesos and 5 centavos, tugtog 59 pesos and 5 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 43 pesos and 75 centavos, tugtog 49 pesos and 80 centavos. Kag para sa aton nga sports news, napaslawan ng Philippine Ascal sa Singapore sa score nga 2-1. Sa pag-umpisa sa 2020 AFF Suzuki Cup, ang first half sa hampang wala nakascore sa hampang nga naging patigayan sa National Stadium, Singapore. Unang nakarecord sa punto si Haris Haron sa Singapore sa 61st minutes. Matapos ang 3 ka minuto nagsulod man ang goal ni Faris Ramli, agad nga makakuha sang home team ang 2-0 nga abanse. Nakarecord sang unang goal ang Ascals paagi kay United FC midfielder Amin Azari sa 69th minute sang hampang. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos na nakanigad sa tak na kadasay sa aga. Kagkaroon sa ito naman yung showbiz news. Nalakip si Philippine Bet Therese Marine Pera sa top 10 hot picks sang Missosology para sa Miss World 2021. Sa Facebook post sang Lunes, ginpagwas ang pageant site ang ika-4 ka prediction para sa naglapit nga pageant kagin kilala si Therese bilang 10th pick nga magadaog sang prestiyoso nga corona. Number 1 si Olivia Yaka, si Alejandra Conde sa Venezuela, Carolina Bielowska sang Poland, Lavanya Sivaji sang Poland, o kon kagas Sienna Evans sang Malaysia kag Bahama. Sang Martes, napawaw ang mga netizens matapos sang ngayon magsuksok sang yellow gown inspired sang bulak nga ilang-ilang flower sa Miss World Top Model Show. Para sa ating Bombo Health News, nakita nga ang Omicron variant ang hindi malala kumpara sa iban nga coronavirus strains. Sunod sa top scientist nagikan sa World Health Organization kag United States. Samtang nagpaandam nga madamo nga pagtuon ang kinanglan sa severity siniya. Nagwa ang hopeful assessment samtang nga nagataas ang kahangaw sa bilog nga kalibutan sa heavily mutated varianta. Kung sari napilitan ang dinosena nga mga pungsod sa pagpatuman sa border restrictions kag dako naman nga posibilidad sa pagbalik sa mga lockdowns.
Samtang ini mas makalalaton kumparar sa mga naunang variants kag sunod sa sa World Health Organization, mahimo man ini nga makalusot sa mga nabakunahan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 32 minutos sa nakaligid sa atak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Hindi kumpleto ang selebrasyon sang Pasko kung wala sang Christmas tree. Apang sa Rinten, Germany, isa ka pamilya ang tuman ka mahuyugon sa among mga puno. Kanagbutang sang 444 ka mga Christmas trees sa sulod sang ilang puloy-an. Ang mag-asawang nagauyat sa karon sang German World Records sa kanapulong nga kahigayonan matapos nag-set up sang kabugusan nga 444 ka mga puno nga ginpuno sa mga dekorasyon kag lights. So kay Olaf Kutchenbecker nga nasayn agud mag-isip sa mga puno kag mag-awards sang 200 mag-awards ang 2021 record. Ang pamilya Jeromine ang makabig nga world leader sa ini nga aspeto. So siya, maidid sining ginisip kay nagdangat sa 444 ka mga Christmas trees ang ginaging butang sa ilang pulian, magluwas diri. Pati ang bilog nga balay ang puno man sa dekorasyon. Hindi naman importante ang size suno sa iya. May nagkalain nga tema ang mga Christmas trees kaya nga lamang sang stormtroopers, superheroes sa smiley faces, mga prutas, kag mo nga iban pa. Masobra sa 10,000 ka mga Christmas balls, kag 300 ka mga strings ang fairy lights ang gingamit sa display. Ang couple nga maidid ka gindekorahan ang kada puno ang nagsugod sa pagtukod sa mga Christmas trees pila ka bulan antes ang Pasko agod mapasiga ini. Sa una nga Advent Sunday o kanang 11 nga Domingo sa bulan sa Disyembre sa Germany. Sa karon wala sa may naka-challenge ukon makabig nga threat sa ila pagdominar sang kalibutan paagi diri. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa Tagna sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga weather update. Ang shear line namang nag-aapekto sa eastern section sang western o konsang Visayas. Ang northeast monsoon among nag-aapekto sa Luzon, samtang ang eastern Visayas naman ang Surigao del Norte, Dinagat Islands, kag ang northern portion sang Cebu, kag Negros Occidental. Ang maka-eksperyensya sa bagal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta kag mamunog nga pag-ulan kag pag-panaguob dala sang shear line. Ang Sorsogon, Masbate, Misamis Provinces, Camiguin, Agusan del Norte, Surigao del Sur, kag nabilin nga bahin sang Visayas, ang maka-eksperyensya sang magal-umon na kalangitan nga may lapta-lapta nga magulan kag pagpanaguob dala sang shear line. Ang nabilin nga bahin sang Mindanao maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan nga may tumanagsaon nga pagulan dala sang localized thunderstorms. Ang Cagayan Valley, Apayao kag Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Aurora, Quezon kag nabilin nga bahin sang Bicol Region ang maka-eksperyensya naman sa magal-umon nga kalangitan nga may mahina nga pagulan dala sang northeast monsoon. Ang Luzon kag Visayas sa may kasarangan tubtob mabasog nga hangin nga magahiyop sa nasilangan tubtob na minhan na silangan, tubtob sa naaminhan. Sa ato naman antad sang temperatura, una kita sa Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius, 2% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 0 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Dagupan, 21 to 31 degrees Celsius ang atas ang temperatura. May 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 6 km per hour, clear with periodic clouds. Sa Aklan, 24 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 83% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 26 km per hour, mangin maulano ng panahon. Sa Davao, 23 to 32 degrees Celsius ang atas ang temperatura. May 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 5 km per hour, clear with periodic clouds. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 97% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 18 km kada oras, cloudy. Ang adlaw ng butlak, na 5:55 subong nga kaagahon kag magatunod na 5:26 karon sa kahapon nanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa Takna ng alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sang Huwebes, Disyembre 9, tuig 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, 16 days to go before Christmas.
Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo ng Intag Balita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito ng Bombo News Analysis ay badala sa isa kamaukod gitag palamati sa Bombo Radyo Bacolod inanggin basa ni Bombo Daniel Lecciones kag ini ang may tigulo Paskwa. Pila na lang kanabilin nga semana magasilibrar na kita sa pagbunag sang aton manunuga apang aton na obserbahan sa pila naton ka mga kulturan espiritu sa Pasko daw hindi na nila mabatyagan tungod sa pandemya nga nagtuga sang dako nga kalitan. Apisar sa mga kabudlayan nga aton agyan, ang manunubo sa aton sa gyapon pasalamatan, kay wala man kitagin pagutman sa piyak sa mga pagtilaw nga aton agyan. Dapat aton dumdumon nga may kasanag sa maitom nga galom. Hugot lang nga pagtuo sa aton makagagahom, kay siya matutom nga Dios nga magahimo sang aton mga kinanglanon. Kabay nga pagsilibra naton sa sining Paskwa, hindi masentro sa mga material nga butang nga makita sang aton mga mata. Dapat naton pinsaron kung sino nga mga utod sa Paskwa ang mapalipay naton. Instrumento lang kita sa iya bugay, ipakigbahin sa aton mga kulturan agud sila ang malipay. Ang ina panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Manubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensa. Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 13 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad isang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes, petsan Webes sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2021. Ikadwa na ning adlaw sang Webes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. This is sa diya sa langgid ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asalas sa siyatay ang atak na sabong aga. So dalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga diri sa aton mga police station sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Subong matugnaw ang ato sa nga panahon kag may mga pag-ulan-ulan halina pa man kagabi nga ato na gina-eksperyensya banwa bangod ini sang shear line o kon or ang shear line banwa nga nagaapekto diri sa aton sa may Visayas. Ang northeast monsoon naman na kanahanging amihan amo ni ang nagaapekto dito sa may area sang Luzon. That is why halina kagabi may mga pag-ulan-ulan kag kanami itulog bumulits. No, especially kung nagpamurungkot kabalasang habol. Pero ang iban nag-aircon nagyapon kag electric fan. Iban actually di makatulog na kung di makabati kag hindi makabatyaga sang huyopas sang hangin. Subong nga adlaw kita diri sa may syudad sang Bacolod, meron kita sang temperature nga 25 degrees Celsius and then 77% ang tsansa sang pag-ulan. Sa may iban actually nga bahin sang aton na pungsod, i-check kami naton sa may Baguio City, subong manugalas sa 7 sang aga, 13 degrees Celsius. 13 degrees Celsius dito sa may syudad sang Baguio. Iban na pang bahin sang Benguet and 2% gid lamang ang precipitation o kanang tsansa nga mag-ulan dito subong nga adlaw. Kita diri sa may area sang Negros Occidental. Sunod diri sa pag-asa ang mga eksperyensya subong nga Webes sa magalumon nga kawaan nga mayra sang pagpadalithi kag subong man pagkilat kag pagpanagob mayra man sang posibilidad sa pagluntad sang flash floods and landslide sa tion sang tayuyon nga pagtupa sang madamol nga ulan. Gani magaligmat lang gina kita banwa because tiyan mo nagimaning nga mga binulan ang mga stormy months na kag karamo sang mga weather disturbances nga nagasulod sa aton na Philippine Area of Responsibility. 12 minutos sang nabilin antes sang alas 7 sa aga. Meron sang anom ka mga persona nga nagakaladakpan sa ginpatigayon nga drug bypass operation na dra sa maya syudad sang San Carlos, Banwa. 15 gramos sang illegal nga druga ang nakompiskar sa aton nga mga otoridad. Mga kauturan na tanan nga mga nag-engage sa illegal drug activity. Away sa gyapon sang punaw. Abisar pa sang masangkad na kampanya sa ato na gobyerno batok sa illegal nga droga. I-check naton mga detalye sa piyakalinya. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin.
Bombo Arlene. Bombo Arlene, isa ka babae, no? Dako po ko na subject sa nga bypass operation sa katapos sang PDEA, joint operation inika sa Kaupod man ang San Carlos City Police Station sa Hope Street, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Ini siya ginkilala kay Roslyn Mori. Roslyn Mori, 43 years old, isa ka street level individual, hindi ini siya surrender Bombo Arlene, kag residente ini siya sa Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental, kag may-ari ini siya upod, no, sa ginpatigayon, no, kung naupod, takop sa ginpatigayon nga bypass operation, ini sila ginkilala kanday Sharina Lanyuhan. Sharina Lanyuhan, isa ka street level individual man, kaga residente sa Calatrava, Negros Occidental. Si John Alfeos Alora, John Alfeos Alora, 21 anyos, street level individual, kag residente sa Barangay 6. Danica Muri, 20 anyos, kag residente sa Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Catherine Rodriguez, 31 anyos, residente sa Barangay 6, San Carlos City. Oliver Almores, ako na isa ka minor de edad, Bombo Arlene, kag residente ini siya sa Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Arlene. Kag ang nakuha sa ilang pag-inako, 8 ka sa siya suspected shabu. Miyara pagid sa nga dala nga mga paraphernalia sa Bombo Arlene. Isa ka muron, isa ka coin purse nga color maroon, kag mayara sang 2,500 pesos nga bypass money. Ang kabugaton sang suspected shabu nga nakuha sa mga suspetsado Bombo Arlene, 15 grams, kag nagabalo ni 102,000 pesos Bombo Arlene. Amo ini ang mga nagkaladakpan, no, sa ginpatigayon nga bypass operation sa Hope Street, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Arlene. Kag miyara man sa nga nadakpan o kung ginserbihan sa nga warrant of arrest, ang nga most wanted person sa siyudad ng Talisay. Ang ini siya na tigayon nga nadakpan sa Matabang Bridge, Barangay Matabang, Talisay City, Negros Occidental. Hindi siya ginkilala kay Troy Lintuco alias Philip, 33 anyos, residente ini siya sa Hacienda Despedo 2, Barangay 2 Seramanas, Talisay City, Bombo Arlene. Kag ini siya mayara sa nga ukon na may-ari ini siya warrant of arrest sa kaso nga murder, Bombo Arlene, kag wala sa nga bail bond nga gina-recomendar, Bombo Arlene. Kag ari ini siya subong sa Talisay City Police Station for proper disposition, Bombo Arlene. Okay, so 15 grams, pila ganing worth sina, Carl? 102,000 pesos, Bombo Arlene. Support naman na gali, no? So 15 grams, medyo kuha na naman na siya subong. Ano man siya kalapaw ng gismil? 100,000 pesos, Bombo Arlene. I mean, ang isa ka gram, bala per gram, di man siya maggalapaw, no? Gismil? Yes, Bombo Arlene, kaya ang isa ka gram, sa information natin nga nakuha man sa mga pulisan, sa katapos ng PDEA, go worth 6,800 pesos, Bombo Arlene. Okay, so medyo nagnubo-nubo na gimana subong kay nagligad dato, medyo nagmahal. In fact, nakadangat ina siya sa pagwa man nga data sa Philippine Drug Enforcement Agency, 12,000 per gram, Bombo Carl. Yes, Bombo Arlene. So susubong 6,800 ang isa ka gramo, Bombo Arlene. Galing kasi amo lang ini, may mga minor nga nagka-involved sa ginapatigayon nga bypass operation. Kag kalabanan naging kaladakpan, Bombo Arlene, na involbar man ang mga kababaihan. So do ka naging Bombo Arlene, no, sa subong nga mga tinion, Bombo Arlene. In fact, pila diri ka mga ginpatay dira sa may Barangay 2 Tobala. Isa sa inalantawa dira nga motibo is ang involvement nila sa illegal drug trade. Di ko magamo na laban-laban na waigid kasulbaran na. Amo gid gani, Bombo Arlene, no? So amo na subong madamot sa mga cases man diri nga wala pa gid na sulbar kung ano ang rason kag kung sino ang suspectado sa pagpatay, Bombo Arlene. Double pa ulan, subong. Yes, Bombo Arlene, sa makita naton diri, no, sa area diri sa may syudad sang Bacolod, na
Kaalithi amo man sa gihapon Bomborly no, madamol nga pagpanalithi ang makita naton sa subong nga aga diri sa syudad sa Bacolod kada hindi kita masyado makakita sa madamo nga nagapakadto pakari nga mga sakyan dito siguro Bomborly na ang iban diri dumabudayan gid sa ila sini nga pakadto sa ila sini nga mga obra bangod man nga sa ulan-ulan Bomborly ngaling kagaina wala gid nakaagi hulaw no. Sige sa gihapon ang ulan diri sa syudad sa Bacolod Bomborly. Dugang ang tugnaw no, Bombo Carl. Yes. Amo gid nang bungtaw kagina. Yes, Bomborly do gid Bomborly no. Patugnaw, hindi ko nakilala ang tubig, nakilala ko sang una Bomborly. So unahon mo danay imong tiil, hindi mo pagwalpihon na bala. Masun mo na yung tiil mo dason na matamat na pasaka para nga maka-adjust ng imong lawas. Yes, so Iban dapat mapa-alarm ka 13 minutes before ka ginagbangon mo gid bala. Bombo Carl kay para makamadmad ka danay. Yes, sakto gina Bomborly. Tiyan mo na panagyan man naton sa aton sininga mga kabombo nga dalagi din sila sang ila sininga panakton na Bomborly sa subong tig-ululan. Sige, thank you gid, Bombo Carl. Bomborly na mo nang report gikan sa patrol ini si Bombo Carl na may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo nga salamat kaya Bombo Carla Mea Defensor maghalo nga gid labi na sa mga kotoran nato ng mga motorista. Kaya kadadlog sang dala na rin mabanag kagabi bangod sa ning pag-ulan nga gina-eksperyensya naton and haluson na way nag-untat ang pagpulo panalithi. So mabasa ang aton nga palibot banwa. Ang iban na diri mga ginapuntarian naton mga pagbukas ang mga Christmas lights. Especially sa pilaman na mga area sa diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod, halos karagabi kadamo gid sa mga nagapadulong adra sa Maya Bacolod Governmental Center and amo lang isa sa ginapangabay sa aton nga mga otoridad. Kaya kundi karamo dira sa mga ginikanan upod mga pamilya nga nagakadto wala dira. So mangin na responsable lang kita sa pag-dispose ang aton nga basura. Hindi siling ako na din kamo nagatinumpok kadra paggabiya ninyo nagatinumpok man ang basura. Kaya may mga street cleaners si katatuod pero aton na responsibility ang proper disposal sa aton nga basura. May mga basurahan man dira sa palibot. Itultulon man ato ng basurahan kag dira ibutang ang ato ng basura kaya sa pagkalapad ng sa ground sa Bacolod Governmental Center pagkaaga nagapamulak man sa basura sa linibo ka mga kautoran naton mga ganagakadto dira. Ilabi na kon na maayo ang panahon wala sa mga pagpulo panalithi kaya katahom na sa mga lights na ginabuksan na dira tinalikdan ng mga sinemana. Dira sa Maya Bacolod Public Plaza, may tunnel of lights na naman na dira. So, hindi na kamo magkakadto sa iba nga mga lugar para nga puntaryahon yun yung tunnel of lights. Dira na lang sa Maya Bacolod Public Plaza. Ang isang province pagkabuksan na sa Disyembre 13, dira sa Maya Provincial Capital Lagoon and Park. Sige, impunto alas sa 7 na, yari na ang Bombo Network News. Golden Dome Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Disyembre 9, 2021. Napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, umabot na sa 150 million na COVID-19 vaccines ang natanggap ng Pilipinas matapos dumating kagabi ang dagdag pang mahigit 1 milyong doses ng Pfizer. Ang gobyerno naman ng Pilipinas inilagay ang France sa listahan ng mga bansa na nasa red list.
Ilang mga pagbaha naman naitala doon sa Tacloban City. Forced evacuation sa ilang lugar sa Northern Samar. Isasagawa rin meron ding mga stranded passengers. Magkapatid naman patay matapos binaril ng tumatakbong konsihal sa Iloilo. Samantala naman sa Cebu City, 13.9 million halaga ng hinalang shabu abay nasabat ng mga otoridad sa magkakasunod na drug raid. Sa international news naman, si British Prime Minister Boris Johnson naglatag din ng Plan B restrictions laban sa Omicron variant. Sa sports balita naman, Pinoy World Boxing Champion Jerwin Angcahas dismayado dahil sa hindi natuloy ang laban sa Japanese champion na si Luca. Sa entertainment news naman, si Miss Universe o ang Miss Universe Philippines team ibinahagi ang pabaong mensahe para kay Miss Universe Philippines 2021 Beatriz Gomez. Mula sa Bombo News Center Makati, ako pang inyong kurmaan si Bombel Maracol. Ako si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, natanggap muli ng Pilipinas ang mahigit 1 milyong dosis ng Pfizer COVID-19 vaccines. Lumapag kagabi, Miyerkules yan, dyan sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3, ang eroplanong Lulan ang mahigit 1 milyong dosis ng sabing bakuna na binili ng gobyerno ng Pilipinas. Aabot na sa halos 150 million doses ngayon ng COVID-19 vaccines ang natanggap ng Pilipinas. Sa nasabing bilang ay 54 million dito ay Coronavac vaccine mula sa China-based Sinovac Biotech. May tuturing umano na milestone kung saan nga ay umabot na sa 150 million ang mga natanggap na bakuna ng Pilipinas laban naman sa COVID-19 mula sa mga donasyon at mga nabili ng pamahalaan. Liban ngayon sa mas marami pang mga Sinovac vaccines ay narito pa ang mga natanggap na shipment ng Pilipinas. Itong Pfizer ay natanggap ng Pilipinas umaabot na sa 40.9 million, AstraZeneca 24.7 million, ang Moderna na dumating sa bansa 16.1 million, ang Sputnik vaccines mula po naman sa Russia ay 10 million mahigit, ang Johnson & Johnson ay nasa mahigit na 3.2 million ang natanggap ng Pilipinas, habang itong Sinopharm ay nasa 1.1 million na. Ngayong araw, inaasahang nasa 255,000 mahigit pa na dosis ng AstraZeneca ang darating mamaya sa NAIA Terminal 1, habang nasa 698,000 din na mga AstraZeneca vaccines pa ang i-deliver naman na bukas sa bansa sakay ng China Airlines flight. Samantala sa pinakahuling data ng Department of Health, umabot na sa 53.4 million o katumbas yan ng 48.5% ng populasyon ng Pilipinas ang nakatanggap na ng first dose, habang ang mga fully vaccinated ngayon sa bansa umaabot na raw sa 38.6 million o nasa 35.1% ng populasyon. Sinasabing target ng gobyerno bago matapos ang taon ang 54 million na mga fully vaccinated nating mga kababayan. Kung tutusin, mas mababa ito sa original na target na 77 million, nakatumbas sana sa 49% ng buong populasyon ng Pilipinas. Bago tayo magpatuloy mga kabombo ka-Star Nation, kasama na natin live nationwide worldwide. Isa po sa pinaka-kilala na ngayon sa ating bansa. Ito po yung mga nag-uuri at nag-a-assess ng patuloy na pagtaas ng COVID-19 o pagbaba. At kasama natin itong si Dr. Guido David, Octa Research Fellow. Kasama niyo si Bombo Ilman, aking partner, si Bombo Everly. Kumusta na po kayo? Magandang umaga sa iyo, Dr. David. Yes, magandang umaga, Bombo Elmar and Bombo Everly sa mga listeners, viewers natin sa Bombo Land. Alam po namin, grabe talaga ang inyong demand sa inyo, kabi-kabila. We have to give it to you doon sa Octa Fellow, bilang bahagi ng research group na independent na nakakatulong dito sa pag-assess. Unang-una po, pabor ba kayo na ang Metro Manila, iba pang lugar sa bansa, ilagay na sa Alert Level 1? Okay naman ay pagkatapos na nitong holiday season. What's your take dito, Dr. Guido David, sir? Okay naman, ilagay sa alert level 1 sa ngayon actually kasi mababa na talaga yung risk level natin. Ay sa buong bansa, nag-average tayo less than 400 cases per day na lang buong bansa. Pero at the same time, meron kasi tayong threat ng yung bagong variant na naririnig natin, nababalikan natin. At ang medyo mahirap lang ay
kung mas maluwag na talagang ano natin, kalagayan natin, or yung ano natin, yung restrictions natin, kung sakaling makapasok ito. Sana naman hindi, pero kung sakaling makapasok, mas mabilis siya kakalat. And ang estimate namin baka mga January or February, magkakaroon tayo ng pagtaas ng bilang ng kaso dahil dito sa bagong variant. Hindi naman tayo nananakot. Ano lang naman yun? Parang worst case scenario lang naman yan. Best case scenario is hindi makapasok at hindi magka-surge syempre. So, or mahina talaga. Pero so far, ang nakikita natin dito sa bagong variant ay mas nakakahawa siya kaysa sa Delta. Although hindi pa naman confirmed kung mas mabagsik siya in terms of severity of cases. Kaya, kumaga, yung ano natin, kung mananatili tayo sa alert level 2, parang ano yan, it's a form of preparation siya, paghahanda. Just in case lang. Kaya rin tayo hindi pa nag-load sa alert level 1. Sa ngayon, parang preparation din yan. Pero, okay naman to be prepared. Pero sa ngayon, I mean, kung titingnan lang natin yung situation natin, pandemic sa buong bansa ngayon, pwede tayong alert level 1 talaga. Pwede tayong magbalik ng face-to-face classes. So, ang preparation lang natin ay para dito sa Omicron variant. Dr. David, pinapakita namin sa Facebook Live at ito sa YouTube channel yung assessment sa mga probinsya. Pwede yung matukoy nyo kung sino ang pinakamaganda, yung takbo ngayon ng pagtutok nila dito sa COVID response at mga probinsya na medyo namimiligro pa. Anong datos mo na hawak dyan while we are viewing dito sa mga data mo na inyong mga assessment na mula sa mga data rin ng Department of Health, Dr. David, sir? Actually, halos lahat ngayon ay pababa ng bilang ng kaso. And for example, NCR, very low risk. So ina-assess naman namin yung risk levels ng mga bawat probinsya. At ngayon, may mga iba pang nasa low risk, may iba pa medyo mataas ng hospital utilization. Pero karamihan ay mababa na ang bilang ng kaso. In fact, doon sa report namin na or at least yung pinapublish ko sa Twitter, na yung mga pinakamaraming bilang ng cases about LGU, marami ng LGU, 0 cases na lang. Or in fact, doon sa kahapon na numero, 4 lang na LGU sa buong bansa ang double digit. Quezon City, 27, Puerto Princesa, 12, Bacolod, 12, Zamboanga City, 12. Itong mga numero ito, mabababa. Itong 27 sa Quezon City, sobrang baba na ito. Tapos, the rest of the Philippines, lahat ng LGU, less than 10. Yung bilang ng kaso sa isang araw, ang konti na lang yan. At yung mga karamihan ng mga mas malilit na local government, mga 0 na iba or less than 5, mga ganun. So, wala, mababa talaga yung threat level sa atin ngayon. Yung risk natin ay napakababa. Kaya kahit nag-load tayo, of course, kailangan pa rin patuloy na pagsunod sa minimum public health protocols para lang pag-iingat. Pero kahit nag-load tayo, parang hindi pa naman tayo nakakita ng pagtaas ng bilang ng kaso. Ang aking partner, Bombo Everly, question to Dr. David. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang umaga po sa inyo, Dr. David. Based po sa inyo pong naging projections, dahil na rin po dito sa banta po ng Omicron variant, na posible pong magkaroon ng surge ng COVID-19 na dahil po dito sa Omicron by 2022. Pero sinabi po ng DOH na premature pa, maaga pang sabihin dahil hanggang sa ngayon nagpapatuloy pa rin po yung mga ginagawang pag-aaral po hinggil po dito sa bagong Omicron variant. Ano po yung inyo pong komento hinggil po dito, Dr. David? Yes, hindi naman natin sinasabi magkaka-surge. Sinasabi lang natin ito yung isa sa mga possible scenarios. Bakit natin sinasabi ito? Hindi tayo nananakot, hindi naman tayo nag-fear mongering. Kasama yun sa projections natin. So, ibig sabihin, parang preparation na din natin yan para mapaghandaan natin. Kung may weather forecast na sinabing posible magka-typhoon, hindi pa natin nasasabi, baka mahina lang yan or baka napakalakas. Kung malakas, syempre, kailangan may advanced preparations na rin tayo. At ang sinasabi naman natin, posibleng wala naman ito, posibleng mahina lang. Pero so far, base sa nakikita natin sa mga data sa ibang bansa, sa South Africa, kunyari, ang nakita natin ay mabilis nga siya makapanghawa. Mas twice as infectious as Delta variant. At least 2 times, possibly more
So hindi tayo nananakot. Ano lang yan, based on data yan. Ngayon, posibleng hindi makapasok dito at sana naman hindi. Pero mismong yung Secretary na DOE sinabi niya, it's not a matter of if but when. So ibig sabihin, ang nakikita nila ay mukhang papasok at kakapasok din yan. At syempre, ano yung mga kailangan nating preparations aside from yung mga border controls, public health standards, yung vaccination, kailangan nating preparation yan. Kailangan natin talagang mag-vaccinate ng maraming kababayan natin. At yung mga hindi pa or yung mga eligible for boosters na pwedeng magpa-booster, magpa-booster na din. Kasama yan sa mga preparations na pwede natin gawin para ma-reduce threat ng Omicron variant. Baka kung well-prepared tayo, kung maraming vaccinated, baka hindi naman din kumalat. So again, hindi naman to prediction na magkaka-surge na sabi na natin. Ito yung isa sa mga possible scenarios na medyo nasa worst case scenario, kumbaga. Okay. Dr. David, sa ngayon po ba masasabi na po natin na naabot na po ng Pilipinas ang herd immunity gayong meron na rin pong matataas na vaccination rate sa iba pong mga rehiyon like NCR, Dr. David? Yeah, actually, kung titignan lang natin yung level of vaccination sa NCR, for example, nasa 70 to 80% of the population ng NCR ay fully vaccinated. Possible naman na may herd immunity na hindi sa buong Pilipinas kasi may mga balita na para sa buong Pilipinas. Pero yung context nun ay sa mga urban areas na mataas yung level of vaccination. Pero again, gusto ko lang paalaala na again, hindi tayo nananakot. Pero ano lang, just to be based on data and based on science, ang nakikita ko ay may herd immunity tayo against Delta. Pero hindi guaranteed na herd immunity sa against Omicron. Kasi yung kung paano ma-handle ng vaccines natin, yung Omicron variant, hindi pa natin masyadong nakikita. Well, actually, nakikita na natin at some level. Kumbaga, may datos na tayo at may nakikita nga tayong reduced efficacy ng vaccines kalaban yung Omicron. Pero kung mataas yung level of vaccination natin, maraming bakunado, mapaprotektahan din naman natin. At mataas pa rin naman yung protection against Omicron. Pero posibleng hindi siya kasing taas compared sa Delta variant sa ngayon dahil resilient na tayo sa Delta variant. That's good news for us all. Siguro, Dr. David, paalala niyo po, lalo na malapit na ang Kapaskuhan at yung sabi nga holiday season itong pagsalubong sa bagong taon. Go ahead po, Dr. David, sa ating mga kababayan po. Yes, yung messaging naman natin sa mga kababayan natin, maganda yung mga numero natin. Hindi naman natin kailangan mag-panic about tungkol dito sa threat ng bagong variant. Nagpapaalala lang tayo at gusto natin prepared lang tayo at mag-ingat pa rin. So, gusto natin ma-enjoy natin yung ating holiday. Kasi last year, hindi natin masyado ma-enjoy dahil ang daming threats tapos wala pang vaccination. So ngayon, magandang regalo sa sarili, magpabakuna yung mga hindi pa bakunado. Or kung kung pwedeng magpa-booster, kung eligible for booster shots, magpa-booster. At ang kapalit nito, nakita naman natin yung dulot ng bakuna. Talagang nalabanan natin yung Delta variant at natalo natin ang Delta variant. So malaking tulong itong... yung ebidensya. Ngayon, 360 cases per day na lang tayo sa buong bansa. Dati, umabot tayo ng 26,000 sa buong bansa. Ngayon, 300 na lang. So, yan yung ebidensya ng pagpapabakuna. Andyan talaga yung proof. The proof is in the pudding. Pero maganda makapag-enjoy tayo nitong holiday. Hindi pa naman natin masasabi talaga kung anong mangyayari next year. Yung mga sinabi natin scenarios lang naman yan. At pag-iingat pa rin, patuloy na pag-iingat, pagpapabakuna at yung pagsunod sa minimum public health standards. Kaya stay safe tayo lahat muna. Mag-enjoy ng Pasko pero in a safe way. At ayun, magandang umaga. Alright, maraming salamat sa mga paalala niyan, Dr. Guido David, Octa Research Fellow. Maraming salamat po at advance Merry Christmas po. Maraming salamat. Advance Merry Christmas. Maraming salamat. Alright. So yan, mga kabombo, sabi nga, mga good news at least, sundin po lang natin at para ma-enjoy pa rin natin ang darating na Christmas at pagsalubong sa New Year.
Karagdagan pang mga balita, inilagay na ng Interagency Task Force ang France sa red list ng bansa mula yan Disyembre 10 at 15 or hanggang 15 yan dahil na rin sa banta pa rin ng Omicron variant ng COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles na ang France ay siyang pang-15 bansa na nasa red list mula noong unang madiskubre ang Omicron coronavirus variant sa South Africa. Ang nasabing paglalagay ng bansa sa France sa red list ay kasunod na rin ng assessment ng Department of Health at ng IATF. Base kasi sa panuntunan na lahat ng mga pasahero na darating sa Pilipinas mula Disyembre 10 hanggang 12 ay sasailalim ang mga ito ng 14 days facility-based quarantine na mayroong RT-PCR test sa ika-7 araw. Kahit na magkaroon ng negatibong resulta ay kailangan pa ring tapusin nila ang 14 na araw na quarantine. Samantala naman, patuloy pa rin ang ginagawang babala ng mga health experts sa mamamayan na huwag agad magdiwang kahit na maraming lugar na sa bansa ang naabot na herd immunity laban sa COVID-19 tulad ng pahayag kanina sa panayo ng Bombo Radio kay Dr. Guido David. Sinabi rin naman ni Dr. Lulu Bravo, ang director ng Philippine Foundation for Vaccination, wala pa ring ebidensya na kapag naabot na ang herd immunity ay nagiging epektibo laban sa bagong Omicron coronavirus variant. Panawagan pa ng eksperto na huwag magpakumpiyansa dahil sa baka pumasok sa ibang lugar ang nasabing bagong variant ng COVID-19. Maalala, itinuturing ng maraming eksperto nga na ang Omicron variant na isa sa variant of concern ay sinasabing mas nakakahawa pero hindi gaanong malubang epekto naman sa isang taong dinapuan ito. Samantala, kaugnay pa riyan, maki-update din tayo dito sa naging babala ng eksperto sa complacency ng publiko kontra sa COVID-19. May pag-uulat pa si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Elmar, nababahala nga itong si Dr. Lulu Bravo, ang direktor ng Philippine Foundation for Vaccination, sa pagiging kampante sa kasalukuyan ng publiko hinggil dito sa COVID-19 variant sa harap pa rin ng banta ng Omicron variant. Kasunod na rin ng umano'y pagkakaabot naman sa tinatawag na herd immunity. Ang sinasabi kasi ni Dr. Bravo, maging ng ibang mga eksperto, Bombo Elmar, ay hindi pa daw applicable kasi yung mga pag-aaral na ginagawa sa mga nakalipas na buwan patungkol dito sa herd immunity. Katulad nga ng nabanggit kanina ni Dr. Guido David ng Octa Research Group, yung pag-aaral kasi sa herd immunity sa mga nakalipas na buwan, Bombo Elmar, ay patungkol ito sa pag-abot ng herd immunity sa gitna ng paglaban kontra Delta variant at hindi pa raw ito applicable pagdating naman dito sa tinatawag na Omicron variant. Dagdag pa ng mga eksperto, Bombo Elmar, ang Omicron variant na itinuturing kasi na variant of concern na ng World Health Organization ay sinasabing na mas nakakahawa pero mas less severe naman daw ito. Dagdag pa nila, kailangan na magkaroon muna ng 80% ng populasyon yung bakunado kontra COVID-19 o hindi kaya ay yung karamihan sa mga ito ay nakaranas din ng COVID-19 kahit isang beses man lang para maabot ang sinasabi na herd immunity. At noong Martes nga, Bombo Elmar, ay sinasabi ng DILG na 23 na mga highly urbanized cities at karamihan sa mga ito ay dito sa Metro Manila ang naabot na yung herd immunity matapos na makapagbakuna naman ng 70% ng kanilang target population. So ibig sabihin, Bombo Elmar, bagamat ang marami na nga sa mga lugar dito sa Pilipinas ang mayroong mababang kaso na o low transmission ng COVID-19 sa kanilang mga lugar, hindi naman daw dapat magpakampante dito sapagkat wala pang katiyakan yung mga ginagawang pag-aaral patungkol naman sa banta ng Omicron variant na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa naman nakakapasok sa bansa, Bombo Elmar. Kaya nga, Bombo Dave, ang sabi ng ibang eksperto, hindi nila ginagamit yung salitang herd immunity. Minsan yung salita nila yung community protection lamang, Bombo Dave. At ang sabi pa ng ilang eksperto, ang binabanggit, at least yung Metro Manila at rin yung karating ng mga lugar, at least mas malaki yung nabakunahan na dyan dahil sa malaking bagay ito para sa proteksyon sa mga nasa probinsya, Bombo Dave. Maka dyan, Bombo Elmar, kasi kaya patuloy din naman yung paghihikayat ng pamahalaan na kung maaari sa mga kababayan natin na hindi pa nakakapagpabakuna, napasok naman sa target population ng gobyerno na ay magpabakuna na at sumali o makiisa dito sa mga isinasagawang mga national vaccination na in a way, by the way, by December 15, magkakaroon pa ng second phase yan, Bombo Elmar. Ang sinasabi nila, mahalaga talaga yung pagpapabakuna sa paglaban ng ating bansa
sa kontra dito sa mga nagsusulputang variant ng COVID-19. Bukod pa dyan, iba yung pag-iingat pa rin kasi hindi ibig sabihin na bumababa na nga ang kaso natin, tuluyang na-eradicate na itong problema natin dito sa COVID-19. Ang ibig sabihin ng pagbaba lamang ng mga cases natin, medyo nagiging manageable na yung mga naitatalang kaso dito sa bansa, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dave. Bombo Davidson, Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nasa pinakamababa ngayon ang mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas na umabot na lamang sa 12,510. Ito na ang pinakamababa na bilang ng mga pasyente sa buong bansa mula noong Mayo at 30 ng nakalipas na taon. Habang nasa ikalawang araw din na mababa pa sa 400. Ito mga naitatalang bagong COVID-19 daily cases ng Department of Health. Ito'y makarang umabot lamang kahapon sa 370 ang bagong tinamaan ng coronavirus sa datos ng DOH. Ang tinatawag na positivity rate sa bansa ay nasa mababa pa raw sa 2% sa kada araw sa nakalipas na linggo. Sa kabuuan, ang mga dinapuan ng virus sa bansa mula noong nakarang taon ay nasa mahigit na 2.8 milyon. Ang nadagdag naman ng mga nakarecover ay umabot na sa 861 na bago lamang. Sa ngayon, ang mga gumaling sa COVID-19 ay umaabot na sa mahigit 2.7 milyon. Gayunman, merong 171 na mga nadagdag naman sa bilang ng mga pumanaw sa bansa. Ang kabuang death toll sa Pilipinas dahil sa deadly virus ay umabot na sa 49,761. Nasa 5 laboratorio naman ang bigong makapagsumiti ng data sa Department of Health. Samantala, naitala rin na nasa 24% lamang ang mga ICU bed occupancy rate ngayon na may tuturing na lowest mula na magsimula ang pandemya dito sa Pilipinas. Hinikayat naman ng World Health Organization ang mga bansa na obserbahang mabuti ang mga pasyenteng dinapuan ng Omicron variant ng COVID-19. Base kasi sa inisyal na datos na nakuha ng WHO na madaling dapuan ng Omicron ang mga taong mayroon ng virus kahit na sila ay nabakunahan na laban sa mga ibang mga variant. Pero paglilinaw naman nila na mabilis lamang itong makahawa subalit hindi gaanong katindi ang epekto nito sa isang tao. Sinabi naman ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na kumpara sa Delta variant ay mas hindi gaanong makapaminsala ito. Paglilinaw din nito na kahit na hindi gaano kagrabe ang epekto ng Omicron sa katawan ng tao ay hindi dapat baliwalain na ito dahil nga sa mas nakakahawa pa rin ito base na rin sa mga naunang ebidensya. Narito pa ang karagdagang pagpapaliwanag ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom. The Omicron variant has now been reported in 57 countries, and we expect that number to continue growing. Certain features of Omicron, including its global spread and large number of mutations, suggest it could have a major impact on the course of the pandemic. Exactly what that impact will be is still difficult to know. We're now starting to see a consistent picture of rapid increase in transmission. Although for now, the exact rate of increase relative to other variants remains difficult to quantify. In South Africa, the number of Omicron cases is increasing quickly. However, Omicron was detected when transmission of Delta was very low, so it had little competition. It will therefore be important to monitor carefully what happens around the world to understand whether Omicron can outcompete Delta. For that reason, we call on all countries to increase surveillance, testing, and sequencing. Our existing diagnostics work, both PCR and antigen-based rapid tests. Emerging data from South Africa suggests increased risk of reinfection with Omicron, but more data are needed to draw firmer conclusions. There is also some evidence that Omicron causes milder disease than Delta. But again, it's still too early to be definitive. Any complacency now will cost lives. Many of those who don't die could be left
battling long COVID or post-COVID condition, a disease with debilitating, lingering symptoms that we're only beginning to understand. Yan pa rin ang paglilinaw ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus laban sa banta ng Omicron variant. Samantala, balikan natin sa Pilipinas naman paghahanda ng pamahalaan kongrepo naman sa muling ipapatupad na second round ng National Vaccination Day. May update pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, kinikilala ng Malacanang ang naging malaking papel ng private sector sa naging tagumpay ng unang round ng bayanihan bakunahan itong nagdaang November 29 hanggang December 1. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, malaki ang naging bahagi ng mga nasa pribadong sektor, hindi lamang sa pagpapahiram ng mga venue na ginamit na vaccination sites, maging sa manpower sa magitan ng kanilang volunteers ay malaki rin ayon kay Nograles ang naiambag nito para sa nakamit na panalo ng pamahalaan sa naunang pambansang bakunahan. Kaugnay nito, inahayag ni Nograles na umaasa silang muling makatuwang ng gobyerno ang mga nasa pribadong sektor para sa susunod o second round na 3-day vaccination drive sa December 15, 16 at 17. Kailangan niya talaga ang suporta nito, lalo sa itong hakbangin ay mahalaga na mayroong malaki at maraming vaccination sites maliban pa sa logistics at manpower na kayang-kayang maipahiram ng private sectors sa pamahalaan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, linawin ko lang amang so kung yung hindi pa nagpabakuna sa darating na 3 araw next week yan, ano to Bombo Raymond? Yung patakaran ba na excuse ulit sa trabaho? Yung patakaran dyan ng Malacanang, IAT at ang Department of Labor, Bombo Raymond? Bombo Elmar, most likely ay mayroong ilalabas na proclamation muli ang Malacanang para kumbaga hindi magiging absent, para magiging special working day at yung mga empleyado ay hindi mamarkahang absent na kanilang mga employer kapag sila ay nagpabakuna at kailangan lamang magpakita ng yung proof, halimbawa yung vax card nila, Bombo Elmar. So hindi na holiday pero talagang hahabulin yata nila, may target sila rito, Bombo Raymond, itong 3 araw parang final push bago maabot yung target na 50 million ngayong taon na Bombo Raymond, dahil sa hindi na kaya yung 77 million na original na target ngayong taon na Bombo Raymond. Bombo Elmar, so kahit mga 50 to 60 million lang daw yung kakayanin, tapos hanggang next year na makukuha natin yung herd immunity sa buong bansa na at least mga 70 million ng mga buong populasyon ng Pilipinas, Bombo Elmar. Lalo na yun nga, papalapit na yung halalan yun yung talagang kinakatakutan din na magiging super spreader event dahil yung mga tao talaga ay pupunta sa mga voting precincts at yun, magkumpul-kumpulan lalo na pag panahon ng kampanyahan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat Bombo Raymond. Okay, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala naman, umaabot na sa 17 million na mga manggagawa sa bansa ang fully vaccinated na rin kontra COVID-19 kasunod ng matagumpay na naunang National Vaccination Drive. Ito naman ang report ngayon ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay. Umaasa pa ang bilang ng mga manggagawa na makompleto na ring mabakunahan mula 10 milyon bago ilunsad ang bayanihan bakunahan ng pamahalaan. Pero ayon sa opisyal ng Department of Labor, mas marami pang mga manggagawa ang kailangan pa ring mabakunahan kontra COVID-19. Sa susunod kasi na vaccination drive, tulad ng ating nabanggit, ay target na rito yung 54 million Pinoys ang makompleto na yung mabakunahan bago matapos naman itong buwan ng Disyembre. Ang MMDA naman, kinontra ang pagsasara ng bahagi ng North EDSA dahil na rin ito sa pagsasagawa ng LRT at MRT Central Terminal ng DOTR. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galang. Hindi sang-ayon ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa hiling ng kontraktor ng common station ng Metro Rail Transit at Light Rail Transit ng temporaryong pagsasara ng 30 araw ang bahagi ng EDSA at MRT North Avenue Station. Ayon kay DOTR Assistant Secretary Gades Hope Libiran na nakausap na ng kontraktor si Secretary Art Tugade ukol sa planong pagsasara.
Paglilinaw pa ng opisyal na magsasagawa pa ng formal na request ang contractor sa MMDA at sa mga local government unit na nasasakupan. Sa panig naman ng MMDA na hindi maaring payagan ang nasabing kahilingan kung gagawin ito ngayong buwan dahil sa panahon ng Kapaskuhan. Magkakaroon ng malaking epekto ang nasabing pagsasara sa daloy ng trapiko, lalo na't niluwagan ang alert level system ng bansa at marami na ang lumalabas, maging ang mga mananakay ng mga train station na apektado ay nagpabot ng kanilang hinaing sa nasabing plano. Ang common station ay matatagpuan sa pagitan ng SM North, EDSA at Trinoma sa Quezon City na magkukonekta sa apat na rail lines, ang LRT1, MRT3, MRT7 at Metro Manila Subway. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang balita, natanggap na ni Manila Archbishop Cardinal Jose Fuerte Advincula ang pallium na mula kay Pope Francis. Pinangunahan ni Apostolic Nuncio to the Philippines Most Reverend Charles Brown ang pagpapakaloob ng pallium kasabay ng misa sa Minor Basilica of the Immaculate Conception o kilala bilang Manila Cathedral. Ang pallium na isang puting woolen stole o balabal ay isinusuot sa balikat ng Arsobispo na nagpapakita ng pagkakaisa sa Santo Papa at responsibilidad para alagaan ang mga tao. Dahil sa COVID-19 pandemic ay binago ang tradisyon na mismong ang Santo Papa ang naglalagay nito sa isang seremonya sa Vatican kasabay ng pagdiriwang ng kapiyastahan ng St. Peter at ni St. Paul. Taong 2015 nang inatasan ng Santo Papa ang mga nonsyo nito na sila na ang maglalagay ng mga pallium sa mga bagong talagang arsobispo. Sinabi naman ni Archbishop Brown na ang pallium ay sumisimbolo sa responsibilidad ng arsobispo gaya ng mga pinalitan nito hindi lamang sa kanyang nasasakupang archdiocese at sala. Sa halip ay maging sa buong ecclesiastical province na binubuo ng diocese ng Antipolo, Cubao, Imus, Caloocan, Malolos, Novaliches, Parañaque, Pasig at San Pablo. Samantala naman sa ibang balita, may pagtalakay tayo kung depo naman sa ilang issue. Ano itong controversial na isabong franchise na mainit na kung saan nga ay pinagdidipatihan niya sa Senado at sa Kamara kasama ni Bombo Dennis Samito. Itong si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Bombo Dennis, go ahead Bombo Dennis. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis po ito. Magandang araw po sa inyo, Mr. Speaker. Magandang umaga po, Bombo Dennis, sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao at po. Mga OFW natin nanonood sa inyong social media na siyempre sabik ka makinig sa balita at makita mga kamag-anak dahil malapit na ang Pasko, Dennis. Opo. Tila ho, Mr. Speaker, taliwas dun sa mga sinasabi ng mga kritiko ng gobyerno tungkol ho dun sa vaccination program, umaabot na pala sa 9.9 million yung na-administer na mga bakuna nitong nakalipas lamang ho na linggo. Pero, well, dahil nga sa may Omicron na naman na variant, ano ho ba dapat gawin ng ating gobyerno ngayon, Mr. Speaker? Well, Dennis, whether we talk of ang Panginoon, no, whether we talk of yung Bible, whether we talk po of yung pamilya, yung barangay, yung bansa, parati pong pagiging magulang, di ba? Pagiging tatay at siyempre po sa ating mga ilong ng tahanan, pagiging nanay naman, di ba? So, kailangan po, ang tingin po ng gobyerno sa bawat isang Pilipino ay parang anak nila. So, for example, tama na protektahan lahat ng Pilipino with stricter border controls para hindi makapasok yung Omicron. On the other hand, anak mo rin yung mga OFWs na naipit. So dapat, as soon as you cancel the flight, nandiyan na yung embassy at consulate na nagko-coordinate sa airlines na saan titira at paano yung pagkain at paano makakauwi yung mga Pilipinong na-strand abroad. No? So right now, Dennis, may mga ilang kumpanya katulad ng Pfizer na gumagawa na ng variant-specific na bakuna, no? Or yung ini-enhance nila yung bakuna nila. So I hope, again, bilang magulang ang gobyerno, huwag maulit yung nangyari sa Bayanihan 2 na maraming excuses kaya naiwan tayo. So ang kailangan gawin pa ng gobyerno, yung sa economic stimulus naman, no? So bakuna,
Pero yung ayuda at saka yung dagdag puhunan o yung access sa puhunan, lalo sa mga micro-enterprise, napaka-importante na available yan sa January. And lastly, yung contingency plan. Mr. Speaker, nababanggit po ninyo yung ayuda. Meron ho bang stimulus package na nakapaloob dito? Kagaya na lamang nung isinusulong ho ninyo na 10,000 ayuda. Kumusta ho ang inyong monitoring dyan sa ating kapulungan ng Kongreso? The good news is, Dennis, may pera. 554 billion ay para sa one or another kind of direct stimulus. Yung bad news is very specific siya sa kanyang regulasyon, sa kanyang mga departamento, yung programa. Kaya hindi kasing simple ng Bayanihan 1 na lahat na bigyan in an organized way, mag-a-apply ka pa sa mga departamento. Kasi sa ngayon, ganun yung sistema pa, no? Na mag-a-apply ka pa, medyo hassle pa. So yun ang pakiusap ko sa mga kasama natin sa Senado at saka sa Kongreso, kung anak natin yung mga yan na mag-a-apply. Pahihirapan ba natin sila o padadaliin natin? Mukhang dumami na ho yung mga sumusuporta doon sa inuumpisahan yung pagkontra doon sa pagbibigay ng 25 years na prangkisa para dito sa mga isabong. Well, Dennis, ang pinakamagandang gawin talaga natin is ipagbawal yan. Sara at ipagbawal, pero tumbasan natin ng malaking pondo to encourage small businesses. Diba? Proven again and again in any country, in any generation, na pag-addictive tong sugal at very accessible, ang sabi nga ng WHO, worse than drugs, no? So ako'y nagpapasalamat sa Catholic Bishop, sa Evangelical Bishop, at sa lahat ng ibang faith-based group, kay Brother Bishop Eddie Villanueva at Deputy Speaker Benny Abante sa Baptist, na talagang pinakayuan nila ito. Kasabay natin today yung hearing sa Senado, and I'd like to thank Senator Grace Poe and Senator Pia Cayetano kasi napakarami nilang inimbita at DepEd para marinig yung bawat side. So sa akin, bottom line din, kung ikaw magulang, ang sasabihin mo ba sa anak mo, mag-aral o kaya magsipag o magtrabaho o sabihin sa iyo, sige, malulun ka niya dyan sa isabong. So ang daming cases ngayon na ang utang 100,000, 500,000, 1 milyon. Paano nangyari yan? Kung yung regulation nila ay halimbawa sa GCash hanggang 10,000 lang. So ang dami nating nagiging problema ngayon kasi nga hindi natin napag-aralan ng mabuti to, but dahil mabilis na pera, in-approve ka agad. So I'm hoping we'll take a more deliberate look at it. So pag-aralan ng gusto ito, Dennis. With that, maraming salamat, Mr. Speaker. God bless you at salamat po sa inyong himpilan at programa. At yan si former House Speaker Alan Peter Cayetano. Back to you, Bombo Elmar. Maraming salamat, Bombo Dennis. Abangan pa ang detalye sa police report, magkapatid daw binaril patay ng tumatakbong konsihal. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagbabala ang Department of Trade and Industry sa mga senior citizens sa kumakalat na scam messages hinggil sa umano'y unclaimed na COVID-19 assistance. Ayon sa DTI, ang modus ay nagpapanggap ang mga scammers sa pamamagitan ng pagpapadala ng text message na nagpapaalala sa mga senior citizen ng kanilang unclaimed ayuda. Paalala ng kagawaran sa mga senior citizens na baliwalain ang ganitong natatanggap na text message at i-block na lamang ang numero. Inaabisuhan din ang mga senior citizens na protektahan ang kanilang mga personal information. Hinikayat din ng DTI ang mga users na nakakatanggap ng naturang scam messages na mag-report sa National Telecommunications Commission. Samantala sa PNP naman, dahil si PNP Chief Leonardo Carlos, suportado ang Department of Health na hindi muna isailalim sa Alert Level 1 ang bansa dahil sa banta ng Omicron variant. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano. So
Suportado ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang naging rekomendasyon ng Department of Health na hindi muna ibababa ang kasalukuyang alert level status dahil sa banta ng Omicron variant na highly transmissible. Paliwanag ni PNP Chief, hindi pa hinog para ibaba ang alert level status lalo at holiday season ngayon dahil halos lahat ng tao lumalabas at nagiging complacent at nakakalimutan ang pagsunod sa health protocol. Binabaliwala din ang banta ng COVID-19. Naniniwala si PNP Chief sa sandaling ibaba ang alert level status sa mas maluwag na protocol, magkakaroon ito ng malaking impact sa hindi pag-obserba sa minimum public health standard sa kabila ng naitatalang daily downward trend ng COVID-19 infection. Gayunpaman, binigyang diin ni Carlos na sila ay susunod din sa anumang magiging desisyon na ilalabas ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kung kanilang ibaba sa alert level 1 ang status ng bansa pagkatapos ng December 15, 2021. Nakahanda din ang PNP na ipatupad ang anumang batas o executive orders na ilalabas ng mga local government units. Sa ngayon kasi, ang buong bansa ay nasa alert level 2, ang second lowest sa ilalim ng 5 alert level system ng COVID-19 protocols. Sa kabilang dako, ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba, nakalatag ang seguridad na ipatutupad ng PNP anuman ang alert level status na ipatutupad. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba. PNP Chief General Leonardo Carlos expressed his support sa DOH on its recommendation na wag lang muna i-downgrade into alert level 1 ang malaking bahagi ng bansa since it's the holiday season. The PNP observed na nagiging makumpiyansa na ang mga tao lumabas and to gather together kahit sa ilalim ng alert level 2 status. The threat of the Omicron variant is still very much apparent at kailangan pa natin ng ibayong pag-iingat. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba. Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala sa lungsod ng Makati, iniulat ng kanilang lokal na pamahalaan wala ng COVID-19 patients naka-admit ngayon sa dalawang malaking ospital sa lungsod. Ayon kay City Mayor Abby Binay, walang naitalang bagong COVID cases ang city-run na ospital ng Makati mula noong November 24 hanggang ngayon. Ito'y matapos na magnegatibo na sa virus ang nasa 54 na pasyente na nakaranas ng COVID-19-like symptoms na naka-admit sa ospital ng Makati o OSMAC. Ang pinakahuli namang na-admit sa naturang ospital na 75 anyos na lolo ay nasawi noong December 3. Kinumpirma din ng Makati Medical Center, wala na ring admitted na bagong mga COVID-19 patients sa nakalipas na mga linggo. Ayon sa City Health Department, sa kasalukuyan, nasa low-risk classification ng COVID-19 ang lungsod ng Makati na may 31 aktibong kaso ng COVID-19, 0 death case at isang nakarecover. Nakatulong naman daw sa magandang COVID-19 situation ng lungsod ang mataas na vaccination rate kung saan nasa mahigit 70% ng populasyon ng lungsod ang bakunado na. Availability ng RT-PCR test, epektibong surveillance at agarang isolation sa mga suspected COVID-19 patients, gayon din striktong implementasyon ng mga protocols. Paalala na lamang ng gobyerno sa publiko na huwag pa rin magpagkampante sa gitna ng banta ng bagong Omicron variant. Sa bayan naman ng Pateros, 7 araw na rin na sunod-sunod na walang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 at wala na ring aktibong kaso. May pag-uulat pa dyan ang Star FM Manila. Umabot na sa isang linggong walang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 ang munisipalidad ng Pateros. Nag-iisang local government unit ito sa Metro Manila na nakapagtala ng sunod-sunod na araw na walang bagong kaso ng nasabing sakit. Maliban dito, masayang ibinalita ng Pateros Health Department na wala ng aktibong kaso ng COVID-19 sa nasabing lugar at mayroon na rin silang 7,846 na recoveries o mga gumaling. Sa impormasyon naman ng Octa Research Team, mula Disyembre 1 hanggang 7 ay nakapagtala na ng 0% growth rate ang Pateros at pinakamababa rin sa NCR ang naitala nitong reproduction number na 0.14. Kabilang ang Pateros sa 11 mga LGU sa Metro Manila na idineklarang very low risk na sa COVID-19 ayon sa Octa Research Group. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7
11, Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Madako tayo dyan sa Region 8 Eastern Visayas Region. May mga lugar dyan na nakapagtatalapon ng mga pagbaha. Nasa linya ang Bombo Radio Tacloban. Yes, Bombo Elmar, ilang mga pagbaha na nga ang naitala dito sa lungsod ng Tacloban at sa ilang bahagi pa ng Eastern Visayas dahil sa walang humpay na pag-ulan mula pa noong nakaraang mga araw. At sa ngayon ay naririto tayo ngayon sa VNG Subdivision ng lungsod ng Tacloban kung saan isa ito sa mga flood-prone areas dito sa lungsod. At may mga pagbaha na rin, Bombo Elmar, sa ilang bahagi ng lungsod, partikular sa may Marasbaras, Kaibaan at gayon din sa may northern barangays ng Tacloban kung saan nakatayo ang ilang mga Yolanda resettlement sites o yung mga pabahay. At sa ngayon nga ay nagpalabas na ng mga early warning ang mga otoridad upang magsagawa ng evacuation doon sa mga low-lying areas dito sa lungsod kung kinakailangang magsagawa ng forced evacuation. At sa ngayon ay patuloy ang ginagawang monitoring ng mga otoridad dito sa Tacloban sa sitwasyon dito sa buong lungsod at gayon din Bombo Elmar, itong sitwasyon dito sa buong Eastern Visayas. Nagpatupad na rin ang suspensyon ng pasok sa trabaho at klase dito sa lungsod ng Tacloban at patuloy ang naranasang masamang panahon dito sa lungsod. At samantala sa bahagi naman ng Barangay Tigib, Oras, Eastern Samar, Bombo Elmar, ay 2 sasakyan ang naaksidente matapos ang nangyaring landslide sa naturang lugar. At kahapon rin ay nagkaroon ng landslide doon sa bahagi ng Borongan City sa Eastern Samar rin at ilang mga kalsada ang ipinasara dahil sa pinangangambahang pagguho ng lupa. Sa bahagi naman ng Northern Samar, Bombo Elmar, ay nararanasan rin ang patuloy na pag-ulan at pagbaha kung kaya't ayon kay Ray Josiah Echano, ang PDRM officer ng Northern Samar, ay magsasagawa sila ng forced evacuation doon sa mga low-lying areas sa kanilang probinsya at ganun sa mga coastal barangays ng iba't ibang mga LGUs sa Northern Samar. At pakinggan natin, Bombo Elmar, ang bahagi ng pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Ray Josiah Echano, ang PDRM officer ng Northern Samar. Automatically, ang Philippine Coast Guard nag-issue na ng stoppage ng ferry at saka lahat ng mga banggang di motor bawal na magbiyahe. At this point, nakamonitor man kami. We are preparing all the communities sa mga low-lying areas na mag-evacuate. Raising the awareness na posible magbabaha na in the next few hours. Ayon, ang bahagi ng pagpagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Ray Josiah Echano, ang PDRM officer ng Northern Samar. At sa ngayon nga ay suspendido na, ayon kay Sir Echano, ang biyahe sa mga pantalan doon sa Northern Samar, partikular na Bombo Elmar sa Allenport. At may mga ilang stranded na rin ang mga pasahero dahil sa patuloy na nararanasang masamang panahon. At mababatid noong nakaraang araw ay nagkaroon ng insidente doon. Isang sasakyang pandagat ang nalunod. Itong sasakyang pandagat, Bombo Elmar, may kargang generator ng Napocor kung saan ito ay nalunod sa bahagi ng Kapul, Northern Samar dahil rin sa malalakas na alon na dulot ng masamang panahon. At wala namang naitalang sugatan o casualty sa nasabing insidente. At sa ngayon ay patuloy nga ang monitoring ng mga otoridad dito sa buong Eastern Visayas sa sitwasyon ng rehiyon dahil sa epekto ng masamang panahon dulot ng shear line at ang namataang LPA sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Bombo Elmar? Bombo Tacloban, Bombo Edin, so ng hulugan, wala namang bagyo na umiiral ngayon. Pero itong sama lamang ng panahon, ang masaklap niyan, yung mahabol sa darating na Kapaskuhan, Bombo Eden. Diyan sa lugar ng Tacloban, meron bang mga diyan inilikas katulad diyan sa lugar mo o kaya naman nandiyan lang sila sa kanilang mga bahay-bahay, Bombo Eden? So dito sa VNG Subdivision, Bombo Elmar, ay isa nga itong flood-prone area pero wala pa namang ipinalabas na mando na magsagawa ng forced evacuation. Pero doon sa may northern barangay, so kung saan nga na makikita yung mga Yolanda resettlement sites, ay nagpalabas na ng early warning na kung kinakailangan ay talagang mag-evacuate na yung mga
residente doon, yung mga Yolanda survivors na nakatira sa mga resettlement sites. Oy, nakikita namin dito, inuulan na yung lugar mo. Ingat ka dyan, ha, Bombo Eden, kasi kitang-kita dyan sa lugar mo, dyan sa video. Talagang umuulan niya dyan sa paligid mo. Mag-ingat ka dyan. At huwag mong kalimutan mag-take ng medisina, ha. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Eden. Ayun, maraming salamat, Bombo Elmar. At yan muna ang latest update dito sa sitwasyon sa lungsod ng Tacloban at sa Eastern Visayas. Mula dito sa VNG Subdivision ng lungsod ng Tacloban, ito sa Bombo Eden Tersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Magkapatid naman patay matapos na binaril ng tumatakbong konsihal sa Iloilo. Maki-update tayo sa Bombo Radio Iloilo. Patay ang magkapatid sa barangay Pili, Ahoy, Iloilo matapos pinagbabaril ng isang negosyante na political aspirant sa nasabing bayan. Ang mga biktima ay sina Ramon Artikulo, 22 anyos, at kapatid nito na si Edmond, 36 anyos. Ang suspect naman ay si Ronald Causing, 50 anyos, residente ng nasabing lugar at aspirant sa pagkasangguniang bayan member sa 2022 elections. Sa pareham ng Bombo Radio kay Police Corporal Haron Animas, investigador ng Ahoy Municipal Police Station, sinabi nito na base sa investigasyon, lasing na pumunta ang mga biktima sa bahay ng suspect at may nangyaring komprontasyon hanggang sa binaril ni Causing ang magkapatid. Nagtamo ang mga biktima ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan na naging sanhi ng kanilang pagkamatay. Ayon kay Animas, may dati ng hidwaan sa pagitan ng suspect at mga biktima. 10 empty cells naman ang na-recover mula sa crime scene. Nananatili namang at large ang suspect dala ang kanyang baril na ginamit sa pagpatay sa magkapatid. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Doon naman tayo sa Central Visayas. Malaking bulto doon ng shabu ang nakumpiska ng mga otoridad. May buong detalye rito ang Bombo Radio Cebu. Aabot sa 13.9 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa magkahiwalay na bypass operation sa Mambaling Police Station sa Sitio Puntod, Barangay Mambaling, Syudad ng Cebu. Nasamsam ng otoridad ang powdered shabu na tumitimbang ng 1,015 gramos na nagkakahalaga ng 6.9 million pesos sa isang individual na kinukonsiderang high-value individual. Kinilala ang nadakip na si Lyndon Barinian, 22 taong gulang, may live-in partner, walang trabaho ngunit dating mangisda at residente ng nasabing lugar. Pinangunahan ni Police Major Dendo Alaras ng Mambaling Police Station ang bypass operation na nagresulta sa pagkakaaresto kay Barinya. Inamin ng suspect na 3 buwan na siya sa kanyang iligal na negosyo ng shabu, ngunit nang tanungin kung sino ang pinagkukuhanan ng iligal na droga ay nagtikom bibig ito at sinabing handang harapin ang mga kasong isasampa laban sa kanya. Samantala, sa magkahiwalay na operasyon sa kaparehong lugar na isinigawa ng Regional Police Drug Enforcement Unit 7, arestado ang isang babae na nakuhanan ng 1.30 kilo ng shabu na pinaniniwalaang nagkakahalaga ng 7 million pesos. Kinilala ang babae na si Marcelina Galang, 37 taong gulang, may asawa at umami na pumasok lamang ito sa iligal na aktibidad dahil sa hirap ng buhay. Nainganyo umano ito na pumasok sa nasabing negosyo. Saglit, may kapalit na 20,000 pesos sa bawat 1 kilo ng hinihinalang shabu. Yan ang balita mula sa Bombo Radio Cebu. Para sa Bombo Network News, Bombo Jane Rivecoy. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Formal nang nanumpa bilang bagong Chancellor ng Germany si Olaf Scholz. Papalitan nito si Angela Merkel na natapos na ang 4 na termino nitong Disyembre 8. Si Scholz naman ay leader ng Social Democratic Party na siyang nagwagi sa secret vote ng parlamento noong Setyembre. Pinangunahan ni German President Frank-Walter Steinmeier ang panunumpa ni Scholz sa parliament. Ang 63 anyos na si Scholz ay lifelong member ng Democratic Party na nagsilbing Labor and Social Affairs Minister noong taong 2000. Nahalal siyang alkalde ng Hamburg noong 2011 hanggang taong 2018.
Samantala, naglatag naman si British Prime Minister Boris Johnson ng kanyang Plan B restrictions sa England dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 lalo na ang Omicron variant. Kabilang sa nasabing plano ang pagkonsidera ng work from home setup at ang pagsusuot ng face mask sa mga pampublikong lugar, kabilang na dyan ang mga sinihan at teatro na magsisimula naman sa Disyembre 13. Hanapan pa rin ng mga vaccination passes o negative test results sa mga magtutungo sa mga nightclubs at lugar kung saan mayroong mga malaking pagtitipon. Patuloy din ang panghihikayat ni Johnson sa pagtuturok ng booster COVID-19 vaccine na magsisimula na sa susunod na taon. Bombo Sports News. Sa boxing, ipagpapatuloy pa rin ang Filipino World Boxing Champion na si Jerwin Ancajas ang pag-iinsay kahit hindi na natuloy ang laban nito kay Kazuka Luka ng Japan. Nagpasya kasi ang Japan ay pagpaliban ang laban ng dalawa sa Disyembre 31 dahil sa pag-asara ng nasabing bansa ng kanilang mga borders bunsod ng banta ng Omicron variant ng COVID-19. Sinabi ng IBF Junior Bantamweight Champion, medyo nalungkot sila sa naging desisyon ng gobyerno ng Japan. Mula noong taong 2016, kanila na itong inaasam matapos 9 na beses ang pagdepensa ng world title. Hindi lamang ito ang unang beses na pinagpaliban ang laban dahil naman sa 2 beses din na naantalang title defense nito kay Jonathan Rodriguez nang tuluyang tinalo nito ang Mexican boxer noong Abril. Ayon naman sa coach ni Ancajas, nasanay na sila sa mga naantalang laban kaya kanilang pagkabalahan pa rin ang patuloy na ensayo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Miss Universe Philippines team may pabaong mensahe para kay Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Gomez. May chika ang Star FM Baguio. Ilang araw bago ang Miss Universe 2021 pageant ay ibinahagi ni Miss Universe Philippines Design Council Head Albert Andrada ang kanyang naging mensahe para kay Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Andrada, sinabi nito na may pabaon na siya sa 26-year-old Cebuana na ngayon ay nasa bansang Israel na. Well, I told her just to enjoy the journey, just to enjoy the flow of being a candidate of Miss Universe, be strong and have faith in God. That is very important because if you have God's Spirit in you, it will reflect on stage and people would see the glory in her. Excited na din umano ang buong Miss Universe Philippines team sa magiging pasabog na performance ng pambato ng Pilipinas sa Lunes. Bea is a very strong contender for Miss Universe. She hasn't shown anything yet here in the Philippines, but on stage for Miss Universe, she'll do a lot. Pinaghandaan niya to kasi gusto niya, pagdating doon, malakas ang dating niya. That's when she shows her strongest point in her being a Miss Universe candidate. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Universe Philippines Design Council Head Albert Andrada. Magaganap nga ang Miss Universe 2021 sa Lunes ng umaga, oras sa Pilipinas. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po nang imita sa lahat sa buong mundo, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, Kestar Nation, 16 days na lamang po bago sumapit ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! To all Star Nation and Kabom, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbanganagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Webes, petsan Webes sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2021. Ikaduwa na ning adlaw sang Webes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. Sa ato niya Christmas countdown, 16 dias na lang gid ang nabilin antes sang adlaw sang Pasko. Ginawelcome ta ang ato ng mga suking mga taga-Palamati diri sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa kaman nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kagad sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pabangalagad sang Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 9:30 ang atak na sabong aga. Sugdalong sa inyo sang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawas ang pungsod sa sabong man, mga balita sa batag sa inampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tobiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ginaprepararan na sang Finance Department sang Pilipinas ang transisyon para nga mabuligan ang masunod nga administrasyon. Pero si Finance Secretary Lopez Banwa ang aminado or si Dominguez Banwa nga mayara gid sang mga financial challenges sa masunod nga administrasyon. Bangod kadako sang utang pagpanublion sang masunod nga Presidente Banwa kag sang iyang bilog nga administrasyon. In fact, sa masunod nga tuig magautang na naman ang ato na gobyerno sang 300 bilyon sa pesos nga pondo nagikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte magsabak o kung magpakigbahin sa mga adlaw dahil sa Maya Summit for Democracy, iga-host sang Estados Unidos kag siyempre sa pagpanguna ni US President Joe Biden. Hindi imbitado dahil sa Maya Summit for Democracy ang China. World Health Organization nagpahayag nga hindi managid amo na kalala ang mga sintomas nga ginatuga sa Omicron na variant pero mas mataas lang ang kaso sa reinfection. Kabaya pa nga nila makasulod diri sa aton sa Pilipinas kag magatayo na ang ining pagnubo sa kaso sa COVID-19 nga nagaka-record diri sa aton sa Pilipinas. Kaya kahapon 360 na gid lamang ang bag-o nga mga COVID infections.
Subong ang France ginlakipan na sa Pilipinas sa red list banwa bangod man sa may pamahog sa Omicron na variant epektibo na inibuwas sa Disyembre 10. Sa iban na pang mga balita nasyonal, kahapon ng adlaw, nagabota diri ang masobra 1 milyon ka doses sa Pfizer vaccine na ginabakal sang aton nga gobyerno. So ini ang igapain para sa aton nga pagbatigayon sa National Vaccination Days sa Disyembre 15 tubtob 17. Samtang nagailapit ang adlaw sang piniliay or antes sa pamanagani ang pagsugod sang campaign period. Siyempre, manisig patigayon na darasang mga caravan kahapon ng adlaw naghingyo diri sang pasaylo ang kampo ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sining tuman kagotok ang dalagan sang trapiko ginatuga sa iyang caravan dito sa may Quezon City. Upod ang sining running mate Mayor Inday Sara Duterte. Samtang sa mga balita international, sa buong lamang nga aga, ginanunsar sa Canada ang pagupod nila sa Estados Unidos sa pagpatigayon sa diplomatic boycott sa Beijing Olympics nga patigayon sa tuig 2022. Pila na diri ka mga rason sa Canada banwa ang rights violations nga ginapatigayon sa China. Ang Australia kahapon nag-announce man nga mayara man sila sa diplomatic boycott sa Beijing Winter Olympics. Samtang sa may Indonesia banwa ginakonsiderar sa karon sa mga otoridad ang relocation sa mga pumuluyo kasunod sa paggalupok sa Mount Semeru nga nagresulta na sa kamatayon sa 39 ka mga tawo. Ang ining Mount Semeru banwa ang highest mountain dito sa may Java Island nga naggalupok sa tinalikdan ng mga inadlaw. Ang mga rescuers nagatingwa pa nga makarescue sa dugang nga mga nagkalatampokan bangod sa sining volcanic eruption. Sa mga balita lokal, mga balita dari sa ato na sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod naton sa mga aga dari sa ato nga palatuntunan. Nagligad kundi nag-also naman ning paglapta sang scam pinaagi sa may text messages. Subong lain naman nga mga scam ang mga nagalapta nga dapat i-claim na sang mga senior citizens ang why na-claim nila nga COVID-19 assistance. Nagligad na to, ginatanyagan nila nga dapat ma-apply ka sa morning nga trabaho and then amoni ang batonon na nimo nga sweldo. That is why subong ang Department of Trade and Industry ang nagpaandam sa mga senior citizens nga hindi lang pagsabakon ang inyong mga text scam angot sa wala ninyo na claim nga COVID assistance. Ambot ko na sunugid ang mastermind sa niya kay amoni ang isa sa mga maghatag sa huwala bala. Ilabi na sa mga senior citizens sa mga parik-parik nila ka proseso. Di ba mga nabilin pag-iban balang assistance para sa may COVID pandemic o kung sa mga nag-positibo at dahil sa may coronavirus, i-check na nato nagkaroon mga inkaupad dato ng pinuno sa Department of Social Services and Development sa Bacolod, Ma'am Pasita Tero. Para nga mataga kita dahil sa ato ng mga kauturan para hindi kita mabiktima sa mga scam nga ini sa may text message. Samtang sa iban na pang mga balita nasyonal, mga managbaligya sa firecrackers nakabutangan na, naka-install na sa ilang mga structure dira sa may reclamation area para nga makabaligya na sa firecrackers. Ngamon ni naman ang baklon na sa mga kauturan naton. Ilabi na sa mga naanaran na gidbala ang pagpalupok sa firecrackers. So, may ginapatigayon, manadaling drill ang Bureau of Fire Protection para sa mga gusto nga magabaligya kaga naka-secure na sa permit na gikan sa ato ng city government. Isa na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor.
Speaking sa Christmas, ti bulo bastante na ang mga kotoran naton, ilabi na ang mga inmates o na mga priso sa mga detention facilities ng Bureau of Jail Management and Penology na medyo nagdamo sa buong ang mga order para sa Christmas lanterns. Ang iban na business, gina-order nila bilang kabahin na balasang pagpangampanya o kon suporta sa mga kandidato nga ilang pagsuportahan sa masunod nga eleksyon. Iban na dira may gina-order nga pink, may gina-order nga green, may gina-order nga pula o kon nano pagidadira nga mga colors sa nga pilaman ka mga political party nga ilang nga pagsuportahan. Pero at least bisan na paano dako man nga bulig para sa mga kotoran naton nga mga inmates o kon mga nagatender, mga priso, it's either nga nagaserbe sa ilang nga sentensya kay 3 years below, tindrama lang sila ginapriso sa detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology. Iban na dari pending ba ng trial sang kaso nga ilang nga ginaatubang. Ibalon ta na karon sa report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Siyempre sa mga nagahulog sang entry sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash pa. Ang ato na sa nga daily draw winner, dugay-dugay, standby lang kamo, kaya ato na sa nga paglawagon, nagapaton sang 1,150 pesos nga balor sang grocery goods and then ng cash. Ang ato na sa nga premyo, siyempre hari na nagahulatan sa inyo sa ato ng estasyon. May ika-74 na kita nga milyonaryo sa Desyembre 25, Christmas na Christmas. Kay kabahin ini sang pagabulig naton sa aton mga kotoran subong nga mayara sang COVID-19 pandemic kag kapuraot sang pagpangita sang kwarta. Ate sabisan na paano yadi panipamayanpian sa inyong mga kinanglanon sa sulod sang balay. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posibleng maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Philippine Standard Time 13 minutos ang nakaligad sa takna ngalas 8 sa aga. Direkta atensyon sa mga senior citizens o kung hindi man senior citizens nga nakabaton sa scam paagi sa text message nga nagpanawagan o kung nagpahibalo sa inyo nga i-claim na ninyo ang COVID-19 assistance sa inyong mga local social services and development office. This is just a scam. A scam lang banwa. Ang Department of Trade and Industry nagpaandam sa mga senior citizens nga hindi pagsabakon ang ining mga mensahe nga ginapadala sa inyong SIM card o kung sa inyong cellphone kay nagapakuno-kuno lang. Nagapretend lang. Nagapakuno-kuno lang ang inyong mga scammers nga nag-remind sa mga senior citizens kag sa iban pang mga pumuloyo nga i-claim na ninyo ang inyong unclaimed COVID-19 assistance. Ang ining dinasambit nga departamento nagpahanumdom ka naglaygay, nagpanugyan sa mga senior citizens, hindi pagsabakon, i-ignore na gid lamang ang ining mensahe, kag ang sender, kag pabulig ka mo sa inyong mga apo, ipablock ang ining number, although may banda sila mga teki naman, mga kotoran naton, ang mga senior citizens, sa aton nga mga lola, ka mga lolo, o kung ang aton ng mga ginikanan, so pwede ka ninyo dira ma-block ang number. Nagligad na ganito, kung nagulso to ang mga text message, bala, nga nagapaybalo sa imo, nga ma-apply ka sa mo nga trabaho, kahit tag 3,000 lang imo yung bulan, ay mo adlaw. Mo ni kuno, i-click mo ning link, and then maproseso ka dira sa mga gina-require nila, para ka makasulod ka sa mo nga trabaho because siya kuno is a hiring officer o kun hiring manager. Tinaya, wag ganaya sang kamaturan. That is why halin pa man nagligad
nga nagapanumdom ang Department of Information and Communications Technology sa aton tanan, i-ignore lang ni naton ang ining mga text messages. Phishing and online scam nga naga-take advantage sa sining sitwasyon nga mayara pa kita sang COVID-19 pandemic. Hatagan man naton sang protection ang aton nga personal information kag kung pwede ma-report naton sa National Telecommunications Commission. Ang isa ni sa mga panugyan na sang tinalikdan ng dapat mayara gid diri sang mga text blast bala ang mga telecommunication company parang ipahibalo sa ilang mga subscribers nga hindi pagsapakon kag hindi gid pagkatagan sang tiyempo bala. Ang numero nga ina nga nagapahibalo sa imo nga mayara ka sang iga-claim dito dapat nga financial assistance para sa may COVID-19 pandemic o kon sa iba na dira nagakongratulate sa imo bala ikaw ang nagadaog sang tunga sa milyon. Mayra man tagda 300,000 pesos. Mayra pagid malala isa gid ka milyon kunong nadag-an mo. Ang 1 million pesos nga na diri lang na sa aton sa grand draw naton. Sa aton nga grand draw sa 1-2 panalo part 20 promo inaya sigurado ganayang 1 million. It's either sa Luzon, sa National Capital Region o kung sa Visayas o kung sa Mindanao. Pero kung sa text message nga malibog ba ng imong pinsar, kung ano ay man kuya may intrahan, wala man ko may ginintrahan nga raffle, wala man ko to may gin-fill out, tanto nga gabay nga papel to para sa may raffle draw. Ati nga may nag-text na dari nga iproseso ko kunong amo to. Para nga maklaim ni mo ang ining 500,000, 300,000 o kung malala pagid 1 million. Para nga maklaim mo na, mapadala ka na sa ila sang kwarta. Kung sa pakuan mo gid bala tuduan ka na nila, tagan ka nila instructions kung paano mo maproseso o kung maklaim ang imo yang premyo kuno. Pero tiway ka man na yan nagpasako padre, ti paano ka base na magdaog. So amo lang ng isa sa mga dapat ang pag-obrahon sa nga to ng mga kauturan and way man diri nagakulang ang Department of Information and Communications Technology sa pagwarna sa publiko bato kadiri sa phishing and online scam nga naga-take advantage sa sining COVID-19 pandemic. So ti syempre kon ang gamito na binala nila dira is unclaimed COVID-19 assistance. Kung ikaw dira nagaulat-ulat, ti syempre makagat kagid. Makagat kagid sa ila nga mga gina-instruct sa imo nga mo ni ang imo nga obrahot. In fact, iba na ganin sila sa mga messenger bala, ginapaagi. Batay subong mo naman ni ang nag-uso ang sabahin na sangga text messages. And aman ang isa sa ginakangawaan naton kung paano ba sila nakakuha sa nga to ng mga numero. For sure, ti mayarasang nag-atake na dira or nag-hack ka bala, nag-sulod sa may mga telco o kung sa mga telecommunications company para lang makatarget sila sa madamo nga mga populasyon. Sige, mayroon kaya sa payakalinya ang pinuno isang Department of Social Services and Development sa Bacolod, Ma'am Pasita Tero. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin Mayong Aga. Merry Christmas! Hi, mayong aga, Bombo Erlin. Sa ating mga Bombo Radio, mayong aga. Merry Christmas! Iban na diri medyo inigin mayong Christmas sa nila kung mabiktima sa nga scam. At that is why nagpanawag ako dira sa imo ma'am because nagalaptan naman ni subong ang mga scam bala sa may text message nga nag-inform ang target nila actually mga senior citizens nga i-claim na nila kuno ang unclaimed COVID assistance. Sa end ninyo sa Department of Social Welfare and Development, ano man gid subong ang ginapanagtaga ninyo? Actually, Bombo Erlin, ibalik natin sa mga programa ng DSSD in terms sa pag-ibigay ng financial assistance
Mayara kita ginatawag na AS or Aid to Individual in Crisis Situation. Kasi di naghahatag bulig ang DSSD or DSWD sa financial assistance sa mga kliyente natin sa tanan nga kategory mo kung medical, essential to hospital sila, or may mga kasiyan sila. So, irregardless COVID na nakatong injury, pwede man silang pilig. Especially kung gastuhan din sila ng hospitalization. Okay, dahil lang ba makay daw nag-fluctuate ang signal naton. Bakit ba naka-loudspeak ka, ma'am? Mabalik lang naton sa normal mode. Okay. Sige. So, ang ginahatag ninyo is kung ikaw ang nag-positibo. Kung ikaw nagpositibo, pag nagastuhan ikaw sa imong hospital, di pwede ikaw kapangayo sang bulig para nga kung may mga balayran ka or may mga bill pa ikaw nga nabilin, makabulig man sa imo ang ina nga financial assistance. Pero kung may ara man kita mo nga mga COVID cases nga ti covered man sa PhilHealth, no? So, no need naman guro nga mga kita sinasang assistance pa. Kaya na-cover na kita sa PhilHealth. Kag depende man Bobo Erlin kung may available pa nga budget ang DSWD or ang DSSD or ang atong local government unit. Okay. So, pero subong ya ma'am, like sa social amelioration program, wala na ya ma'am, no? Nalakip? Wala na yan nalakip. Oo. Kundi nga ikaw are walk-in client ka lang who would like to avail of medical assistance para mabuligan ka sa pagbayad sang imo nga bill o kung mabuligan ikaw sa mga maintenance medicines na kinanglan mo sa imo nga balatian. Okay. Ang ato nabi social amelioration program is nagtakop na tiya ma'am nagligad sa idalom sang Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Oo, natapos na to yung aton nga social amelioration program, no? Kag si damo magani ka pamangkot nga damo wala makakuha sa ilang Bayanihan 2 SAP nga second tranche, no? Si galing kay nagambal kami nga balaan mo ang pag-scrutinize sang ikaduhang man sila mong sang SAP, no? LTFRB. So probably ang imo nga ngalan ato na nalista sa iban nga mga agency or nag-duplicate ang imo nga ngalan sa iban nga miyembro sang pamilya mo na ginlakip ang imo nga ngalan. Okay. Pero siling ya mamang mayara ya sang masunod pa nga batch, hindi na ya matuod. Hindi na natuod, oo. Okay. It's really a scam na, no? Scam na gid. Oo. Kay kun ang proseso to ma'am nagligad, 'di ba sa barangay kamo yan nagapahibalo mo. May screening gid to yang again patigayon. Oo. Kag nag-end naman ang aton nga pagpanghatagay sang social amelioration. Wala na kita na sang budget sinata. Okay. Kay ginkwanta ka diri mama sang at least pag-athaga bala kay kaluoy sa mga kauturan ni naton mga kaluluha, mga lolo naton, mga lola or mga ginikanan naton balang maluya nga daan sila. And then basic kun magkuan na pa sila bala, magsaga na sila diri parek-parek para lang mag-proseso. So wala na ya sang amo na nga nagapadala sang text message para nga i-proseso nila ang unclaimed na. Yeah. Kay kung senior citizen nga nag-refer sa mga unclaimed checks nila or unclaimed nga financial assistance, hindi na yatuod. Pero diri sa Bacolod, nagahatag man kita ladderized program sa aton nga mga senior citizen nga naga-edad 80 hasta sa 99 years old, no? Okay. Ladderized centenarian naton na nga benefit sa aton mga 80 years old to 99 years old
nga mga tigulang nga sigado, bedridden, ill, wala sing may nagasagod sa ila. So, ang ato na nga programa, sige na, no, for this year, galing lang, we only have limited amount, no, may 4 million lang kita nga naalat sa budget ta. So, gina-priority namon ang nagaedad 90 to 99 years old. Okay. Pero kinanglan i-support ni nila sang ila birth certificate, sang ila nga ID, kag sang ila nga indigency from the barangay that they are really residing diri sa Bacolod. Do amo lang gid ng programa ta for senior citizen naton plus ang social pension nga ginalista namon ang mga 60 years old and above nga wala gid sang pension nga ginabaton kag sigado para sa aton nga national man nga social pension program. Kag may gindugang pagid ang aton nga local government unit. Gusto ko ipabalo for next year. No, nag-alat ako because of our Mandanas Garcia ruling na-devolve ini nga programa diri sa aton nga LGU. Nag-alat ako sang 1,000 kabilog additional sa aton subong existing 2007 nga mga indigent nga nagabaton sa social pension. Okay. So gina-screen na namon kung sino ang posible nga maka-enroll dira. Aha. So, bali ma'am, paglabot nila 80, ang mabato nila is 10,000 pesos. Okay. And then pag 90... Amo na sa IRR or ordinance, no, sang ni Councilor Baribar, kag ginaprubahan sa aton pinalangga nga mayor, tungod nga nakita man ni Mayor Bing na damo gid ang aton mga tigulang nga hindi naman makadangat sa 100, no. So probably ang iban sa ila hindi na maka-receive ng 100,000. So and because of that, tinagatag kita 10,000 sa 80 to 89 and then 90 to 99, 10,000 man. So ang maproseso sina ma'am, pwede ang apo or person ano mga requirements sina dira? As much as possible, ikaw gid, no, pero kung hindi ka gid ka halin na sa imo nga balay, pwede man imo representative ang family member mo ang magrepresentar sa imo provided iatag yang imo nga birth certificate, ang ID niya, ang indigency, kag ang ID man sang maproseso sang imo nga benepisyo. Okay. So anong mga requirements sina dira ma'am? Okay, so sa Ladderized program naton, gusto gid naton magpasalamat man, no, sa aton local government unit, kay Mayor Bing, kay Councilor Baribar, or as the author of that Ladderized program, nga ginaprubahan niya ang sa subong nga tuig because we have limited amounts, no. We only prioritize 90 to 99. Okay. Ugaling kung gamay naman lang ang naga-claim for 90 to 99, we will also cater 80 to 89. Kag ang ilang nga dalon lang is the certificate of indigency alin sa barangay o kung residency kung sa diin sila nagapuyo. And then ang ilang nga birth certificate o kung wala sing birth certificate, baptismal, basta makita ko lang kung saan sila natawo. Kag ang ilang ID sa senior citizen. Okay. Pero masuling nga mga mauyat sila asang like ang iba na bidra pagin nila is mauyat newspaper sa amo na nga adlaw sang publication. So why na kamo nagakinahanglan sina no? Wala na. Amo lang na makadto lang sila sa ang mga ibang dini nga tigulang sa barangay na lang kay kada barangay naton may fiscal officer kita, no, or fiscal chairman kita. Dito lang nila ginapagi ang ila application. Tapos ginadala lang. So ma'am, kung 89 to 90, pila nang mabato nila? From Berlin? Kung 89 to 90, ang makaproseso? Oo. Sige, ang range naton is from 80 to 89, 10,000. Pagka 90 niya naman, kung next year, abi man 90 siya, she will again receive another 10,000. Okay. Kay 80 to 89, 90 to 99. So, kung may mabilin dito sa 2 million, ang below na ma'am, no? Lower, dira mo naman ang next.
Oo, kung gamay man lang ang nag-apply nga 90 to 99 kado gamay lang gid man tuod subong ang nakalabot sa amo na nga edad. Pag may available pa kita nga budget kay naka-budget kita 4 million for this year, then we will cater again sa nubo-nubo naman, 80 to 89 na. Aha. So ma'am, ang pag-release na individually lang na ma'am. Why ka mo lang siling tingubo na bisa mo ning adlaw for as a short program. Ang paghatagay namo na siguro kay ga-process pa kami subong mo Berlin ang tanan nga nag-apply. So probably before the year end, before December ends, may ara na kita nga ihatagan sila. First year ni ma'am no sa implementation. First year, yes ma'am. First year of pa. implementation. So bali wala pa gid jagal isang may nahatagan. Wala pa. Amo pa lang gid ni so far kon madayon gid na. Oo. Dapat ma'am buhi ka no. For example, Yes, abi hindi siling yang nag-80 sila sang napasarang ordinansa, hindi na sila kwalipikado. Oo. Siyempre, kinanglan nga ang magbaton sini buhi pa. Oo. Okay. Hindi na siya ma'am Republic Act, no? Ordinansa lang. Ano There gani? is a Republic Act sini, pero centenarian. Yang aton sini iya, ladderized, it's an ordinance created by the local government unit para nga maservisyohan natin aton nga mga tigulang na nagaedad 80 to 99 years old. For example, abi ma'am, sa iba niyang LGU wala sina. So why man niya ang mga sa ano nila dito, mga nag-edad 80 and then naglapaw kanabi sa 90, wala ya because ang aton nga Republic Act is for those centenarians. So sa province, mayara naman kita ya sang provincial ordinance mo. Oo. So ang iniya is local ordinance ini, meaning that's why we are very strict with the residents, no? Residency ng tigulang. Kay dapat ang mag-avail lang din sini ang mga taga Bacolod. Bacolod nun. Bacolod nun lang gid. So medyo damo gali mga requisitos. Siguro may barangay certification pa mampasit, no? Yes, indigency or residency, Bombo Erlin. Okay. So, for example, abi ma'am, nag-edad siya 80, nagproseso sila, but unfortunately, before sa sining pag-award, napatay siya, ma'am. Anong matabo? Hindi, naging siya ka-avail. Kay amo na ang sa ordinance natin mo nga who can receive personally there's something naman na. Okay. So, hindi. Just like sa centenarian naton, sa diri sa syudad. Kinanglan kung ka-process kami, amo na gari ginadalian namo na mga centenarian especially. Kay dira sa ordinance na nabutang mo nga, who will personally receive. So, meaning, buhi. Dapat makakadto gid sila diri sa pati kayo nun nga program. Mga pila na ka-applications. Kung hindi manggid kay bedridden sila, ginadulong namon sa balay nila. Okay. So, wamayo man ma'am, pila na ka mga applications na bato ninyo subong? As of now, nag-running na kami sa 300. Pero tungod ang budget namon is only 4 million, I think we can only cater up to 400. 400. Okay. Sige. Anong mabili ni mong mensahe, ma'am, para sa pamilya? Sila mga nag-80 na or kung 90 na siya, ma'am, 20 mil mabato niya? No. Kung 80 pa lang siya, 10,000 na naanay. Okay. So pagka-edad dyan 90, that's the time she can again receive another 10,000. Another 10. Kaya hindi siya retroactive, ma'am, no, ang ordinansa. So, kung 90 ka, another 10,000. Okay. So abi 90 kasubong, then you can only receive 10,000 lang. Kung 89 kaya, ma'am, 10,000 lang man. So, kung 89 ka, 10,000, and then next year kung mag-90 ka, then you will be qualified again for another 10,000. Okay. So, pero pag 81, 82, until 89, wala ka pa may mabaton. Pag 90 mo naman, another 10,000. Yes. Sige.
mensahe mo ma'am sa mga mahimata nga nag-18 na or nag-18 na diri sa aton sa mga syudad sang Bacolod? Oo, kung diri ka nagidya nag-start sa Bacolod for more than a year, no? Sa residency mo, then you are qualified, no? Pero may dugang galing kita sa aton nga implementing rules naton nga kinanglan wala kasing pension nga gina-receive. Amo na ni priority lang gidanay. Kag indigent ikaw or bedridden ikaw, no? Tungod sang limited amount for this year, ginlimit namon in amon nga implementing rules sa for those nga anay nga wala pension kag pigado kag wala sing receive nga other assistance from the members of the family. Medyo ipit-ipit anay ang amon guro nga regulations subong because nga limited ang aton amount. So screen talang gid anay ang may kinahanglanon gid. Probably next year kung kay madako-dako ng aton nga budget, then we can cater again other 80 to 99 years old. Okay. Sige. Thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Radyo Bacolod, Ma'am Pasitero. At least sa naklaruhan na tanan sa buong aga. Thank you so much, ma'am. Good morning. Thank you, Bombo Arlene. Kag thank you sa akon nga tinion sa pag-explain sini sa aton nga mga senior citizen, no? So, mahulat lang gid kita until sa time nga mag-schedule na kita sa aton nga pagpanghatag. Thank you very much, Bombo Radyo. Okay, sige. Madam mga salamat kay Bacolod City, Department of Social Services and Development Head Pasitatero. Parang clear kita diriya. So, base mga nakabato na kamodera or sa mga apo, mahipahibalo man ninyo ang inyong mga lola, ka mga lolo, nga wala yasang ginapahibalo ang DSWD, nga i-claim na ninyo ang unclaimed, ang wala na claim nagligad nga COVID-19 assistance kaya wala iniyasang kamaturan. May mga kauturan na bikitang ang tinutuyo nila sa kabuhi manghalit sa iban balan. So, ginapaagid dahil sa mga text scam ang pagpanginto. So, kabaya pa nga mangin vigilante kita tanan, kaga ini na kita magpadala-dala dahil sa mga text message nga kuno kinahanglan mo iproseso ang amoni amoto para maklaim nimo ang assistance nga waya nimo mabaton. Ang sure lang yan diri is for mga lola ka mga lolo naton nga naglabot na sa edad nga 80. Because subong nga tuig ang unang year sang implementasyon sang ordinansa sang syudad sa Bacolod nga mayara kita sang ladderized release sang cash benefits para sa mga centenarian. Why nito gali bumulits? Why nito gali dito sa Tabok o kan sa iban pang mga LGU. But depende sa inyong LGU kung mayroon dira sang ordinansa because mayroon kita sang Republic Act nga nagahatag sang 100,000 pesos bilang incentive sa mga centenarian. So kung naglabot na sa isa kagatos sa katuig ang edad, kita dali sa may province of Negros Occidental, mayara na kitaya sang provincial ordinance nga naghatag sang pagkakilala sa mga kauturan o sa mga lolo ka mga lola naton nga naglabotan na sa edad nga isa kagatos sa katuig. Way pa diri sa aton ang ladderized. So, but sa lingon, ladderized siya amat-amat lang. Kung ang lolo ninyo dira o kung ang amay, ang iloy ninyo, nag-abot na sa 80, mayara siya sang mabaton nga 10,000 pesos from Bacolod City Government. And then, kung subong naman, nagkaedad siya bidra 81 because ngati amoning first year mo sa implementation sang ordinansa, 81 siya abi to 89, 10,000 man ang giyasin nga mabaton. Sa kung 89 siya subong, kung di man 90 siya sa next year, may another naman siyang 10,000 pesos. Kung ikaw nagaedad sang 90 to 99 subong,
10,000 lang gidyagyapo ng imong nga mabaton because hindi siya retroactive mo ang ining ordinansa. So kung 80 to 89 ang inyo dira nga mga himata, ang mabaton nila is 10,000 lang gid. So kung ikaw naman pila na 91 to 99, ang iyang nga mabaton is 10,000 pesos. And then pag-abot niya sina sa 100, dapat palawigon tagito ng kabuhi mga healthy gid nga mga pagkaon. Pag-abot mo 100, 80,000 pesos na lang ang imong nga mabaton. Okay? Clear na kita dira. So, motivasyon man niya, kag inspirasyon para sa aton tanan. Actually, makalabot ko 80 bumulit, slipay ka na po, no? Kag tuma ng imo yung pagpasalamat. Sila nga gani ni Papa Sam. Papa Sam, good morning, Landa. Dili nga, dapat preparahan ang gandang pagtigulang. Kaya kung mag-edad ka na toon, ang imong pensyon, gusto na lang ibakal sang maintenance, gusto na lang ibakal sang bulong, o kung mga nano, sa mga nabatyagan naton. Although, ang aton prinsipyo, samtang maka-enjoy, enjoy pa no? Pero kung kaysa, kinanglan man natin mag-save. Kinanglan man natin mag-save, bisan na taga 500 na kada sweldo. Bisan isa lang gani ang kagatos kada sweldo, may nakatasang savings, makuan man na siya po, mumulits, masupot man siya hasta mag-80 kita. Hindi gani mas hasta lagi mag-retire, 60 or 65, at least na may hulag-hulagon na kabala. Kaya silingad sa mga financial advisors, we need emergency fund. We need emergency fund and contingency fund. Kadungan man sang paggatingwan nato nga healthy ang aton nga lawas. Parang at least bisan na paano makabato ng kita sa sining nga mga incentives. Ninilanggit man siguro para sa mga incentives nga kwan man lang na pagkilala sa aton nga mga LGU, sa mga naglawig ang kabuhi. Di man maglawig ang kabuhi nato na kung ginabusuhan tang aton nga lawas. Ang managanin sila hindi pwedeng work lang kita. Dapat may pag-uluan, wine ba na gamay. Kag we are what we eat. We are what we eat. So, kung healthy ka dira, healthy man ang imong ginakaon. Pero kung kanamo sa mga ginabatyag, plus pasang stress, di mo ginang isa sa mga numero 1 nga makapatay sa aton. Sige, sa pag-abot sa Christmas, sa ganagan lang, kung naman nangangadra sa ibabaw sang lamesa, atong ginaangkab niya lang mo lang to mo bullets. Yung bullets niya, maintain ganyan yung body. No? Sige, 44 minutos na nakaligad sa dakna ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report ng Bombo Franz Sandro Burgos kag Bombo Carla May Defensor. Paradyo Bombo! Ato pa nga ang hangkat mga true. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang
kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata.
magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok, ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ikasang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos ang nabilin antes ang alas 9 saga. Pabalik ka diri sa pagbangalagad sang bombohanay big time. I-check ka nato ng studio B sang Bombo Radyo Bacolod. Dayari na ang ato na sinisa sa mga daily draw winners sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radyo 1 Star FM. Ini sigurado niyan din scam para sa mga ginatext dira sa inyo, kaya niyo lang pag-sapakon. Sa studio B, Bombo France, Andro Borgos. Come in. Bombo Erling, good morning, no? Kag subong nga adlaw sang Webes, medyo matugnaw kag maulanon subong nga adlaw. But Bombo Erling, driya sa aton sa Bombo Radyo, tinagaulan man, no? Ang papremyo, especially sa aton nga nagapatay nga promo ang 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radyo kag Star FM. So subong aga Bombo Erling, kita yung maghahatag sang 1,150 pesos nga premyo subong nga aga, no? Nalakip diri ang 500 pesos nga cash nga ginakapitan na kon subong. Kag sa tubang na kon Bombo Erling ang 650 pesos worth nga grocery goods nga nasulod mismo sa balde sang Orocan. So subong nga aga rin sa kon nga tupad ang maswerte nga tagdaog nung naging kilala ni kay Ma'am Leticia Ripe. No, si Ma'am Leticia Ripe sang sitio Casa Barangay Concepcion, syudad sang Talisay, no? Yan nga proof of purchase Bombo Erling, Silver Swan. Actually kagabi pa ni siya nalawagan, no? Kaga subong aga ginhingagaw gininanay Leticia ang iyang premyo diri sa aton sa istasyon sang Bombo Radyo. So subong bala Bombo Erling ato ni siya kamustahon, no? Kamusta ang iyang batsyag kay si Nanay Leticia Bombo Erling, 80 years old na ini. But subong ni nga gaya nagtingwagit sa mga kapadulong diri sa Bombo Radyo Bacolod. Nay, may aga, kamusta subong? Maayo man. Oo. Kalain sa shimpo, ginhingagaw gid subong. Basa pa ko sang ulan. Ahay, tiga ano nay may payong ka nga dala, ano gingamit mo panakurong da? Payong. Nagmunginggan na ang akon sapatos, ginbitbit ko lang pakadto sa baryo kay gabaha ang dalan. Aga binahalid to? Oo, sige ulan. Wala gid nagapahaway ang ulan. Sige ulan. Grabe na no, ti sali ka pa ya sa Concepcion, Barangay Concepcion sa Talisay, ti gabi tong bubos ng ulan. Oo. Inulan to ya, baskog gid tong ulan. Okay. Sino upod mo di subong aga nay? Ang hinablos ko sa pakaisa, ginhulam ko kay hindi nila ko pagpalakton kay masakit ang akon nga tiil, may arthritis. Oo. Okay. Subong nga mo ning chimpo na ano gini? Bakal gini si arthritis subong. Oo man. Kay ako lang isa sa balay ko. Ay, way ka gid ka upod? O ay. Para magbulig-bulig sa sulod balay? Wala. Patay ng bana ko sang 2013. 11. 11. Ang imo kabataan niya, nay? Wala ko bata. Okay, man kayo na bluesan lang. Oo. Pati sila man na gabisita man sa sinyo balay? Gabisita man. Nakadtumang ko sa ila. Oo. Okay. Sinubong na, kamusta ang imo matsyag ya? Natulutog nawan pa ko kadlutay. Subong mainit kining imo nga matsyag kay makabatong ka na sang sang ano ni sang premyo? Oo. Pilang imo gani mabaton nga premyo? 500. Kag? O kag 650 nga grocery. Gira sulod sa diin. Sa balde nga Orocan. Okay, sige, excited ka na, nay? Excited na. Diba si Madula na ning katugnaw? Sige, ready Lipay na gid ko. Sige na, ready Ako na niya, tag si mong 500 pesos, no? Okay, una nga hatag. 100. Ikaduwa nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag? Ikalima. 500. Okay, so anong plano sa 500 pesos nga nabato, nay?
Ibakal ko ni sang akon maintenance nga bulong. Kag pagkaon kumanda. Oo. Amo nang akon ginabakal kay may maintenance ko nga daan nga. Sa arthritis? Sa anang kung maglingin ulo ko daw high blood bala. Okay. Na, May hypertension ka? oo. High blood dutay ah. Sige, pero 80 years old na si nanay. Ano lang kitang imo nga gina-obra sa sulod balay? Ga pulupanilhig lang da, ga lagaw-lagaw da para maka-exercise ko. Sige, no? Akon ginaobra. So, Nay, nakabaton ikaw sang 500 pesos, no? Anong plano mo sa kwarta nga nabaton, subong? Ibakal ko ni dayon sang akon to maintenance nga bulong. Kag pagkaon ko da nga jutay Okay. Sige, Nay. Tapos may 650 pesos kapag no? So, hindi na mo kumpletong 500 kung wala ni 650 pesos nga valor sa grocery goods. So, nanailiti siya rin na si Motobang, no? Ang 650 pesos nga grocery goods ginasulod sa Balbes ang Orocan. Sige na, ipagpasalamat mo na lang kapag imbitar mo man sa mga kauturan nato nga gusto man magpasakop sa promo sa Bombo Radio. Sige. Mga tupad balay ko, mag-intra man kamo sa promo sang Bombo Radio para nga magdaog man kamo parehas ko. Pagpasalamat mo na lang, Naya. At gig sa Bombo Radio. Nga Diyos, ngaging kaluyan yaman ako. Okay, sige. Basta Radyo! Bombo, number 1. Number 1? Number 1 ang Bombo Radio. Okay, congratulations kay Nanay Leticia Ripe sang Barangay Concepcion, Ciudad Santa Lisay, Bombo Erlin, no? Si Bombo Andro na yung agad. Bombo Carla. Imo na ka barangay, no? Pod mo na sa inyo. Sige. So, Tinay, congratulations, no? Welcome gid na ya. Halong gid, no? Kay maulano ng panahon, kag kadanlog sang dalan, subong. So, Bombo Erlin, ato na, no? Mismo ang 1,150 pesos ka valor sang premyo, ang kay Nanay Leticia Ripe. Bombo Erlin. Okay na tanay, ha? Sige na ya. Ang Bombo Radio. Sige, no? So, salamat, gid na ya. So, Bombo Erlin, okay na, no? Ito na mismo, nakuha na sa aton nga winner. Subong nga aga, ang iyan nga 1,150 pesos nga valor sang premyo. No? Sa nagapatay nga premyo, nga pa-promo sang Bombo Radio, pag Star FM ang 1 to Panalo Part 20 promo, Bombo Erlin. Yes, Bombo Erlin, no? Kag live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consisted overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, maraming salamat kay Bombo Franz Sandro Burgos, direkta dara sa Maya Studio B sang Bombo Radio Bacolod. Congratulations sa kay Nanay Leticia. So, parahin lang kamo sa pagpapadala sang entry. So, diri sa ato nga promo sa 1 to Panalo, Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. 3 minutos sa nakaliga sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik nato na report ni Bombo Carla May Defensor kag Bombo Franz Andro Burgos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. San
Sino ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo!
Nanalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak,
kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sininga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod kong ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Pabalikan na dari sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Ang mga kautoran nato ng mga firecracker vendors na nakabutang na sa ilang mga structure o kon pag-displayhan sang palupok kadra sa may reclamation area sa tupad sang Saint John Paul II Tower. Kag todo bantay man adri parang masiguro sa Bureau of Fire Protection nga nasunod adri ang mga precautionary measures nga dapat i-comply sa mga firecracker vendors. Antas paman ang ilang pag-display sa firecrackers o kunda palupok kay why man ya sang nationwide ban sang palupok dali sa aton sa Pilipinas because mumaning isa sa mga consider ni President Rodrigo Duterte halin sang nagapungko siya nga maapektuhan ang palangabuhian sang mga nagamanufacture kag syempre ang mga nagabaligya sang palupok. Ang mga nagabaligya sang palupok makabaligya sila sang iban pareho sang prutas pero kinanglan naman na diri sang dugang mga skills para sa mga nagahimo sang palupok parang may livelihood man na sila, may source of income man na sila. Teka labanan na bedari halina sang gagmay pa sila amo na ni ang namataan nila bala. Hindi man na pwedeng halina ka sa pag-obra sang palupok, manguma ka o kon mangisda ka binadara o kon masagod ka baboy. So, dapat may mga ginakonsiderar man ang ato ng gobyerno. From firecrackers, hindi ka man siling mag-transition sila baladari, mahimo sila sang fireworks. Tukon mga pyrotechnics because tilain naman ang skills nga kinanglanon para sa paghimo sang pyrotechnics.
kon sang fireworks kaga syempre mas dako nga kapital ang kinanglanon nila dira and lain naman ng mga kagamitan. So, bisan na pag dito sa maya syudad sang Davao, mayara ya sang citywide ban dito sang firecrackers. Halin na bawa sang alkalde ng aton sa presidente, ginakalipay man sa mga firecracker manufacturers. Kaya ini siya ginapatuman sang presidente nationwide. Ang pag-ban sang paggamit, pag-manufacture, kaga syempre ang pagbaligya sang firecrackers. Importante lang nga diri nga kada isa sa aton nagahalong kay amoni ang mga naanda na yan naton mo nga nagabakal kita kaga nagasindi sang palupok. Tingi ba na dira mga rason nila kaya malipayon gidya. Malipayon gidya kun mayara sang nagalupok. Ang importante lang nga dira nga hindi lang kita magpasagasag bala gamit sang firecrackers kung nakainom sa makaulubog nga ilim nun inang hindi ka nagidblaya ka tiknol, hindi ka nagidya makasarang masindi pa or mapilit abeng imo sining tudlo. So, may mga ginapreparar kita ng mga pagkaon kung Noche Buena and Medianoche nga mga mapilit tabala. Tingon na kaysa nga daan ng iban ng mga kauturan na ton nagapadayaw pa. Nagapakitang gilas pa. Nga ba siling, lataw bala ako kaya ginauyatan ko ni pero ginasindihan ko na mo. Dason, kung naman naglupok na, mo palang ng paghaboy, tikon na kaysa mabalik agad sa lawas ta ang pagpadayaw, di dapat halong langgit. Kag magpalupok lang sa mga lugar, aging designate sa nga to ng local government unit o kung sa mga barangay, pero hindi gid sa gyapon malipod manigar nga may mga nagapinalupok sa gyapon sa may dalan. Abon na sa mga graveyard ni bala ang shift o kung mga gabi na bala nagapuli, mas mayo pang magpuli ka mga tagalas 2 sa alas 3 na sang kagahon. Pero kung manog tangko alas 12 pa lang, mga alas 11:30, so esperte na ang mga linok panay sa maya dalan. Pero nagpatigayo naman na nagligad sang drill ang Bureau of Fire Protection para sa mga kotoran na to na dira nga mga magabaligya sa may reclamation area sa tupad sang St. John Paul II Tower. Sa piyakalinya from Bureau of Fire Protection o kan Bacolod City of Fire Station, Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, sa bombarding so ginaulat pa sa nga BFC iban pa nga mga requirements para makakuha sa nga special permit ang mga firecracker vendors sa bombarding. Susunod kay Chief Inspector Rodel Legazpi, magabalik sa subong nga adlaw ang mga vendors sa bombarding. So nga-expectarin nila nga magbalik sa subong adlaw kay kagahapon na holiday, so wala sila nakaproseso sa ila sini nga para sa ila sini nga permit bombarding sa subong. Ginahula ito natin sila sa nga DSP, no? Kung pila din sila kabilog, ang magakuha sa nga permit bombarding o kung special permit para makasugod na sila baligya sa likod sa nga Pope John Tower, St. Paul John Paul Tower, bombarding, no? So, sa subong St. John Paul. Pope John Paul Tower, bombarding. So, amo na, no, ginahulat ng PFC kung mag-aabot ini sila. Kagabalo man tayo naman natin, bombarding, no, kasi baloon natin kung pila ini sila kabilog ang magabaligya. So, sa December 1, nagpatukod na ini sila sa ila sini nga mga structure dito. Kaga, ginpamutang na nila ang ginapangayo sa DSP mga bala sa fire extinguisher. Inabala nga dakop nila if in case mayara sa sunog na luntad bombarding kagin patigayon naman ini sila sa nga fire drill. So amo na ang gipatigayon last Monday sa pagsekyar sang katapos ng DSP sa likod sa nga
sa area kung sa din ini sila magaplastar kag pwede ini sila makabaligya sa firecrackers sa Bombo Orleans. So ang ila sini nga permit from December 1 to December 30. So Bombo 31. So Bombo Orleans temporary structure lang ini ang ila sini nga patindugon nga baligyaan Bombo Orleans kag may-ari ini sila nga kuluwa. So, meaning, Bumukar, wala pagid yan, no? May naga-display dara sa may reclination. Ang structure pa lang yan na tatukod nila nagligad? Yes, Bombo Orleans. So, wala pagid ini sila sa nga mga baligya nga nabutang dito kung nagabaligya. Bali, empty pagid ang payag nga ila sini nga abutangan sa ila sini nga mga baligya Bombo Orleans kaya tungod nga may-ari sila nga kuluhaon 3 ka permit. Bali sa LGU, PNP kag sa BFP ang ila sini nga kuluhaon nga mga special permit Bombo Orleans. Okay. So, mauna gid sila sa syudad. Dason Yes. Pero ang permit ni Guro, do clearance na Bumukar sa Bureau of Fire Protection, kinanglanon nila for the permit from the city? So, Bombo Orleans na wala labot tira may paon man sila do ang tawag dira Bombo Orleans special permit nga kuluhaon nila sa BFP kag siguro amo man ina ang requirements no nga kung makakuha ini sila sang clearance dapat mayroon sila nga permit halin sa BFP kag sa PNP Bombo Orleans. Okay, at least para clear dira kaya may standby man na dira nga fire truck bilog gid ng adlaw Bombo Carl ang standby niya man dira. Yes, Bombo Orleans from sugod sa mag-open ang area kag sa nga sa gabi nga mag-close ini sila Bombo Orleans kag wala man ginapahunugan sa interview naton nga before kay Chief Inspector Rodel Legaspi wala man ginapahanubutan nga iga-transport everyday ang ila sini nga mga ginadala nga mga firecrackers so kung padidra na lang ila itiner sa may area kag magbutang lang sila isa ka tawo para magbantay sa ila sini nga baligyaan Bombo Orleans. Okay. Bombo Orleans pamatian nato na pahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Legaspi. Before kita nag-Immaculate Conception barang holiday, kung ito sang nagbalalik sa amo, no, from them, pero ginpabalik na mo to today, nga adlaw kay may kulang tong mga bintang dala nila sa amo, lang nga pertinent papers nga pinapangayo naton. So, nagambal kami sa ila nga tungod isa namang lead lang sila dra ka grupo, lang nila anay. So, kay wala opisina kahapon, we thinking workout nila to para today na nila balik sa amon. Last Monday atong inspection naton ang nila to place at the same time ang mga tanan nila nga member nga nagpatoko dito sa structure in-involved naton sa drill ma'am fire drill naton sila dito para atong mga pa-set up naton sa ila kag ang ginpadala naton sa ilang mga protection para just in case kung may matabo din mga accidentally magamit sila no nagmabalaan nila kung anong gila himuon kasi just mo mag-occur ang kalayo dito sa nahanungdan nga lugar no mayara kita na ito sa pangayo man sa ila nabuligan nila hawanan man ang hilamon sa palibot la sila may taas na no para avoid man nato kay basi mag-cord lang fire golpe kaya ang abo sinasang galupad ng mga kalayo sa palibot nila mga delikado sila tupaba sa ila nabaligya no so as additional nga protection ina-encourage sila nga ang ila na obaligya i-putso nila sa transparent nga silupin bala kaya para kung may mga cases nga mo na sa nagapuan isang daw baga nga lupad hindi siya dahil maging makakot sang kalayo no kasi siga siya kasi sensitibo ang pabilo sa aton nga para techniques mo. Yes sir. So for now ma'am amula na guro anay hulot lato naton subong adlaw makabalik sila sa aton. Pero sir nagsugod na ini sila himo dira sang ila nga mga payag-payag no kun blutangan sa ila baligya December 1. Yes ma'am, December 1 kaya mo lang ni pangayo nila sa ila permit no ita simple nga magbaligya sila dayon kaya advice nila mo nga kumplituon anay. Yes sir. Ano pa gid ang
nila, sila nga kulang. Ano lang man, kay Baliba, ang aton ng LGU matag na sa special permit. Kita man sa Bureau of Fire, kay obraw na ito ang aton part with regard sa protection. At the same time, may ara man kami na ihatag sa ila, no? Nga daw special permit man sa amon. Nga ara di sila matipon sa sila nga lugar nga gina-identify nga gina-approve sa aton nga LGU. From December 1 to 31 lang, bali temporary structure lang ang matabo ira, no? After that, na-terminate na ang permit nila, no? Amo man ang sa PNP, ma'am, nga ihatag sa ila. Okay. So, tatlo gigali sir ang kuluwaan nila sa permit sa LGU, sa PNP kag sa inyo. Yes, ma'am, tatlo kaming motorma dira, no? So, one man sa ila nga RA 7183 manalay. I-monitor gid na namon, ma'am, kay gusto sa nato na makompleto sila. Gusto makompleto ang requirements nila before kita nga mag-allow sa ila man nga mag-start baligya dira. Siguro, ma'am, i-maintain lang naton nagupod man na sila, ma'am, sa amon actually sa ang ila representative sa during the meeting, no? Sa aton sa LGU kag sa aton mga kapulisan. So we hope nga sa amon ginahatag ng mga pahanumdom, although nga kinahanglan lang nato ini from time to time siguro i-monitor ng i-practice para man ma-avoid naton ang aton nga ara sa aton pamingkaron na basi may madisgrasya or may ara sa magaluntad nga accidental nga sunog, no? So we hope maging peaceful lang kag maging maayo lang ang aton nga pagbaligya para man maging beneficial man sa part ng sinang mga retailer nga gusto nila magnegosyo subong Yuletide season, no? So it so happen lang nga hazardous ang nga klase sa pagbaligya. So kinahanglan naton sa dugang pagpanganda, ma'am, pag binaligay. Okay, so hindi man na pwede dira maka-test sang firecracker or magpanigarilyo bala Bombo Carl. Yes, ang ginadumilian dira nga area Bombo early, no? Nagabutang gid sang karatula nga no smoking gid Bombo early kay mabutlay na nga inabala nga ang imo sini ang baga bala magkakanto sa mga baligya o sa mga firecrackers Bombo early sensitive pamadaan ang pabilo sa firecrackers kaya mo man naging advice sila nga puton sa transparent ka plastic para hindi direct din nga kanto sa pabilo Bombo early. Okay, iban rason nila tibakal nila sang palupok, bakal na lang sang tinapay. But tiyang kalipay naton magasugata sa tuig subjective man nila Bombo Carl mo. Kung na nag-apply sa imo, it may not apply sa akon o kung sa iya. So importante lang nga diri magsunod lang kita kag manisig halong. Kaya kabudlay magabulag nga tuig, bulag man balang kamumuo mo. Amo gid sakto ginaabong early, no? Mayo sa sadya ka pagka daso na tuig wala ka nagaliya sa tudlo abong early kaya mo na ginapanugyan nga maghalong gid, no? Sa paggamit sa mga firecrackers kaya ginabantayan man diri ang mga illegal nga firecrackers Bombo early. Sige, thank you gid Bombo Carl. Bombo early na mo yung report gikan sa patrol ni si Bombo Carl Lameda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Mea Defensor. So, nagaulatan na lang diri nga timayaragid sa nagakaigo nga special permit ang ini mga firecracker vendors dira sa may reclamation area para nga makabaligya na sang palupok and may dapat sang permiso from our city government and then Bacolod City Police Office. Speaking sa nagailapit ang holiday season, naman ang isa man sa mga naghahatag sang income sa mga kautoran naton nga mga inmates o kon mga priso ang pagobra sang Christmas lanterns o kon mga parol nga makita ninyo diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Nagligad dira na ang nagapwesto sa may dalan Burgos. Lapit na bala sa may intersection sang Burgos and Dalan Gatuslaw. And iban na pang mga area diri sa aton sa may syudad sang Bacolod.
Kamo na ang source nila o kung na ginakuhaan sang mga parol nga ini, mga Christmas lanterns ang mga inmates coming from Negros Occidental District Jail. Dira sa may barangay Tabonan, syudad sang Bago. And sa iba ng mga areas, mga detention facilities. Pero tinulaban na nga nag-aubra sa mga Christmas lanterns adra sa may Negros Occidental District Jail. Yadi pa man ini-income sa mga kautoran nato ng mga priso. Kay bisan na paano may kalingawan man na sila bala. It does not mean na being kaya sa may sa sulod sang prisuan, you are deprived of your liberty. Dinalokan na sa mga priso o kana sa mga inmates ang paghahanas ng ilang mga abilidad. Pag-hone pagid sang ilang mga skills. That is why nga ginatinguan na sa Bureau of Jail Management and Penology nga mabaklan na sila sa mga materyales sa kinanglanon and makahimo sila sa mga Christmas lanterns. Parang mamaligya man kag at least meron sila sa income. This is a form of rehabilitation man mo para sa mga persons deprived of liberty o kon sa mga priso nga yara sa detention facilities sa Bureau of Jail Management and Penology. Iban nga mga LGU subong nakabutang na sang mga parol, iban ginabase man nila sa color bala sang political party nga ilang nga ginasuportahan. Di medyo nagdamo-damo subong ang order sa may mga inmates sa Bureau of Jail Management and Penology. Kay ang iban nagapobra pink lang yang parol, ang iban na green, ang iban na pula, ang iban na lain-lain man kay stripes na pero may ginasugso kanila o kung na checker da balayang bayo. Kay gina-display man sa mga major roads o kung sa mga lugar ni bala nga tiyan mo ginakatuan sang madamo nga mga tawo para nga makalagaw-lagaw man. Sabong tinaidlaw na kita sa normal bala kag ang nakandan na to ng pagsaulog sang Paskwa kay yari pagyapon ang pamahog sang COVID pandemic. Kamusta na sabong ang mga parol, mga Christmas lanterns nga manhimo and gina-order sa mga inmates naton sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa Piyakalinya, Bomo Franz Sandra Borgos sa report. Kamin. Bomo Arlene, sa subong nga bulan sang Disyembre, no? Sa ato na ini nag-aamat-amat, nagitamatsyag ang Paskwa o kanang espiritu sa Paskwa, Bomo Arlene. Sa bilog man nga pungsod, no? So may mga kanya-kanya ini nga mga disenyo kung may mga kanya-kanya ni nga mga silinatong nga mga ginapangkabit din nato, no? Hindi pangtapik grabe sa ato ni nga mga dingding pertahan, kag especially kung sa din man nga bahin nga sa ato ni nga mga panimalay o kung sa ato ni nga mga establishmento diri Bombo Early, no? So ang una ni may mga Christmas lights, no? May mga posters ding ara nagagawa ang guya ni Santa Claus, no? Nga may mga letterings si Bumorling nga nagasiling dre sa kung sa English pati Merry Christmas and a Happy New Year. So sa muna bala Bumorling nga mga disenyo nga makita naton sa mga nagkalain-lain ng subong nga porsyon, no? Diri sa aton especially sa Bacolod. Hindi ni Bombo Erlin kumpleto kung wala ang ginatuwag ang bituo ni Balabong Berlin o kung ang mas kilalain ni siya sa parol, no? Nga masami gid naton makitaan, no? Basta mag-abot na gani ang bulan sang Disyembre, may mga nagkalain-lain na ining nga mga ginapangkabit Balabong Berlin, no? Kung mga ginapang sabit bala sa aton nga mga pertahan, bintana, especially kag sa kung diin man. So mo nga subong nga ang ining nga mga parol nga mga ginapang sabitin naton Bombo Erlin. Isa ini sa mga nagapabalo nga ang espiritu sang Paskwa ara gid, no? Kag ang Paskwa masiling naton di nga mas masadya kag mas kumpleto ang pagsugalaw naton sang Paskwa. Kung ari ni sa tubang naton kag mismo sa sulod sa balay ang tiningili nga mga ginapang sabitin naton nga mga parol Bombo Erlin, no? So tisubong
kabalo kita, no? Kung sa diin ini masami na to makitaan, kung sa diin na to masami di mahibaluan kung di gid ni ginaobra, no? So diri sa bahin Bomborlin sang Bureau of Jail Management and Penology, especially sa taning mga PDLs, no? O mga persons deprived of liberty. So may ara ibang mga kotora na to Bomborlin nga nagalibog ang pinsar, di ni halin balang mga parol, no? Di ni halin ang ini nga mga matahom nga mga ginapang obra. No, kay kung tanaw na ka Bomborlin, mauti in ibrahon, no? Because of that Bomborlin, bato di gali na ibaluan nga ang kalabanan gid nga mga ginaobra nga mga parol halin mismo sa sulod sang prisuhan, no? So ang muni nga mga butang not only for malingaw sila Bomborlin, kabalo kita oras sila sulod sa prisuhan mamingaw ini, no? So because sa muni nga mga proyekto kag mga livelihood projects man di sa mga kada district jails Bomborlin diri sa aton sa Negros, may pili lang nga mga district jails diri sa aton nga nagaobra sa mga parol o kung may mga projects labing parole making, no? So because of that Bomborlin diri nato na tumod nga ang pag-obra sa parol hindi man nili mahapos, no? Hindi man ni masiling nato di madali-dali pag-obra kay damo ni sa mga pamaagi antes ini mahuman, no? So mga nagkalain-lain kag isa pa da Bomborlin hindi ni siya daan manamit ano kung tag-isa lang, no? So especially sa mga dagko ng mga establishmento kag mga pribado man ding mga companies, tay naga-order ini Bomborlin sang madamo bala nga numero o kung madamo nga items when comes sa pag-obra sa sining nga mga paroles. So diri nato nakuan sang impormasyon kag na kidangot makita sa tagpamabasan nga DGM Regional Office 6 Bomborlin paagi sa kay Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio. Subong nga tuig kung ikumparar Bomborlin, mas madamo gali subong ang nagpaobra, no? Okay. Nga mga companies, no? Mapa-government agency man o kung mapa-pribado man Bomborlin ng mga kompanya, mayroon magaling ng mga individual ang mala Bomborlin nga gusto lang gid bala magpaobra kay basi bala ipangsabit man nila sa ilan ng mga panimalay. So natubod rin ni Mr. Duhilio Bomborlin nga ang subong nga time mas damo ay kumparar sa nag-legal tuig kay subong so naman siya do medyo nakahalog-alog ang kadaman sa aton kagay sa pabing mga restriction sa COVID-19 Bomborlin do medyo naglaylo kita, no? Dunamo ginang pagbago. And then ginala uman ni Bomborlin subong nga tuig nga mas madako ni ang income nga mabaton di sa aton nga mga inmates. But speaking of income Bomborlin o kung sa ilan nga mga benta, may nagkalain-lain nga mga patakaran ng kada district jails gali Bomborlin, no? So for example, sa kada district jail gali, depende na kay may mga naga-finance man kuno bala Bomborlin nga para masuportahan ang inabing nga mga projects. Kag kung pila grabe ang amount nga mabaton, so gina divide man bala. May makadto sa district jail, may makadto sa mga inmates nga nagtrabaho o kung nag-obra sa siling nabing nga mga parol o kung parol Bomborlin, no? So minus kuha na siya minus expenses and then sharing na Bombo France. Yes, correct itong Bomborlin sakto gid na, no? Kay kabalo kita nga biskanaras la to sa sulod sa prisuhan. May kwarta o kung may sweldo sa Bomborlin na may nga ginabaton, no? Kay because nga ang kada district jails may mga livelihood programs na sila na biskanaras la sa sulod sa prisuhan makabaton sila blagyapon sa kwarta para ang mga nabili nila nga mga himata nga diri mismo yan sa agwa, no? Mga magbisita dati may ihatag sila bla Bomborlin bisan papaano bisan ginagmay lang dating amount sa kwarta para ibulig lang gid sa ilang mga himata nga diri nga nabili na nila Bomborlin, no? So amo na bala no ka may mga beneficiaryo gid gihapon Bomborlin, no? Paagi sa amo ning mga projects kinakugin man ning gihapon nga bulig especially sa mga inmates, no? Siling dani Sir Duhilio Bomborlin nga every year giniya, no? Annual kung sino pa bala annual tradition tanan ni Bomborlin, no? Nga mag-obra gid ya sang parol para makumpleto ang siling nga holiday season no kung nagailapit nga Pasko Bomborlin. Okay. Bomborlin may dugan rin nga pahayag ang tagpamabas ng BGMP 6 nga si Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio. Every year, no, it's usual na practice na ang aton mga PDL nag-obra sa lantern. And ang aton nga mga development welfare and development officers sa tagsa sa mga jail units nag-coordinate man sa mga public and private entities, organizations para magpa-order sa pagpaobra sa mga lanterns and parole. So ang income sina
ginatunga man sa mga PDL workers. Sari-sari man, no? May mga private entities, mga private individuals, ang amon mga service providers, no? Sila ang linkage sa mga other private sectors para magpa-order. So, ang aton mga service providers, amo ina sila ang nagahatag sa mga spiritual activities, any activities sa aton mga PDL. So, through sa ila, ginabuligan nato ng aton mga PDL para makakuha sang order sa gawa. Mas damo gid subong, Madamo gid subong. Medyo nakaluwag-luwag naman sila. In fact, medyo gina-relax naman ang bisan ang movement sa sulod sang aton mga jail facility. Unlike last year nga medyo stricto kita mga activities naton, gina-minimize naton ang activities nila sa sulod. So ang aton mga welfare and development officers sa tagsa-tagsa ka jail unit, sila ina ang initiate man sang marketing actually sang aton mga PDL products. So actually ang iban ganing mo na gina-include man nila sa ila mga live online selling. So depende na sa arrangement na sa aton sa mga jail units naton, like sa ibang mga jail sa may ara nga may nagapinansya, no, from the private sectors. So may iban man nga through sa aton nga welfare and development officers mag-initiate man para maka-kuan sila sa maka-raise ang ilang initial nga pondo para sa pag-obra sang ilang parol. So, but most sang mga jail units naton, ginahatag naton ina sa mga PDL workers nila mismo nga kita man. Medyo at least subong ang aton mga PDL sa sulod, medyo makaluwag-luwag na sa since ang aton mga jail facilities, ang PDL mostly vaccinated naman. Nag-relax naman kita sa ilang mga activities sa sulod. Sa aton nga mga utod sa sulod, no, sa aton mga PDL, sa ilaman nga mga himata, buligan naton ang aton nga BJMP nga bisan ang aton nga himata ara sa sulod, mapatigayon naton nga mapasadya, no, kag tinguan sa mga himata nga makabisita kung magbukas na ang aton granular opening sang lockdown for purposes sang non-contact visitation, para at least sila makita man nila ang ilang mga himata nga sulod personal bisan pa may mga barriers, no, at least mahagan-hagan ang inyo kahidlaw sa inyo mga himata nga ara sulod sa amon nga custody. Okay, Mamo France. Yes, Mamo Arlene, no? So mo mismo ang pamaagi bilang sistema when comes sa mga mabaton based ang mga inmates susunod sang mga district jails mo Berlin sa ilan nga mga ginpang oborani nga mga parol, no, para ibaligya man diri sa aton, no, especially sa mga mahiligon rabi sa munibig nga mga disenyo kung mga Christmas decors mo Berlin, no, para makitaan man naton nga mas matahom pagit kung may mga ginapang butang kita bala sa aton nga mga apertahan, no, kung sa guwa sang balay, no, kag masiling naton nga ma-enjoy kita naton ang espiritu sang Pasko mo Berlin. Tara sa may Burgos, Gatoslao, subong hindi na gid mo nakadamo, no? Or duwa na gid gani man nagka-display dira mo France. Correct, mo Berlin, no? So may isa diri bala ka mall nga ginapatyan nga may pangalan sa Chinese na mo Berlin nga mall. Sa higad sang fast food rabla sa Dragon nga crossing mo Berlin, may isa lang ka stall, no? Burgos, Gatoslao na da. Yes, Dragon mo Berlin, no? Nga ginili naton sinilang gid man nga aga, sirado stall, no? Sirado sila subong, no, kay pero may stall. Mo Berlin. May stall. May pwesto. May stall, yes, may stall actually mo Berlin, may pwesto galing sirado, no? Siguro magulo adlaw sila guro nagabukas dira. Pero bolo bantayan dra mo Berlin kay do maiwat ang subong ding mga nagabaligya para sa mga parol kaangay sini, no, sa diri sa aton sa Bacolod. So nadumduman niya naron sa una pong Berlin yung sang mga before 2010 panubo nga mga Tinoy Berlin, grabe gid yang gidagsa gid yang mga nagabaligya sa sini nga mga parol, no, kanami ito na on dala Berlin ti pralo pa lang idaan at least ya magsulod ang December 1
November pa lang daan, mga last week sa November Bomborling, kung madumduman na to, nagabaligya na sila mo, no? Nagaplastar na sila sa ilang yung mga baligya. Mas barato, abis ang una, subong Bombo France. Mahal man, iba ni nga mga dalagko nga mga parol, lapaw man na 5,000 ang bili. Mugid Bomborling, insakto gid na, no? Kay subong lain na gid man di ang lakas sang panahon, subong especially sa presyo anay sa mga baligya subong, no? Kag especially sa munibing butang blata ngay sa mga decorations ni iba na tong makotora mo Bomborling ang practical gid man bisubong mo, no? Kay bakal na lang gid. Pagkaon na rin bayo wala Bomboandro. Correct kid, mo na gani bala Bomborling. Kumagasto ka bisang pila ka libo for decorations kaangay sina, no? Ti ang iba naton nga makotoran mas pilion na lang gid ang mga importante gid bala, no? Kaangay sang bugas kag kung ano gid bala Bomborling nga mas kinanglanon nga mas tamo gid bala nga nagakinanglan sa sulod sang balay. So tiyan mo na subong dumaiwat gid, no? Kag ang aton nga mga vendors sa mga parol. Ito medyo anuan ko Bomborling ito naglaylo man sa laki because nga dako ang kapital pero ang bunta subong mahina gid, no? So but still, no, ang aton nga Paskwaya mapapigado man no, kung may kwarta kita padayon lang gid gyapon Bomborling ang aton nga pagsugalaw sa Pasko sa nagahilapit nga pagbulag sang tuig 2021 Bomborling. Sige lang kadamo man kuno sang rason parang mangin thankful kita every day Bomboandro kag subong pagyadang bulan na sang Disyembre. Thank you gid Bombo France. Yes, Bomborling, para sa pasalalagan sa bumbuhan ay big time in Bombo France, Andrew Burgos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Di pa maninin sa mga uto din nato ng mga inmates pero tisubong naglain na gaman ng preference sang kalabanan. Mas pasulabi nato ang Noche Buena kagang Medianoche. So, mas nagkambyo na ang aton nga mga priorities. Ilabin ng mahal man nga daan ang mga parol mo, no? O ka na mga Christmas lanterns. Iba na dira nga mga dalagko na bala at tag 5,000, 6,000 ang bili. So, ginawa mo na ka pangaroy ko isa nag 5,000. Okay lang ako na mayroon sa mga 13th month pay and Christmas bonus. Okay, gawa ko na Christmas bonus mo, no? Pero kung yung 13th month pay, medyo masulusap, no? Tagastohon. Pero sige lang So, ang iban actually nakapangako din naman. I-check mo na nato sa Department of Trade and Industry para dari sa mga Christmas decors, mga Christmas lights. Nga amon ni ang mga nag-igpat na sa ato ng mga pamalay. Alas 10 na sa aga, may pila diri ka mga mangkot mga viewers naton from dali lang gid. From Senen, Fortaleza, kung 93 years old makakuha pa na para niguro kagina sa ginambal ni mga mapasit. Kung 93 years old siya subong, ang mabato niya is 10,000 pesos. From Iping, yearly na siya. Ang ini nga incentives, cash incentives para sa mga nagahilapit na nga mga kalabot sa 100. So, kung 80 to 89, 10,000 agad ang mga mabaton. Pag-abot niya sa 90, once lang siya makabaton. Hanggang sa 80 man. So, kung 80, kahit isubong first year sa implementation, kung nakaedad siya 80 to 89, ang mabaton niya lang is 10,000 pesos. Makabaton naman siya liwat kung mag-edad na siya 90. Pero, huwag ka na sang batunon pag 91 mo, 92, 93, 94, and hasta na ikaw mag-99, makabaton ka na sang 80,000 pag labot mo na sang 100. Okay, para clear kita sa aton ng mga kauturan ng mga himata dara nga nakaedad na sang 80 or 90 and 100. So, tatlo ka lang ka best magbaton. Paglabot mo 80, paglabot mo 90, kag paglabot mo na sang isa ka gatos sa katuig. Okay, sige, ask lang ko from Sir Rudy, ask lang ko tatay ko 81, di na kami makaprocess sa Mauricia kami. Sa kay Sir Rudy Republica Junior,
sa Bacolod lang ni siya, sir. So kung ikaw ya taga Morisha and other LGUs sa balad sa province, ang babato nila is tag 100,000 pesos from the province. Kung sila ya ang naglabot na sa 100. Pero depende man sa inyo nga LGU. Kung may aran sila dira ordinansa nga pagabot mo 80, makabaton ka 10,000 and pag 90 mo may another 10,000, pag 100 mo may 80,000. So dira man ka mo ya ma-apply. Pero kung out of town kaya, ay hindi ka pwede diri sa may syudad sang Bacolod. From Ma'am Nene, ask lang ko kung nalin Manila, pa Bacolod, kag fully vaccinated na, kinahanglan pa swab test or travel acceptance. Why na ya subong? Ang obrahon lang is sulod ka mo dira sa may espas, kaya nagligad tiamo ning isa sa mga ginabaisan. Ang ikaw, mapabakolod ni siya mo. Kung fully vaccinated, na kinahanglan ng RT-PCR test, i-submit mo lang ang imong vaccination card dira sa may ESPAS. Sila binang mahugba ka dira sa may Bacolod Silay Airport. So, kinahanglan no, nagyapo ng ESPAS because that is a requirement sang baton nga provincial government. Sige, kabay pa nga klaro na ta sa aton na tanan. Kaya kolabo sa nang aton nga shampoo dari sa babang naga isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dinigid lamang sa patutuod nga numero 1. 16 sa Dias na lang gid ang nabilin ante sa ngadlaw sang Pasko. Upta na kitabwas sa mamani sa gyapon nga oras sa katapusan ang inyong walaga si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio